tunga sang output sa Pilipinas nga kalamay ang ginaproduce gikan diri sa aton probinsya. Antes pa man sa mga problema nga ginapangatuban karon sang sugar industry sa probinsya. Well, makitaan sa hayay sang Negros Occidental ang duwag nga light blue field, ang duwag nga nagasimbolo sang peace and serenity, kag sa tunga yara ang provincial seal nga may 3 ka parte. Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga Lunes, mga abyan. Natalupangdan nyo bala nga ang mga tao subong nga panahon, nagkatanaw sang external nga bagay, apang ang Diyos nagkatanaw sa tagipusoon. Magtuo kita sa Diyos bisan hindi naton makita ang tanan nga magakatabo. Magsalig kita sa iya kay siya ang aton giya. Kabay pa nga mangin mabakod ang aton pagtuo kapag salig sa Diyos adlaw-adlaw. Inigihapon ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nag-aagda sa inyo sa sining kaagahon sa pagsugod sa aton adlaw, paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo, base sa Ebanghelyo subong nga adlaw diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Sa sining adlaw sang Lunes, petsa 16 sa bulan sang Pebrero, sa ika-6 nga semana sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Ikaw ang akong dalangpan kag mga ngapin o Ginoo. Ubayi kag tuytoyi ako suno sa imo ginsaan. Ilikaw ako sa siod nga ilagin butang para sa akon. Ikaw ang akon dalangpan. Mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, buot ka magpuyo sa kasing-kasing nga matinlo kag matarong. Ipaambit sa amon ang kabuhi sang grasya, agud mangintakos kami sa pagkabuhi sa imo presensya. Paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno ka San Marcos, Kapitulo 8, versikulo 11, tubtob 13. Sadto nga panahon, may mga Fariseo nga nagpalapit kag nagpakigsuay sa kay Jesus. Luyag nila nga tilawan siya. Kani nagpangayo sila sing isa ka milagro sa pagpakita nga may gahom siya halin sa Dios. Nagpanghakroy si Jesus sang malawig kag nagsiling. Nga abala ang mga tao karon nga mga inadlaw nagapangita sing milagro nga ipakita sa sini nga mga tao. Ginbayaan sila ni Jesus, nagbalik siya sa sakayan, kag nagtabok sa pihak sang linaw. Subong nga aga sa aton pagpamalandong, opdan kita ni Reverend Father Jose Aripio sang Society of St. Paul. Mayong aga, Father Joe. Mayong aga man, Sister Mercy, kag sa tanan nato ng mga pinalangga nga tagpalamati. Sa Ebanghelyo ato nabatian nga ang mga Pariseo nagpalapit kay Jesus kag nagsugod sa pakigbais o kung pagsuay sa iya. Nagpangayo sila sang tanda halin sa langit agud tilawan siya. Nagsiling ang Ebanghelyo nga si Jesus nagbugas ang madalom nga pagbatyag no sa iya espiritu ka nagsiling. Nga nagapangayo sang tanda ang sini nga henerasyon. Wala sing tanda nga ihatag sa ila. Kag dayo nagbalik siya sa sakayan kag naghalin. Importante gid nga mabatyagan nato nga si Jesus nagpanghakroy o kun sa English he sighed deeply. Hindi init bangod siyang kaakig kundi bangod siyang kasubo. Nga bangod ang mga tao nga nagapangayo sang tanda hindi gid nagapangita sang kamatuoran. Gusto lang nila ang ebidensya suno sa ila kondisyon. Sa sining ation, madamo nang milagro nga nahimo si Jesus.
ginayon niya ang mga masakiton, ginpakaon niya ang mga ginagutom. Nalumluman ninyo nga i-feed 5,000 men, Biblia. Kaginayon niya mga masakiton, ginpalayas ang mga demonyo, kag nagwali nga may otoridad o may gahom. Aran ang mga tanda, pero kung ang tagipusoon sarado, bisan ano pagkakadako nga milagro, kulang pa ini sa mga parisiyo. Mga kauturan, basi may ara man kita sini nga kaimtangan subong. Kapila kita makasiling, Ginoo, kung matuod ka, pakitaan mo ako sang tanda. Ginoo, kung gusto mo nga magpatawad ako, atagay ako sa klaro nga sinyalis sang tanda. Ginoo, kung upod ka sa akon, pamatod ibi. Gusto naton pirmi sang dalag ko kag makatalingala nga prueba. Pero nga kauturan ang paghimo sang Dios hipos kag simple lang. Ang ginaginhawa mo subong nga aga, ang kusog nga ginhatag sa imo sang pag-atubang sang kabudlayan, ang abyan nga nagatawag sa husto nga tion, ang isa ka pulong halin sa Biblia nga nagaigo gid sa imo tagipusoon. Amo ini ang mga simple nga mga bagay nga ang Dios nagahimo sing maayo sa aton. Ang problema hindi nga wala nagahambal ang Dios. Ang problema amo nga sa lain kita nga lugar nagatanaw. Ang mga parisiyo gusto sang tanda halin sa langit. Isa kadako nga makahatag sing talupangod nga hitabo. Pero ang langit mismo nagatindog na sa atubangan nila sa persona ni Jesus. Wala nila siya nakilala bangod mas dako ang ila pagduda kaysa sa ila pagtuo. Ang pagtuo hindi nagasugod kung wala na sing pagduha-duha. Ang pagtuo nagasugod kung magsali kita. Bisan hindi pa naton tanan maintindihan. Ginapahanumduman kita. Posible nga liuso kita, pero ginalampasan naton gihapon ang presensya sang Dios. Ang mga presyo na kahibalo sang kasulatan. Kabalo sila sang mga laye. Pero ang ilang tagipusoon, nagtig-abangod sang bugal kag pagduda. Sa baylo nga magpamati, nagbae sila. Sa baylo nga magpangita, ginatilawan nila si Jesus. Pamangkuto nato ng atong kaugalingon, nagapalapit bala ako sa Dios nga may pagsalig o kung may kondisyon. Nagapamati bala ako o kung pirmi lang nagapangayo sang prueba. Handa bala ako nga magbago o kung gusto ko lang nga makumbinsi. Sang nagsiling si Jesus nga wala sing tanda nga ihatag, hindi inibuot silingon nga hindi na maghahimo ang Dios sang milagro. Ang buot silingon, ang pagtuo hindi mapilit. Ang milagro hindi makahatag sa pagtuo sa tigipusoon nga sarado. Ang kabubuton kag pagpaubos. Amo ang nagabukas sang dalan. Kag tanawa ang katapusan sang ebanghelyo. Nagbalik si Jesus sa sakayan kag naghalin. Hipos lang siya na natapos ang istorya. Wala sing drama, wala sing mabasko nga konfrontasyon. Kung kaysa, konfirmi nato ginabalibaran ang grasya, batagan naton ang kahipos ang Diyos. Hindi bilang silot, kundi bunga sang sarado nga tagipusoon. Pero may maayong balita, kung buksan naton nga itong tagipusoon, bisan gamay nga tanda, kontento na kita. Ang pagbutag sang adlaw, mahimo nga tanda. Ang isa kagutlo sang katawhay, mahimo nga tanda. Kag ang krus mismo, nga daw kapirdihan sang una, amo ang pinakadako nga tanda nga ang Diyos nagahigugma gid sa aton. Sa mga adlaw sa baylo nga mangayo kita sang tanda, mangayo kita sang bukas ang nga tagipusoon. Sa baylo nga tilawan nato ng Dios, magsali kita sa iya. Sa baylo nga magbais, magpamati kita. Sa isa ka pamilya, no? Kung maintindihan mo ang isa ka membro sa pamilya, pamati anay ang ginahambal. Kaya hindi dahil mapadaso-daso sa paghambal. Kagbasi, kung magpamati kita si maayo, hindi na kita magkabati sang panghayhay sa Ginoo, kundi ang mahinay kag manaming nga tingog sang manluluwas nga dugay na nga nagaupod sa aton. Ni mga kauturan, kabay pa nga kita tanan. Magtuo gid sila ko kay kung kita nagatuo, madamo nga mga katingalahan nga mga butang nga magatabo sa aton. Kundi man milagro. Kabay kang bendisyon ay kamusag Diyos nga magagagahom sa tanan,
Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Madamo gid nga salamat Father Joe sa mga pagpaambit. Kabay nga ini makabuligman sa aton tanan, nga nagapadayon sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuoran kag kabuhi. Para sa mga pamatanon, galuyag makigangot, kag makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, nga among firstborn sang Pauline family, sa napulo ka institusyon ni Gintukod ng Blessed James Alberione, mahimo ninyo sila makontak sa FB page St. Paul Seminary, kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, sa amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sang mga Madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of a new day with God, our constant guide. Lord, grant us wisdom in our decisions, courage to rise from our mistakes, devotion to our duties, and the readiness to share and cooperate for the good of our families, our communities, and our country. May you spark in us a love for the truth, respect for one another, and an urgency to serve. Preserve us from false pride and selfish work, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name, Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City.
DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel. Duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Electronics Engineer, Yena May Copio, with PRC number 0081281. Central Engineering Department Head, Marty Navarro. Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor, Adolfo Traspicius Jr. Bombo Radio Bacolod Chief Technician, Joselito Pagayon, with Assistant Technicians, Kim Suficiencia and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit kong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginigil, ang bituin at araw niya kailan pa ay magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikat, buhay ay langit sa pilit ko. Aming ligaya na pag may mga akin, at mamatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone
anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. To All Star Nation and Kabombo, thank you for. And because of you, number one ng Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Ang una nga parte nga yara sa ibabaw nga bahin sang Sil makita ang Mount Canlaon, ang malapad nga rice field nga nagduag yellow nga nagasimbolo naman sang prosperity kag may stock sang tubo kag kahoy nga lubi nga nagarepresent naman sang main agricultural crops sang probinsya. Sa tunga, yara ang building sang provincial capital, a symbol of leadership, security and the welfare of the people. Kag sa idalam nga parte, yara ang baybay nga may barko sa tunga, nagasimbolo naman sang geographical context sang probinsya nga malapit sa Guimaras Strait. Ang barko nagasimbolo sang reliance sa Negros Occidental sa maritime trade, fishing kag coastal, agricultural economy kag nagarepresent sa sugar industries transport. Samtang ang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines, sumugod pa sa tong first half of the 20th century, panahon sang American colonial period, pagkatapos na gin-introduce diri ang sugar plantation sa tong 1850s, established the province as the nation's premier sugar producer. Slogan,
Sa tion nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuffer sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agud indi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agud indi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Ano ka importante sang simple home medicine kit sa tion sang emerhensya? Ang first aid kit ilabi na gid sa sulod sang balay, importante kag mapuslanon tungod amo ini ang makabulig sa aton sa tion sang mga common accidents nga hindi naman nakakinahanglan nga magpa-hospital gid. Mga aksidente kaangay sang minor falls, minor burns, allergic reactions, mga magagmay nga pilas, bagras o kon bakiras, paso kag iban pa. Yari ang mga basic items nga importante nga yada sa aton first aid kit o kon small container nga ibutang sa isa ka parte sang balay nga matutulan sang tanan o kon pwede masasulod sang salakyan. Ang mga wound care and dressings nga ginalakipan sang bandages o kon adhesive bandages, gauze, adhesive cloth tape, gamay nga gunting kag safety pins. Mga antiseptics kaangay sang wipes, solution like hydrogen peroxide, antibiotic ointment, alcohol, cotton balls o kon cotton swabs, eye shield o kon eye wash, sterile saline kag instant cold packs. Yara man ang mga over-the-counter medications, kaangay sang acetaminophen o kon paracetamol kag ibuprofen for pain and fever. Antihistamine o kon diphenhydramine para sa allergies. Yara man ang antacids, anti-diarrhea o kon loperamide kag laxative para sa mga nagaalboroto nga tiyan. Hydrocortisone cream, aloe vera gel kag calamine lotion para sa mga minor skin problems. Kag mga cough and cold medicines kag nasal decongestant. Makabulig man kung butangan ang home medicine kit sang first aid guide kag sang mga listahan sa mga emergency contacts like hospital numbers kag family medical info. Importante nga pahanumdom, i-check kag i-update from time to time ang inyong emergency kit sa balay o kon sa salakyan agud maislan ang mga expired na. And for major emergencies, call 911. 911, what's your emergency? Ano ka importante sang simple home medicine kit sa tion sang emerhensya? Ang first aid kit ilabi na gid sa sulod sang balay, importante kag mapuslanon tungod amo ini ang makabulig sa aton sa tion sang mga common accidents nga hindi naman nakakinahanglan nga magpa-hospital gid. Mga aksidente kaangay sang minor falls, minor burns, allergic reactions, mga magagmay nga pilas, bagras o kon bakiras, paso kag iban pa. Yari ang mga basic items nga importante nga yada sa aton first aid kit o kon small container nga ibutang sa isa ka parte sang balay nga matutulan sang tanan o kon pwede masasulod sang salakyan. Ang mga wound care and dressings nga ginalakipan sang bandages o kon adhesive bandages, gauze, adhesive cloth tape, gamay nga gunting kag safety pins. Mga antiseptics kaangay sang wipes, solution like hydrogen peroxide, antibiotic ointment, alcohol, cotton balls o kon cotton swabs, eye shield o kon eye wash, sterile saline kag instant cold packs. Yara man ang mga over-the-counter medications, kaangay sang acetaminophen o kon paracetamol kag ibuprofen for pain and fever. Antihistamine o kon diphenhydramine para sa allergies. Yara man ang antacids, anti-diarrhea o kon loperamide kag laxative para sa mga nagaalboroto nga tiyan. Hydrocortisone cream, aloe vera gel kag calamine lotion para sa mga minor skin problems. Kag mga cough
and cold medicines kag nasal decongestant. Makabulig man kung butangan ang home medicine kit sang first aid guide kag sang mga listahan sa mga emergency contacts like hospital numbers kag family medical info. Importante nga pahanumdom, i-check kag i-update from time to time ang inyong emergency kit sa balay o kon sa salakyan agud maislan ang mga expired na. And for major emergencies, call 911. 911, what's your emergency? Sa tion nga magsungaw o kung maglupok ang butkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall. O kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuppress sang bronchitis, magalala ang imong kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agud hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agud hindi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna nga alas 4 sang aga. Mayong aga mga kabombo, welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. At daw kita sang Lunes, petsa 16 sa bulan sang Pebrero tuig 2026. Maayong aga sa mga nagapamati sa aton nga Facebook Live, mga Facebook viewers ng Bombo Radio Bacolod, nagalantaw kag nagapamati pagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod, kag nagapamati pagi sa Bombo mobile apps, kag sa tagsa ninyo ka mga radio DYWB 630 kHz. Maayong aga sa mga kauturan dira naton, mga kabombo naton, sa mga dalagkuan naton nga mga markets diri sa Bacolod City nga nagapamati na sa ila mga radyo subong nga aga. Subuman sa mga upod naton nga mga drivers nga nagaba-aga pa naka-on air o kung naka-monitor na sa karon sa Bombo Radio Bacolod. Inyo mangin kaupod, Bombo Mia May Francisco. Kag para sa aton dalagko nga mga balita. Sa balita international, 11 ang napatay sa airstrike sang Israel sa Gaza. Kag sa balita national, Senator Bongo kag Aguirre ang ginpanginwala sa karon ang pagtag sa ila sang International Criminal Court bilang co-perpetrators sang anay presidente sa war on drugs. Samtang MV Trisha Kirsten 3 tragedy, 3 pa sa karon ka mga lawas ang nakita. Ang death toll ang nagsaka na sa 57. Kag sa balita lokal, hibalo naton ang latest nga sitwasyon dito sa may Bayawan, sa may Negros Oriental matapos nga naglunta ng isa ka encounter kung sa diin isa ka miyembro sang militar ang nagtaliwan kag isa ang nasamaran.
PRO NIR ang DSWD ang nagapanawagan sa dugang pagid sa karon nga mga social workers. Ang Bornales siblings, ang isa nila kautod no nga si Desiree Bornales ang ginlubong naman kahapon. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 37 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 4 sang aga. Iliog lang ko Bombo Kim sa kay Bombo Gracelyn kay aton siya nga rektahon dugay-dugay agud nga makakuha man kita ang latest nga update sa encounter didto ya sa May Bayawan. Sang Sabado, no, Valentine's Day kati hapon do extended, pero take agahon pa lang tuya dito sa May Bayawan sa bayan sa Negros Oriental. Baw, te isa gid ka encounter nagluntad nga nagresulta sa pagkapatay sang isa ka miyembro sa militar kag isa sa karon ang padayon nga ginabulong. Iti may mga pilaman ka injuries nga naagom. Iniiba lang mga miyembro no sang makawala nga grupo. Mayara sila sang ginapakigbato. O galing kay kon may mga maagrabyado nga mga pumuluyo, kagti syempre ang mga katapo sa militar, miyembro sang militar mga kabombo, madepende gina sila ya. O kung ipakigbato gida nila ya, syempre no ang rights sang mga pumuluyo nga ti amuni ang nagakaagrabyado kung mayara iabis ang mga obrahon, no? Ang mga nagkalabilin pagid nga katapo sining mga makawala nga grupo. Ang masakit lang diri mga kabombo kay ti syempre isagid no kamilitar nga nadulaan sang kabuhi nga ti dako ini kuntani no nga bulig kag dako ang role sini no sa kunano man niya ang ila dira nga mga katungdanan bilang isa ka militar. Kung kaysa mga kabombo nagasubra, no, hindi naton maintindihan kung ano pagid ni ang ginapakigbato sining mga makawala nga grupo. Kay ti syempre mga kabombo, mayara na sila sang ila nga ginapatihan, no? Mayara na sila sang pagpati nga ila. Nga ti hindi man na naton yung mga question mga kabombo, kay ti ila na gani pagpati. Pero hindi lang yan naton pag-i-tolerate, no, ang ila pag-extort, pangguba sa mga kagamitan, kagti syempre mga kabombo ang pagpamahog sa mga pumuluyo nga lapit sa area. Amo na yang hindi dira naton no mabaton, hindi naton pag-i-tolerate. Amo na nga nagagihugid ining mga militar agud nga pangapinan ang mga ordinaryo nga tawo nga ti gusto lang man niya sang masulhay nga kabuhi sa kundiin man sila yan naga-star sa karon. Ano na to, ng ibang pagid ng mga detalye po kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Ari kita subong sa may St. Peter Chapel sa Bayawan City, Negros Oriental. Bombo, niya kag mga kabombo. Pag ulanggid nag-abot diri ang pamilya, siyempre ang asawa ni Corporal Renald Gardose. Corporal Renald Gardose. Halin pa ini sila bugbog niya sa probinsya sang Capiz. Actually, kagabi nagasulat kita sa ilang pag-abot. Kag mag-ulanggid, no? Sa sininga oras ang kaagahon sila nakalusot diri sa Bayawan City. So karon mag-istorya kita sa pamilya. Upo dyan ang iya sininga anak. Bumbong niya nga nag-edad sa 3-year-old girl. Mali, isa lang ni kadilog ila bata ni Sir Renald Gardose. Bombo niya. Si Corporal Renald Gardose, yung taliguan nga soldado sa nagluntad nga enkwentro sa boundary sang Bayawan City kag Tanhay City. Pero ang area Bombo niya nga mo sa diin gid nagluntad ang yara sa may sitio o kon ara sa may barangay Santo Niño, Tanhay City, Bombo niya, no? Sitio Kanggabi, no? Sitio Kanggabi, barangay Santo Niño, sa Tanhay City. So, bali adjacent ang ini
boundary man sa Bayawan City. That is why ari kita diri kay diri ang pinakamalapit nga hospital nga pagadalaan sa mga soldado bala nga na pilasan una besti na pilasan diri ang duha ka mga soldado sa 11th Infantry Battalion kag isa diri sa ila ang ginawian sang kabuhi Bombomiya kag ang isa ka soldado nakagwa na ni sa hospital kay ti gamay lang iya sa agom nga pilas isa to ka private first class Bombomiya dala paghingalanan no kag ining isa amo ni saya si Corporal Rinald Cartose nagaedad sa 29 years old kag ma-birthday tani sa February 28 kaya manog train pa na tani no sa gati sa sabo nga isabo amo na ang na dangatan man niya sa sining pagluntad sa enkwentro nakaadot niya siya again no sang pilas sa iya sining likod kag malapit sa Abaga buminya no tapos may ara man sila sa wala nga bahin sa iya sining lawas nga napatihan nato nga ining armas kang nakatiro sa iya ang siguro long firearm umiya kay grabe ang lusot man no sang bala kag sa isa paginaton or ibang paginaton ka mga information balikan ta lang umiya para sa ato sa mga late tuners ano kung mga matagpalamati naton bali ang enkwentro ang nagluntad gapon mga 5:30 to 5:35 una nga enkwentro dira sa may sitio kang Gabi, Barangay Santo Niño sa Tanhay City. Sa tunga sang 11th Infantry Battalion kag sang Southeast Front already dismantled by late 2023. Pero mga remnants na lang ini ang mga na-encounter sang aton diri nga tropa kag according sa ila sa mga battalion commander sa 11th Infantry Bombomiya, Lieutenant Colonel Solza Ulda of Philippine Army nga si Madamo ukon nasundan ini ang una nga enkwentro sa mga apat tanan ka mga series of encounter ang nagluntad kag sang ulisi nga enkwentro moto ang pagka-tiro o pagkaigo ng bala sa sining soldado na si Gardose. Kag ang aton diri nga mga kontra naman niya no, sa gobyerno ang yara sa 7 ka or approximately 7 ka mga membro sa Southeast Front kag ini sila ang naga-adenalagan sa kagapon palagyo kag natinghuan or na swertihan din nila umumya nga tiruhan ini si Gardose o kung natong nga soldado kag amo na ang naton nga biktima nga soldado nga di malasan kay wala makaabot sa pag-revive man abi diri sa hospital sa may Bayawan sa Ace Medical Center. Kag sa aton sagid nga information nga nakuha before ini magluntad ang enkwentro may ara na iya bumukiya sa excursion nga ginpatigayon ang grupo sa Southeast Front kag amo to mga nag-report na nato diri nga mga kauturan kag nagluntad ini enkwentro maswerte kung po niya kasi wala iya sa sila na talaga kasi kay malayo na sa area o kung sa mga pamalay ang ini nagluntad nga encounter. So bali ang hambal pagidiri ni Lieutenant Colonel Zaulda nga ang ining mga kontra no ang dasigid nga nakapalagyo pero gapati sila at ni ara to sang wounded o kontrason kay may mga blood stains na nakita sa area. So subong
patigayon ini sila sa clearing, bawal pa itong magkadto aton sining mga kapulisan, especially diri sa may Tanhay City Police Station for investigation. Same time mga aton nga soko, nagalat kita nga ka-clear gid, and then for this, kita dito ka palapit man sa pamumuya. Secure tanay nila ang area Bombo Grace, no, kay ti kabudlay na nga ti mayara gali sa nagabantay ako na naman dira Bombo Grace kay ti subong abi nga panyempo, no, naga high tech ang tanan man Bombo Grace naga monitor gid. So wamayo man Bombo Grace kay ara na daa ang asawa kag ang bata sining nagtaliwan nga militar Bombo Grace. Ano ni gani ang iya nga role kung mayara kamo sang details ni Bombo Grace Lynn sila abi nga tropa? Yes, isa niya siya sa mga nagtagtugid sa area kag nga kung may enkwentro, isa man siya sa mga nagkakapakigbato, no. Actually TR nasa position nga pang blocking Bombo Mia ang iya sini nga role kung sa iban naton ng mga tropa, no, sa 11th IB. So siguro posible nga ang iya sini nga posisyon nagatalikod nga nagapa halin naman siguro sa area Bombo Mia mo to nga ang igo yara sa likod Bombo Mia. Sige, Bombo Grace. Yan, so matuwa natin dibla ang pahayag sa ila sini nga battalion commander nga si Lieutenant Colonel Sol Zauda sa 11th Infantry Battalion. Yun na po, mga 5:30 ng umaga. Oo, 5:30. Tapos po, rebelde po yung na-encounter ng ating tropa, sir? Opo, yan po yung remnants ng Southeast Front na nag-operate dito sa barangay Santo Niño ng Tanhay City. Okay. May nag-report po sa kanila na may presensya nila doon, kaya po nagka-encounter, gano'n? Opo. Opo. Sir, bali po, may sunod pa po pa na encounter nangyari after 5:30? Meron tayong mga sunod na mga encounter. Kasi nga itong kalaban na Southeast Front is nagtakbuhan. So, na-encounter ulit nating mga tropa doon sa area. Sir, Tanhay lang po ba ito or Bayawan? Tanhay po. Tanhay. Okay. Pagkatapos ng ikalawang encounter, sir, meron pa pong nasundan or nasunod? Or yun lang yun? Meron pong pangatlong encounter po na ganoon din yung habang tumatakbo yung armado ay na-encounter ng ating mga kasamahan. Oo. Anong oras po yung pinaka-last na encuentro, sir? So, mga about 6 na umaga po. Opo. Meron po ba tayong body count, sir? Sa ngayon, wala pa po tayong nakang body count sa kalaban. At di natin sigurado kasi mayroon pong mga nakitang blood stains sa mga encounter site. So malamang mayroon pong mga wounded din sa kalaban. More or less po, ilan po yung na-encuentro na ang ating mga tropa, sir? Nasa 7 po. Okay. So, saan po sila ngayon patungo? Ayan po yung hinahanap namin kung saan sila patungo. Pero doon pa rin yan sa kung saan natin na-encounter po. So, sa madaling salita, sir, hindi pa po natatapos ito? Yung trabaho natin is patuloy pa rin na pag-pursuit operation sa mga itong armado. Kasi dapat wala sila doon sa mga barangay kasi ito yung mga tao na naghingi ng mga extortion sa ating mga tao sa barangay. So before yung encounter, merong reported na extortion? Opo, mayroon po. Oo. Sir, yung mga tropa natin, kamusta? May narinig po kami or nakuha information na napatay po yung isa?
Yes po, sa kasamang palad, meron po tayong kasama na nag-buwis ng buhay sa encounter nito. Ikinalulungkot po namin yan na marinig, sir. Pero kamusta po ngayon? Nasaan po ngayon yung katawan ng ating fallen hero, sir? Nasa sa Bayawan City. Nasa Kung Bayawan saan na dinala po natin. Opo. Kamusta po yung iba? May wounded po ba? Wala naman pong iba, siya lang po yung Oo. medyo hindi maganda yung Oo. tama. Nalaman na ba po nung pamilya, sir, ng tropa natin? Opo. Meron po tayong mga kasamahan na nag-inform sa nearest kin ng ating tropa po. Opo. Taga saan po itong namatay, sir? Opo. From po to? From Panay. From Panay. Iloilo. Sa Capiz po. Capiz. Okay, tapos anong rank niya, sir? Oo. Anong rank niya po, sir? Sir, pasensya na po Anong rank niya po, sir? Ni sir? Nawala yung signal. Hello. Hello, sir. Ano pong rank ni sir, yung namatay, sir? Isa pong corporal. Ay, corporal. Matagal na po, no? Sa servisyo. Oo, may pamilya po siya? May asawa at anak? Mayroon po. Ma-disclose niyo po ba, sir, ang pangalan niya or hindi pa sa ngayon? Sa ngayon po, hindi po natin ma-discuss yung pangalan ng ating kasama. Okay. Mayroon ba tayong evacuees, sir, sa area? Sa ngayon, wala naman po akong nakikitang evacuees kasi yung encounter site is malayo naman sa kabahayan. Okay, mabuti po, sir. Ano po yung last na mensahe natin sa ating mga kababayan na nandyan po, no, sa Tanhay? Sa ating mga kababayan sa Tanhay, no, hingin namin yung kooperasyon na sana'y tulungan natin yung ating forces of the Philippines na sana'y matapos na itong insurgency problems natin sa Negros Oriental or sa buong Negros Island. Gracelyn. Lieutenant Colonel Sol Zauda, ang battalion commander sa 11th Infantry Battalion. Oo, Bombo Grace no si Sir. Siguro Bombo Grace daw medyo hindi pagid sa wala pagid siguro nag-sink in sa iya abi nga system kung ano gid ang nagklatabo no sa mga kaupdanan dira niya, pero bilang sundalo, birang miyembro abi sang militar Bombo Gracelyn ang buwis no sang ilay nga kabuhi para sa kalinong sang aton nga pungsod somehow makabig ina nga kadalagan, pero syempre ginakasubo naton ang natabo especially no sa mabili no nga family ni Sir ang nagbuwis sang iya kabuhi para sa aton tanan Bombo Gracelyn para sa kalinong naton. Pero so far since yara kamo dira subong no sa funeral parlor, kamusta daya Bombo Grace ang sitwasyon so far? Pila ka pamilya na mention mo kay na ang asawa kag ang bata, may iban pagid bala nga maapas Bombo Grace? Yes, Bombo niya, but before ginadayaw tagid or ginadayaw naton ang pagka baganihan man no sa aton nga fallen nga soldier sa 11th IP nga aton diri nga mga kasuluduhan ari diri subong sa may St. Peter Chapel. Okay. Again, as nila ang ila nga mga ang upod no, upod o kon pamilya sang biktima o kung sang napatay nila nga kaupod or kabaro nila Bombo niya no. So wala gid nila ginapabayaan actually
ang mando man sa ila sini nga commander nga si Lieutenant Colonel Raulda nga ti dapat ara gid ang ila man nga presensya diri nga mag-assist sa pamilya. Actually kagapon pag halin dito sa or halin sa pagdala diri sa Bayawan nga ti matinguaan wala nga masalbar ang kabuhi ni Corporal Reynald Gardose. Actually, ang report ng bumiya nga na platter abi sa aton sini nga mga kapulisan sa Bayawan City Police Station. Makibot gani ang Tanhay City Police Station nga sa ilagig man gali na tabo ang engkwentro kay lapitay lang gid. So ang report nga naging dala diri sa Bayawan sa hospital nila Momomiya ara iya sa Bayawan City Police Station. So iga-turn over man ini karon sa Tanhay City Police Station, no? So baligin ko alam ding information una na nga bin report sa ila nga tuwa ka mga wounded ng mga soldado ang naging dala diri kagati later on na galipas no ang pila ka minuto kag na declare nga dead on arrival ining si Corporal Gardose. Ang aton nang di Momomiya nga ti ang iya sini nga lawas no ma-process man sa madali nga panahon kay ti taga-kapis pa ni ang asawa ang pamilya di upo diri no sa mga pamilya nga upo diri nga isa ka bagay ang asawa kag ang bata nga babae upo niya siguro pamilya man ini sa taliwan nga soldado. So tinguan sa karon nga istorya sila sa initial lang background ining asawa ang nag-opera bilang isa ka manunod Momomiya kag is alang gid makapauli ining si Corporal Gardose sa ila kag 3 years old ang bata no isa ka babae bali ang iyala siguro madumduman minakugo sa ni papaya tapos may picture na sa Momomiya mo so kasudbo kay ti aga panugod lang nigili sa tawag na pamilya ining si Corporal Gardose. Sige, Bombo Gracelyn, dugangan tala na karon mga gulo adlaw makaplastar dira no ang pamilya kag ti hopefully nga mayara dira sang makonsul sa iya patsyag siya Bombo Grace nga hindi lang da siya isa no ang yara da ara man ang presence ang mga kaupdanan ni Corporal Gardose Bombo Grace. So kabay pa nga medyo mag-okay dira no ang sitwasyon. Halong kamo dira Bombo Grace. Yes, Momomiya, salamat kid kag live ito diri direkta sa may St. Peter Chapel sa Bayawan City. Ini si Bombo Grace in Nabaton and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Mga ka-Bombo no sila dito live sa isa ka funeral chapel parlor dito ya sa may Banwa o kun sa syudad rather sang Bayawan sa Negros Oriental. Kabudlay abi mga kabombo no basta isa ka gani ka soldado although ngati naanad o kun na preparar mo na iyang imo kaugalingon sa kun ano man nga worst ang matabo mga kabombo mag-abot ang tion no nga matabo ina sa imo nga bana sa imo nga asawa ngati miyembro abi sang Philippine Army bauti hindi ginaya nimo ma-fathom or hindi nimo ma-explikar abi mga kabombo kung ano kasakit no ang imo nga mabatyagan. Sa mga miyembro ng Philippine Army, mga kapulisan naton nga nagapakigbato no para sa kalinong sang aton nga pungsod, saludo kami sa inyo. Ang mahambalan diri naton mga kabombo kung ang aton nga ginapakigbato no, kung ang aton nga ginapatihan, kung ang aton nga opinyon, kung ang aton gusto matabo sa aton nga pungsod, ang makakos, mga kabombo, sang chaos, o kung hindi manami nga resulta, hindi lang sa isa ka tawo, kundi sa pila ka mga tawo, pumuluyo mga kabombo, dapat maminsar na kita, no? Kung ang aton bala nga ginapakigbato, worth it sa gihapon nga ipakigbato. Naintindihan
Ilihanan naton mga kabombo nga tagsa isa ka sa aton, mayara kita sang opinyon. Mayara kita sang ginapatihan. Mayara kita sang kinahanglan nga ipakigbato. Pero kung ang resulta sang sina nga mga opinyon, sang sina nga mga ginapakigbato nimo, makaapekto no sa tanan, makapalain. Ayhan masatisfy nimo ang imo nga kaugalingon? Kada isa sa ato na actually maka-comment, makahambal kita no sang hindi manami. Makahambal man kita sang maayo para sa tanan. Di mapili lang tada mga kabombo kung ano ang aton nga ihambal, kung ano ang aton nga nagakadapat nga himuon. Pwede kagid actually makapabutsyag dira sang imo nga mga wala abi na namian sa gobyerno, no? Pero sa gihapon, yara ka sa luyos ang gobyerno kay bilang isa ka individual, mayara kita sang karapatan. Mayara kita sang right to speak. Wala man na ginabusalan ng bakba naton. Ginapamatian kita sang gobyerno. Hindi perpekto no ang gobyerno kag sa karon gay mga kabombo laganap o kung kadamo sang issue, mga scandals, anomalya kadamo sa bilog na nga pungsod sang Pilipinas. Pero kita dapat nga mga ordinaryo nga tawo ang nagabinuligay, no? Agod nga mapanabat kung sino bala ang dapat mapanabat nga ti ang rason sining mga pagpangurakot, rason nga nagaamat-amat abiguba ang mga dunang manggad, ang rason kung nga mas nagapigado pagid ang pumuluyo. Kung ang imo yabi mga kabombo nga pagpati nag-exceed o kung doon nalihis ka na ibala sa kung ano yang imo nga gusto tani pakigbato kag nagaobra ka na sa mga butang nga ti makaagrabyado man sa pareho nimo nga ordinaryo nga tawo, you have to think twice. Kung ang imo balay nga ginapakigbato makapaayo sa imo nga grupo, kag ti syempre sa mga ordinaryo nga tawo. Ang mga kapulisan naton kag miyembro sang militar hambal nila kuno design or made or task to protect our country para sa ikalinong abis ang aton nga pungsod. Ang gusto mo lang na abi matabo mga kabombo no, sining mga nagkalabilin abi nga mga miyembro sang makawala nga grupo. Lakita na kay balong ano din ang gusto nila. Kiti syempre aside no sa pagkontra abi sa tanan nga mga programa sang gobyerno, ngati ang mga pamilya guro nilang mga nagkalabilin dira sa syudad ya nagapulos man. Wala na kita nakahibalo kung ano pagid ang ila gusto nga ipakigbato. Kaya nga aman mga kabombo, ginapangguba nila ang mga kagamitan, ginapamatay nila kung sino dahil gusto pat yun. Ngati sa ila paglantaw, abi, amo na kuno nga panugid, amo na kuno gahatag sa iban pa dira nga mga impormasyon sa mga militar. Pero wala kita sang right mga kabombo nga magkitil sang kabuhi sang isa ka tawo, magbutang sang hustisya sa aton nga mga kamot. Tanan na lang programa sang gobyerno para mabalik sila no, mapabalik sila abi sa sabak sang gobyerno ginaobra. Ang problema lang diri mga kabombo kay ginapang target man nila somehow ang ila mga kaupdanan nga tinagbalik na sa gobyerno kag gusto na ya sang malinong nga kabuhi. Kung kita mismo sa aton nga pungsod nagailinaway ano na lang na no ang paglantaw sang iban nga pungsod sa aton. Naglabay ni Ayhan, napaminsara ni Ayhan sa mga nagapakigbato, nagapang extort
sa mga ordinaryo nga tawo dira sa mga kabukiran kag sa gundiin man dira nga bahin sang pungsod, especially diri sa Negros Occidental, Oriental nga ti makita nato no nga may mga mountainous area kag ti mabudlay wala laboton sang signal, mabudlay laboton sang transportasyon nga ti amo ini ang mga area mostly nga ginatiniran o kung ginapugaran abi sining mga makawala nga grupo. Saludo kita sa aton nga mga militar nga nagabuwis or nagarisgo rather sang ilaya nga kabuhi everyday agud nga suyuro ng area to make sure nga hindi sila makapalapit sa mga ordinaryo nga tawo kag ti pamahugon and worse no pangsakiton pangkuhaan dira sa mga kung ano dang pwede nila nga makuha mga kabombo kag ti syempre ang worst dira is magkinagamo kung magluntad gid no sa kaangay sini nga enkwentro. Trained na kuno ang aton nga mga soldado pero ti sa gihapon mga kabombo ang aton nga punto kung hindi naman lang gid makapamaayo abi sa kadam-an ang inyo nga ginapakigbato, mas maayo nga magbalik na lang kamo sa sabak sang gobyerno, pakita kamo sa ila kag dira nyo sila questionon legally mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga sa aton nga pagbalik dugangan pagid naton mga reports upod kay Bombo RJ Kim Kasipe. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Standby. Mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Alsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amarguso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Ang alibhon ginahimo man ti maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw grabe. Kung ikaw ginariuma imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, iyara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon. Gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot agod sa tion sang emergency within reach ukon may malabot sa kamahal karon sang tanan. A simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere.
Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairitar ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Para sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 15 minutos na nakarigad sa takna nga alas 5 sang aga. Balik kita diri sa aton palatuntunan, Bombo Reports First Edition. Sa gihapon, inyo mangin kaupod, Bombo Mia May Francisco. Rektaho naton, Bombo Kim Palihog, si Bombo RJ Kim Kasipe, siyang report no nga timera karon sa nagapanawagan nga dugangan ang mga social worker diriya sa May Negros Island Region. Yara na sa piyak na linya, Bombo RJ Kim Kasipe. Please come in. Teka pa naman ang regional director sa DSWD Negros Island Region sa mga social worker nga mag-apply gid sa mga bakanteng posisyon ilabi na gid rin sa bag-o pa lang tukod nga Negros Island Region. Ining payag ni Sir Erwin Razo sa aton man nga pag-istorya sa iya kung ano man ang iyaman nga para ilabi na gid siniman nga tiniunsuro siya maramo pa gid sigapon sa mga bakante nga posisyon tungod bag-o lang gid na set ining puli ang DSWD Negros Island Region dugang pa niya nga although medyo bag-o pa lang ini ang pagiging competitive kag ang paghatag sang mga nagakaigo nga mga benepisyo is madamo-damo gid sulo pa sa iya sa sibilang gid nga pag-open sang January madamo-damo ni nga mga programa ang ilang giniprepara para man sa mga for peace beneficiaries at also mga utod banaton mga pumuruyo ng membro man sa DSWD dugang paniya hindi nga pag-recruit sa mga bago nga mga social workers na kung din nga bulig para man sa mas mapalapad pagid mapasanyog
kag mahatag ang nagakaigo nga bulig sa mga pumuluyo nga mayaraya sa nagatubang sa katigadkon kung dumduman naton ining DSWD isagin sa panguna sa pagpanghatag sa mga assistance when it comes may ara sa mga calamities, may ara sa mga kalamidad nga ginaatubang, bagyo, ulan, baha, even ang sunog and also mga linog arigid ni sila maghatag sa assistance kung tutuman natin ining mga assistance kinapahatag sa bagyong Hino sa Sililang Gitman nga January at sige ang ilang pagpanghatag sa mga kadasyudad man kag banwa diri sa Negros Island Region. Dugang paniya nga ining mga pagpangita man sa city social worker is muning isagid sa mga dakugit nga bulig na pinigit sa mas madugangan pagid ang mga tawo nga nag-obra at the same time damor nga madugangan damor pagid mas madamo ang palabutan o mahatagan sang bulig suno pa sa iya ining mga programa man ang nakaprepara na sa bilog nga atuig madamo ini and also gini sa isa man sa pagka-istorya naton kada suno sa iya although wala pa gini unveil ini tanan but so tayo kita sa iya kung gaano kadamo ni ang programa kagatuloy na kaya ragid sa mga programa para sa mga kapingaduhon, para sa mga single mom, para sa mga kabataan, sa ilang mga pag-eskwela, ang mga korpista nga nag-assist kaya naghatag sa mga apigado, agod nga magabulig sa pagtabalon, pagpa-eskwela sa mga kabataan na kabaylo sini, kinalano nila mag-attend sa mga FTS, and also ining mga kinalano ng mga seminars, to update man sila mga kabataan kag bawal ang absent pero kabangdanan ining mga ginapaubra hindi lang maubra hindi kaya maubra ni sa nga pipila lang ka mga tao kinahanglan sa mga dagko man massive nga mga social worker nga nakabalugid maghatag man or may idea gid sa pag serbisyo sa publiko when we say ang bisag DSWD Negros Island Region mga nagaubra dra ang even they are always working makita gid naton every time may arayas ang mga pagtaragtag sa mga assistance kay sila gid ang nagapahuna nga even gabi na isa nagakagahan na gani matundungan ko diri sa syudad sa Bacolod may mga nagaparagtag sa mga assistance may mga times kasi wala pa budget pero until alas 12 sang gabi alas 2 sang aga sige man pulaw agud nga maghatag man or magbulig man sa aton mga utol sa mga kubos kung maapektado sang bagyo sang nagligad nga January. So pa kay Sir Razo ining pagkuha sa mga social worker nga social worker because they are really kiniskwelahan gid and trained nga mag-atag sang serbisyo may ibalo sini man nga flow sang serbisyo publiko nga gina-provide sang Department of Social Welfare Development Negros Island Region. Yari lang aton pamatian ang kapahin sa pahayag ni Director Erwin Razo, ang Direktor ng Department of Social Welfare Development sa Negros Island Region. For vacant positions and we are inviting more social workers to join the SWD-NAR para mabilis yung ating kalidad at maayos ang kalidad ng serbisyo natin sa mga kababayan natin. Bumor J. Ang payag ni Director Erwin Razo regarding sa pagparawanan binigay sa sining on man nga massive nga hiring actually sige mga posting nila sa ating mga utod lang gusto mo mag-apply just follow the DSWD Negros Island Region kaya mo ni sila sa post ni sang ilaman nga hiring may mga date as pinising ilaman nga pag hire or sa ilaman nga pag-post o example ma-post na subong it's February 16 mga 19 or 20 tapos na kay
pauna agad nila or ginahingagaw na nila dayon recruit kiti ang mga bakante nga posisyon are those kinalanon gid sa nga pukuan ay kinalanon gid nga utangan para mas maging maayos pagit ang sluman area sa nga DSWD Negros Island Region Bombo Mia. Yes, correct din na Bombo RJ kay nga ate hindi na iyang mabutang na sila sa kung sino lang. Syempre dapat gina-check pa na nila Bombo RJ kung bala committed no sa social service ang ilang ipang-install o kung ang ila abi nga pa ipang-hire no nga mga social workers kay nga kabudlay Bombo RJ ngati wala iya balang heart sa pagserbisyo, wala ang heart sa social work kag sweldo lang ang laot Bombo RJ. Kay ti syempre hindi man na iya karon mabatyagan no sang mga pumuluyo, especially mga nag-evacuate, nadulaan dira sa kung ano dira mga Bombo RJ, biktima bisang mga kalamidad, kabudlay man na yan, no? Kung wala iya sang heart sa social work ang ilang ipang-hire. Pero syempre, kadamo man no, Bombo RJ sa mga graduates, sining pagka-social worker, ang kinahanglan ng giguro, Bombo RJ, no, sa bahin naman sa NIR or DSWD NIR nga ti i-open Manila somehow, no? Ang ilang pag-hire, hatagan Manila sang tsansa kung sino ang mangin-fit sa siniya nga mga posisyon. Thank you, Gid, Bombo RJ. Yan si Bombo RJ Kim kasi and this is Bombo Radio Philippines number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Maghambal kaya nga daan nga social work mga kabombo, wala ni dapat pili. Hindi kaniya pwede makakiming-kiming, hindi kaniya pwede makareklamo, kagti hindi ka pwede mag-inarte dira. Kaya siyempre, kung social worker, ikaw ginaya mostly, no, ang mga nagahandol sa kung ano dira nga mga kaso, for example, may mga evacuees, ipang tatapo na ninyo sa mga evacuation center. Kon kaysa mga kabombo mayara sang naga-evacuate kaagahon. So makompromise ang imo nga tulog. Agod nga tatapon ang mga nag-evacuate, ang mga nag-bakwit dira sa ilang area, bangod nga ti nabahaan, nasunugan o kung ano man dira. Kaya mo ina ang role, no? Amo ina ang obligasyon sang isa ka social worker. Kaya sa gani mga kabombo, kinahanglan ninyo mag-rescue sa mga kabataan, sa mga dalan, mga tigulang, no, sa mga kilid sang dalan, mga street dwellers, kamo pagid na, inyo pagid na trabaho, no? So, ang kinahanglan diri naton nga mga social worker, syempre, ang dapat ang down to earth, ara balang indi blaya tikalon, no, humble lang dapat kag ti syempre mag-an istoryahon nga kung mag-approach sa inyo ang mga evacuee, ma-feel man nila somehow nga naga-care kamo sa ila. Pero di syempre dapat mayara man kamo sang nagapossess man kamo abi no sang mga attitude o kung mayara kamo ya sang pamatasan nga ti nakahibalo mag-identify sang sitwasyon sang tagsa-tagsa ka mga individual which is amo man no ang inyo nga ang ila rather nga ginapang gin-eskwelahan academically. Pero ti syempre mas tami gid kung may heart kaya sa social work or pag-serbisyo abi sa mga kauturan naton nga ti nagakinahanglan sang bulig. Ang gobyerno nga daan kung kisa kadamo-damo sa mga ginapangayo nga mga requirements sa mga private gani nga mga company, no, tantanan na lang pangayoon. Pero ti ang imo dira trabaho is manghugas man lang pinggan. Pero kinahanglan gid nila yung mga kabombo sang tanan nga mga dokumento nga ti nagapamatuod nga ti fit kay isa mo na nga posisyon. Mag-interview ya wala ka na ginapahugas, no, damdamo niya question sa imo kung nandura ang mga question. Pero manghugas ka sang pinggan. Pero kadamo pa sang ginapamangkot. Pero ang actually mga importante man lang mga nagakadapat nga pamangkot nun is dedikado o kung willing kagid bala magtrabaho. Kay tibisan ano kanami sang imo nga credential kung wala kaya gana magtrabaho di ka man nasa gihapon malawigan no sa isa ka kompanya. Learn to love your job. Muna ko nung hambal nila mo sa dalayon ni mo nga pagtrabaho, sa dalayon ni mo nga pagubra, matun-an mo na lang na kuno nga palanggaon ang imo ya nga ubra. Palanggaon ang trabaho,
hindi kuno ang katrabaho. Pati mga kabombo, amo ginayan kung kaisa madulaan kita bisang gana nga mag-obra pero ti kun passion mo gid no ang pagbulig, social work, social services, pagtatap, kunyara na gid na yan nagapanalaytay sa imo nga dugo bisan diin ka pada ilampos nga trabaho pangitaon mo gid na kuno. Pagti syempre no sa aton mga gobyerno hatagin nyo man tsansa sa aton nga gobyerno hatagin nyo man tsansa ang mga bag-o lang abi ka graduate kay kung kaysa mga kabombo syempre ginapangita na nila yung may mga experience na hatagin nyo man sang tsansa ang mga fresh graduates, yung mga social workers, mga license na mga kabombo nga ti ma-serve o kung maka-serve abi mapamatud-an nila ay nga fit sila sa ila nga trabaho agud nga hindi kita magkulang sa mga social worker kag ti sa isa yabi ka barangay ang social worker nga in charge for example 4 ka barangay isa lang ka social worker but grabe naman ay especially kung mga named mga dalagkuan nga mga barangay paano na lang na no tungaon sa mga social worker ang ilay nga lawas agud nga matugunan o kung mahatagan nila sang bulig no ang mga tawo na tinagakinahanglan sang ila nga pagtatap. Muna nga dapat no hindi man pagpatamaan for example sa isabi ka social worker 2 ka barangay makaya-kaya pa na siguro pero 4, 5 bauti ayawan na sila ka panawag may nagbata to sa piyak nga barangay sa piyak didto may ginsakit sa piyak naman didto may kinahanglan i-rescue na namo na no ginalokdo ina sa ngaton nga mga social worker so maayo gida nga mayara sang dugang no may idugang sa ila nga ti syempre ang goal kag ang purpose is to serve kag mayara sang heart sa pag-atipan pag-asikaso sa mga nagakinahanglan mga kabombo. Para sa Bombo Radio Philippine Standard Time 29 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga madasig-dasig nung oras naton na panyempo naton subong ang balnila gani kuno kung gabi do kada sigid katama sang oras tapos do kalawig kuno subong sang adlaw no kung kaysa kung wala ka may ginaobra nagakatabo na do medyo hinay-hinay na ang oras pero kung mayara kaya syempre sang trabaho kada Domingo syempre ang oras daw nagadasigid kay occupied ka no damo kaya sa mga ginaobra damo ka sang ginapaminsar ang baga nila mas bentaha kuno no kung ang imo yang mga days off bala yara sa weekdays compared sa weekend kay kung weekdays kuno do medyo lawig kunong oras kung weekend kuno mga kabombo pag piyong nimo pagbugtaw mo bauti Lunes na naman. Thank God it's Monday. Amo na kuno dapat ang aton nga mantra no hindi naton pag-i-hate ang Lunes kay ang Lunes kuno dara ginagaumpisa ang tanan nagabalik ang tanan no dara nagaproduktibo nga aton nga lawas so pasalamatan naton nga Lunes na naman. Nagapakig-angot na kita mga kabombo sa aton nga mga sister stations Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo para sa aton nga region-wide tie-up. Masako diri no sa probinsya sang Negros Occidental baute Saturday Sunday medyo grabe gid ang traffic and experience diri sa Bacolod City siguro ang mga magpartners mag-asawa mga couple no nagapanaog kung nagakadtog diri sa Bacolod City agud nga maglagaw-lagaw sa kun ano man yang mga pwede diri nila nga malagawan kay ti kadamo no sa mga pakulo diri sang tinalikdan bangod sa Valentine's Day. Sa una ganito wala lang ninong Valentine's Day no makatag ka lang da card kag do hindi gid bala damo no mga nagatiner sa dalan nagabaligya sa kun ano-ano dira subong ya tanan nga mga malls tanan nga mga establishments mayara gid sang pakulo. Siguro mga kabombo para ti magdugang bala sa ambience kay dapat kuno daan subong ang imo yang lugar is cozy o kon instagrammable. Amuna kuno ya ginakatuan sa mga tawo especially sa subong nga panyempo, subong nga henerasyon, dapat ya ang imo nga mga ginapangkatuan yung mga places is aesthetic ang vibe.
mga terminology no sa mga pamatanon sa mga sa subong nga henerasyon. Well, actually na appreciate kira naton kay ti hindi mo man abi ma-enjoy no ang isaya ka establishment, ang isa ka mga lugar, ang isa ka lugar kung hindi syempre nami ang imo dira nga palibot. Nakadepende sa generation, mayara iya nga nanamian sang linong, mayara man nanamian sang galong, mayara gid nga ti wa mo ni mundi lang sa day ay kung ano da iya ang sitwasyon sa palibot, siya na lang ma-adjust. Yari ng aton mga sister stations. Welcome and good morning. No, sa aton sining tie up sa buong lamang sining aga. Naka-standby sa piyak na linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Mayong aga, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, yari ang mga nagapanguna namon nga balita. Isa ang napatay samtang isa ang nasamaran sa bahin sa nga soldado sa engkwentro, batok sa ginaaligar nga miyembro sa New People's Army sa Barangay Nara, Bayawan City, ti boundary mano sang Tanhay City sa Negros Oriental kahapon sang aga. Ang napatay ang ginkilala nga si Corporal Reynold Gardose, 29 anyos, kag residente sang probinsya sang Capiz, samtang ang nasamara naman ang isa ka private first class. Sunod diri sa pahayag sang commander sang 11th Infantry Battalion sang Philippine Army nga si Lieutenant Colonel Sol Zaulda, patkasod-asod nga engkwentro ang natabo nga nag-umpisa alas 5:30 sang aga kag ulihi no nga natabo alas 7:40 sang aga. Sunod diri ginabanta nga tiyara sa 7 ka mga miyembro sang Communist Terrorist Group Bombo Radio Western Visayas ang ila nga nakaengkwentro kag sa karon padayon pa ang hot pursuit operation. Sunod diri nga nakabaton sang report ang militar nga mayara sang extortion activities nga ginapatigayon ang rebelde nga grupo sa barangay, gani ini ang ila nga ginrespondihan nga nagdangat sa engkwentro. Ginakasubo man sinino nga mayara sang militar nga naghalad sang kabuhi. Ginalantaw sini Bombo Radio Western Visayas nga may nasamaran man no sa bahin sang NPA bangod sa mga nakita nga mga dugo sa encounter site. Kag wala naman sa karon sang evacuees bangod ang engkwentro ang natabo malayo sa mga pamalay. Nagahingyo ini sa karon sang kooperasyon sa mga pumuluyo nga ipahibalo sa militar kung may makita nga presensya sang rebelde nga grupo agod nga matapos na ang insurhensya diriya sa Negros Island Region. Sa katapusan din namon nga balita, ginlubong na kahapon sang hapon si Desiree Bornales, ang siyam katuig nga bata nga babayi nga napatay matapos nga ginlampusan sang bato sa Hacienda Badyang, Barangay E. Lopez, Silay City. Bombo Radio Western Visayas madumduman nga luwas kay Desiree, yara pa sa karon sa ospital ang duha pa sini kautod nga 4 katuig nga lalaki kag 14 anyos nga babayi. Kag sunod diri sa pahayag sang alkalde sang Silay City, Mayor Judith Gallego, nga estable na sa karon ng kondisyon sang 4 katuig apang apisar nga naoperahan na sa ulo ang 14 anyos sini nga utod, yara ini sa gihapon. Bombo Radio Western Visayas sa critical nga kondisyon kag nagapabilin sa intensive care unit o kon ICU. Kahapon, madamo naman sa mga nagtambong sa lubong sang siyam katuig nga bata kon kay Desiree Bornales sa may Silay City Public Cemetery. Wala pa na sugilanon sang alkalde ang iloy sang biktima bangod ini ang nangin masako sa pag-asikaso sa iya duha ka mga kabataan sa ospital. Nagluwas sa Silay City Government si Negros Occidental 3rd District Representative Javi Benitez ang nagabulig man sa pamilya Bombo Radio Western Visayas kag nagkomiter man naman ang Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA sa pagbulig, ilabi na nga Overseas Filipino Worker o kon OFW ang ilang nga iloy. Ginahatag naman sa karon sang alkalde sa kamot sang kapulisan ang pag-imbestigar kag paghatag sang hustisya
sa mga kabataan. Kagti sunod diri may mga persons of interest naman ng mga kapulisan. Ang panawagan lang karon sa alkalde Bombo Radio Western Visayas sa may mga nahibaluan sa krimen nga magkooperar gid sa investigasyon kag mahimo nga magdangop sa sila'y city government sa mga kapulisan o kun sa pamilya. Kag luwas man sa alkalde yara man sa lubong kahapon ang pila ka mga konsehal sang Silay City. Amoy na ang mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kag Oriental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Mia May sa Bombo Radio Bacolod. This time we check ng linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome, good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Bacolod kag Bombo Radio Kalibo. Sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Hugot diri nga ginasuportahan sang Capiz Police Provincial Office ang ining pagpatuman sang anti-EPAL policy sa Department of the Interior and Local Government. Sunod diri kay Police Major Rachel Garnica, ang Public Information Officer sang Capiz Police Provincial Office sa iging pahayag nga ining nasambit nga Memorandum Circular number 2026-006 amo ang nagabawal or nagadumili na magbutang ni isang pangalan sa mga opisyal sa bisan ano nga mga government-funded projects o kon programa. Nagapatigayon man sa monitoring ang talatapan sa mga istasyon diri sa probinsya sang Capiz agod nga masiguro nga ang tanan magasunod sa among memorandum circular. Kag ang sinuman nga maglapas mayara sa penalidad kag posible nga pasakaan sang kaso administratibo. Nagpasalig man diri ang natungdan nga mangintampad ang tanan nga kapulisan sa pagpangalagad kag pagserbisyo sa publiko. Samtang sa dugang diri namon nga balita, Bombo Radio Western Visayas, dakop diri sang kapulisan ang lalaki nga nagpamahog nga mangsunog kuntani isang balay diri sa may barangay Dayaw, Rojas City. Ang ining suspect amo si alias Juvel, 53 anyos, residente sa sitio Tulay, Barangay Dayaw, Syudad San Rojas. Kag sandig sa impormasyon nga nakuha namon diri sa Bombo Radio Rojas, nakabaton diri sang report ang punong barangay sang Barangay Danao nga timyara sa lalaki nga nagapamahog nga mangsunog sang balay. So gilayon marina nga ginrespondihan sa mga barangay officials agon nga tiunta toning pagpang-iskandalo sang sining lalaki kag didto naibaluan nga tiyara gali ini sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Ginkompronta kag gindakop ini sang punong barangay kag mga tanod ang ining lalaki kag gindala sa Rojas Component City Police Station. Tiya toto sa subong sa may detention facility sang Rojas Component City Police Station ang ining suspect ka magapangatubang sang kaso nga alarm and scandal. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nangin madanalagon diri ang One Capiz Dance Sports Team sa ginhiwat nga Philippine Dance Sport Federation Incorporated kicks off sa 2026 sa first quarter National Dance Sport Championship nga ginhiwat sa may Metro Manila. Ginpakikangutan diri namon si Mr. John Anthony Arcete, ang head coach sang One Capiz Dance Sports Team. Kag iya diri nga ginpahayag ating nasambit ka kompetisyon ang ginpasakupan ni sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan. Ang pinakamabudlagid nga parte sa paghanas amo ang mental fatigue nga tinaghatag sa dako gid nga pagpanghangkat sa concentration kag coordination sang mga kabataan. Pero tibangod sa paghimakas natigayon nga timakuha nanday Meljan Ruado kag Faye Besana sang Capiz National High School sa Inter-High School C&A Standard ang gold kag bronze medal. Nakuha man ni Iliana Isabel Dadivas ang President Manuel Rojas Memorial Integrated School SPED sa solo junior waltz, tango, quick step. Nakuha sa 3 ang gold nanday Rainier Bargos ng Capiz National High School sa junior solo sa waltz kag tango. Nakakuha man sa 2 ka bronze ang junior C standard gold kag junior solo quick step nga nakakuha sa 4th placer. Samtang si Angel Bayhon sang Banica Elementary School sa juvenile solo jive nagdaog sa 6th placer out of 69 ka mga participants. So dako gid ring ilang pagpasalamat sa suporta man sang ila pamilya, eskwelahan kag lokal nga komunidad nga ti
amo naghatag sang inspirasyon kag kusog sa ilayang pagpreparar. Amoy ng mga balita namon diri sa siyudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Lindsay sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, formal na diri nga ginbuksan ang Calle Rizal kon sa diin may mga makit-an diri nga mga food stalls para sa mga gusto diri nga magbisita. Ini man hay magadugay tubtob sa selebrasyon diri sang Chinese New Year sa maabot nga Pebrero 17 buwas diri nga adlaw. Kani ginibitahan man diri ang publiko nga magkiisa sa selebrasyon sang Chinese New Year 2026 o Year of the Fire Horse. Bombo Radio Western Visayas kag may mga palagawaon alas 3 magasugod alas 3 ang hapon diri sa may Calle Rizal ka ingod no sang luma diri namon nga building nga dating nga Kalibo Police Station. Pagahiwaton sa selebrasyon ng opening program, blessing sang Chinese New Year Street Market, kag basar, kag ang pagbukas man sang isa ka photo exhibit nga tinutuyo sa sining aktibidad nga isinibrar ang kultura, pagkakaisa kag pagsunod no sang panibag-o diri nga tuig nga nagasimbolo man sa kabaskog, kapagsik kag bag-o diri nga simula Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang panamon diri nga balita, isa man ka insidente diri sang pagpamuno no ang nagluntad sa may barangay Pagsanghan sa Banwasang Banga alas 12:30 sang aga sang nagligad diri nga adlaw. Ang biktima isa ka 47 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Michael Ramentas kung sa diin maghalin ini sa covered court no sa nasabitan nga barangay kay may ginahiwat nga sang kabinipit dance no inline man sa selebrasyon sang Valentine's Day. Ginasugid nga samtang nagapauli ang ini nga biktima, golpeada lang ini nga ginbuno sang suspect nga ginkilala man kay Mark Nol Rituran sa legal diri nga edad kag residente man sa nasambit nga barangay. Nakaangkol ini sang lastro sa naklenlain nga parte sang iyang lawas. Ang biktima kang insigida man nga gindala sa ospital para man sa nagakigo diri nga pagbulong samtang insigida man nga natakpan ang suspect no kag presente subong nga nakakulong sa lock-up cell sang Banga Municipal Police Station para man sa nagakaigo nga disposisyon kag padayon man ang investigasyon kung ano gid no ang pinaka motibo sa sini nga pagbuno. Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan namon nga balita, isa man ka mapinuslanon kag produktibong selebrasyon sang adlaw sa mga taga-Pusoon ang ginpatigayon sa may isla sang Boracay sa pinaagi sang Project Pristine Coastal and Underwater Cleanup Drive nga gindunganan man sang Unity Sumba Session. Halin sa tempranong pagtinlo sa mga baybayon sa Boracay kag Mainland Malay tubtob sa mapagsik na sumba, ginpakita sang aktibidad ang pagtingob sang komunidad kag pag-amblig sa kalikasan kag pagtibog sang ikamaya diri nga lawas. Nagpasakop sa programa ang mga tourism frontliners, mga service providers kag mga nakilain-lain diri nga talatapan sang ahensya sang gobyerno bilang pagpakita man sa suporta kag pag-ulikid sa isla sang Boracay. Ginpangunahan ini nga proyekto ni Malay Tourism Office sa pagdumala diri ni Dr. Felix de los Santos Jr., ang Chief Tourism Operation Officer bilang kaparte ini sa padayon nga pag-ablig kag pagpabilin sang katinlo sa may isla sang Boracay. Samtang sa pihak nga parte, naglabot man sa kabilugan nga 213,281 ang numero sa mga nagbisita sa Boracay sang bulan sang Enero. Ang nasabitan nga tourist arrival 159,415 diri ang mga domestic tourist, 6,590 ang mga overseas Filipinos, kag 47,276 naman diri ang mga foreign tourist. Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon. Maghalin diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Iloilo. Madamo salamat Bombo Walp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dragon sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas, isa ang patay matapos nga nagluntad ining sunog subong gilamang sa ning aga sa may barangay Balabago sa distrito sang Haro.
Ang biktima mo ni si Rostom Ansita, 24 anyos. Santo diri sa kang impormasyon sa Bombo Radio Iloilo na tabo ning sunog mga pasado alas 3, no? Alas 3:08. Pag abot mga alas 3:38 gin-declare nga under control kag 3:53 gin-declare sini nga fire out, no? Sa pagpakigangon sa Bombo Radio diri sa amay nga si Lito Ansita, again pahayag sini nga ti halin panigli sa Antique ho ining nasambit sini nga biktima kagin pakadto lang sang iya sini nga amay dira kuntani sa ila sini nga talyer, no? Sa dinte mo ning nasunog. Suno sa natungdan ti samtang mamuo kinahanglan sini nga katulogon kay ti pasado alas 3 na mo, no? Sang kagahon golpe lato nagtribukaho, no? Kag nakita nga nagadaba-daba na to ang ila sini nga atop. So bangod sa kalayo, dako sini nga kalayo, madasig nga naglapta ti nagtribukaho, no? Nagguluwa ni sila kag didto nga natulpangdan nga ang ining 24 anyos ining biktima ang natrap sa sulod sang ilya sining ginatulugan. Isang nag-declare na sang fire out didto na nakita ang lawas sini, no? About the pasensya lang kay na nugid ubos gito sang sunog ang bilog sining lawas ang sining nasambit sini karon nga biktima. Santo diri sa inisyal nga investigasyon ang lawas sini nakita antad, no? Sa iya sini nga ginatulugan. So but silingon may senyales nga ang ining biktima nagatinguha pa posible, no, nga makapalagyo kasunod sining nagluntad sini nga sunog apang tiway ginto ya makagwa sa iya sini nga ginatulugan. Sa subong ara naman ang taga Soko, no, ang scene of crime operation kag at the same time ongoing pa karon investigasyon ho sa Bureau of Fire Protection kung ano gid ang gintunaan sang sining sunog subong gid lamang sining aga. Sa duga sining balita, Bombo Radio Western Visayas nakagwa na sa ospital ang pila sini ka mga sakay, no, sang nadisgrasya sini ho nga bus ining Kalinog bus line diri sa may Barangay Maribong, Banwa sang Lambunaw, Iloilo. Ang bus halin sa may Iloilo City kag padulong kung tanis Kapis apang ti nagluntad ning aksidente pag abot sa nasambit sining lugar, no? Kay paglabay sini sa Corbadahon didto nga na wad-an ini sa kontrol kag na aksidente. Suno kay Police Lieutenant Gabriel Manguera, hepe sa Lambunaw Municipal Police Station, iyagi payag nga posible mechanical error ang ginhalinan sang insidente, no, matapos nga nadulaan kun way nagpunction ang iya sining preno sang bus. Gintingwaan pa sang driver sa natungdan nga makapangita sa lugar nga mahimo pauntaton ang isalakyan kag try pagani nga i-pump ang preno, no, apang wala gid sini makontrol ang nasambit sini nga bus. Ginabulbanta mga 40 tubtob 45 ka pasahero ang sakay sang bus, na nga ti halos ang ini sila nakaagom sang minor sini nga mga injury samtang ang driver maigo sa likod kag may araman sang pila sa line sini nga bahin sang iya sini nga lawas. May nasagidan nga motorsiklo kag isa ka tricycle ang bus pero ti ara naman sa maigo sini nga kahimtangan ang ining mga nasambit sini nga individual. Ginpandala ini sila sa may Kalinog kag sa hospital sa may Lambunaw kag ang ining mga individual ang ginapangtagaan sa nagkakaigo sining tulupangon. May isa pa karon nga nagapabilin, no, kag samtang ang driver ara man sa kustodiya sang Lambunaw PNP kung anong mga disposisyon sini karon kung bala willing gid magpasaka sang kaso ang ining mga nasambit sini nga biktima. Sa duga sini nga balita, Bombo Radio Western Visayas, Pilason Drio ang isa ka lalaki matapos mabunan, no, sang iya sining boardmate nga ginapahayag nga ginlingling niya niho samtang nagapakigilawas, no, sa iya sining girlfriend sa may area sang West Habog-Habog Molo, dispira sang Valentine's Day Pebrero 13. Ati mo gini bodlay mo basta hilabta mo na ikuton sang iban bla. Ang biktima mo si alias Raymond, driver samtang suspect amo si alias Janjan, pahinante lonsay pangayaw kag legal naman ang ila sini nga pangidaron. Suno kay Police Captain Ryan Calcino, tipe sa Mulo PNP Station, yagin pahayag, no, nga na
akakuha ko sa information ining nasambit sini karon yang suspitsado no nakabati nga do ginapalaptas sini no nga ginalingling kuno sini ang suspect samtang nagalabing-labing siga sining partner sino man ba hindi sini hindi man mainit ulo ti didto sa pagkakita wa bala hinanusan sang kutsilyo kundi nakaangkon sang pila sa kamot ti samtang ginapabulong ini sa hospital ang inisambit sining individual kag na-recover maniho ang kitchen knife nga gingamit sa sining nasambit sining suspitsado. Posible magpangatubang sang kaso nga frustrated homicide ang suspect sa tion nga magpusaka sang reklamo ang biktima. Amo yadto mga dalagkoan sining nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nagpakigbahin sa sining hibubunuot si Senador Robin Padilla matapos ginhingadlan sang International Criminal Court nga co-perpetrators ang duha sini kaabyan nga sanday Senador Bongo kag Senador Bato de la Rosa no nga kaupod si anay Presidente Rodrigo Duterte sa ginapayag war on drugs no halin sang ini sang alkalde kag ganangin presidente Bombo Radio Western Visayas ti suno gani kay Senador Padilla do kasubong nga nagaulan kuno sang luha mo no kag nakabatsyag ini sang depresyon Bombo Linsi, Bombo Radio Rojas, ti ko ng tawon ta doon nagbaliskad payaaw. No, kay do bago lang man naghambal si Senador Robin nga ang tiyempo subong bataan, subong gamay-gamay lang bagay, do madasig na mga depress. Ti pati gali siya do ma-depress man ho, Bombo Radio Rojas. Artista gid Bombo Jomar kay tisang nagligad to grabe nga panghikay nga mahina kuno mga kabataan ti subong sa strong ti halina mismo sa iya ga bibig nga depressed kuno siya kay tigragay hinibi kuno siya kay bangod nga giningadlan nga mga co-perpetrators ang iya nga mga abyan sa sining drug war case ni former President Rodrigo Duterte ding aton malang dari kun luyag Manila nga ti bulig Bombo Jomar bisan sa bahin sa Senado hindi nila pagbalabagan ang ining investigasyon kay tiddo kaangay nga kun ibalabagan inila ang investigasyon dugatag lang kita sa nga malain nga mensahe sa bilog nga kalibutan na kung may gahom ka gani kagara ka sa posisyon na protektado kagidya kag do ginadingot tabla ang hustisya nga dapat maangkon sa mga biktima Bombo Jomar ti kaangay na lang ni sanday Senator Christopher Bongo kag ni former Justice Secretary Vitaliano Aguirre II nga naga-deny man sang ilayang kahilabdanan or involvement pero ti sa mga nagliligad to sang administrasyon pa lang ni former President Duterte ti grabe man tong ilang suporta gani sa sining drug war sang sadto nga administrasyon di kon matuod gid man nga ang adu nagahugas kamay sila Bombo Jomar imbes kun tani nga ti sila to ang ipakita bla nila nga ti maimbestigaran sila mapamatud-an nga wala sang sala ang ining drug war sang former administration Bombo Jomar. Amo gani ti amo man ang aton sa karon nga gusto nga mahibaluan mo ang kamatuoran malang Bombo Linsi, Bombo Radio Rojas ti amo na gani ang hambal sang ibandre no hindi dapat kinahanglan mag-depress si Senador Padilla Bombo may Bombo Radio Bacolod kay kun way malang sang dapat sini nga kakulbaan way malang dapat sang kangawaan ang senador hindi kinahanglan mag-depress kay kun masabat kag kun madepensahan man ilang sila sini nga kagalingon mas mayo gid Bombo Radio Bacolod. Correct gid. Amo ginaiya Bombo Jomar no amo na gani nga hindi dapat pag i-undermine ang word nga depression kay ti kon para to yabi sa iban gamay ti para yan man siya siguro ya dako kon bugat Bombo Jomar kiti lain man taya nga tawo pero ti agree gid ko no sa ginhambal nimo Bombo Jomar nga ti hindi kinahanglan nga ma-depress gid yabi ang senador kay ti mayara man sa nagakaigo nga proseso kag amo na yang ihatag sa ila kag hindi pag ipagkait abe Bombo Jomar. Amo gad gani ti kun pananglitan kun may pagwa na nga waran so duay pa man subong no ti ang matabo sina laban-laban basi ko padala naman to sa ICC no ti di naman siguro masubuan to si former President Duterte kay ti isano na sa taan to Bombo Radio Kalibo. Amo gid Bombo Jomar no kay amo man lang ila diri nga gusto no nga
pagkipag-unungan gid nila ang former president, no? Ang ini nga butang daw nagapakita lang gid, no, nga daw kun ara na abi magwa na ang warrant of arrest against diri sa duha ka mga senador kay De La Rosa kag kay Bongo. Amo na ang iya diri nga ginawarihan nga kun maano na siya, madala na to siya sa ICC, tiway na nagasuporta sa iya dire sa Senado, no? Kag amo na panindugan niya gid nga di dapat hatag to sa iban nga pungsod, especially sa aton nga International Criminal Court, ang aton diri nga mga kapwa Pilipino, just like sa sini nga mga ginaakusaran, kundi diri lang sa aton diri nga pungsod. Di lang taon na lang nato na Bombo Jomar, no? Kay man kung na-depress gid man si Senador Robin Hood, daw na-depress naman kita diri sa iya diri nga ginpahayag, Bombo Jomar. Amo ganito ilang taon taniya na kung ano mangin resulta sa dito gasang investigasyon sa inyo kay isama ni karon sa ginabantayan. Anyway, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamong salamat, Bombo Radio. Madamong gid nga salamat sa atong mga sister stations para sa atong region-wide tie-up. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 57 minutos nang nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. Madamong gid nga salamat sa mga nagupod kag nagpamati sa Bombo Reports First Edition. Standby na kamo, magapangalagad na ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa katapusan, akong inyo nangin kaupod, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman ka mapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado.
Ang alibhon ginahimo man ti maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw grabe. Kung ikaw ginariuma imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, iyara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon. Gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot agod sa tion sang emergency within reach ukon may malabot sa kamahal karon sang tanan. A simple and free alibhon lives will go a long way. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines sa Redtan 3 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 sa aga. May aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw kita sa Lunes, Petsa 16 sa bulan sa Pebrero tuig 2026. Sa mga headlines sa balita lokal, isa patay isa na samaran sa bayan sa militar sa enkwentro sa boundaries sang Tanhay, Cagbayawan City, Negros Oriental kahapon. Napatay nga soldado sa enkwentro sa boundaries ng Tanhay, Cagbayawan City, tumandok sang Capiz. Samtang Desiree Bordales ginlubong na kahapon sila City Mayor Judith Gallego, nagalaong nga mataga sa hostisya ang Bordales sa sibling. Alliance of Consumers in Northern Negros gintukod agud maproteksyonan ang kinamatarong sa Noneco consumers. Kakulang sang power supply officer sa Baramo nga solar plant sa Negros ginpatag sang access sa mga balita national human rights group nagaparawagan sa ICC nga magpagawa na sa arrest warrant sa giningadlan nga mga co-perpetrators sa drug war sa Duterte administration. Senators Bongo kag Bato de la Rosa dapat matagan sa kayunan sa tanan nga legal remedies angot sa mahimo pangatubangon sa ICC case. Samtang Senator Bam Aquino ginaduso ang trimestral system sa DepEd sa mga balita international. US Central Command nagparigan sang pulo ka sodasod nga pag-atake sa masobra 30 ka mga ISIS targets sa Syria. 11 ka Palestinians ginaligar ng patay sa panibagong pag-atake sa Israel sa Gaza. Balita sa negosyo, masobra sa 63 bilyones pesos sa budget gintalana para sa pagpasanyog sa agricultural infrastructure projects sa National Irrigation Administration. Sa balita sa inampang Pinay tennis star Alex Yala sulod na sa ikaduhang round sa Dubai Tennis Championships. Sa balita sa entertainment, 50,000 pesos sa gintanya kapadyak sa makatudlo sa nagpatay kay Miss Universe Earth 2013 runner-up Juliet Jane Ramilio de Guzman. Sa balitang espesyal, Calico Cat ginapoint nga bago nga station master sa isa ka railway station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 aga kag karon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye, kami ang inyo mga balita. Bombo Maceo Famine. Kagakaroman si Bombo Pon si Espino. Isa ang napatay, samtang isa naman nasamara sabay sa militar sa enkwentro. Nga nagluntad, patok sa lugar, miyembro sa New People's Army sa boundaries ng Barangay Santo Niño, Tanhay City, kag Barangay Narabaywan City, Negros Oriental kahapon sang aga. Ang napatay gikilala nga si Corporal Reynold Gardose, 29 anyos, residente sa probinsya sang Capi, samtang nasamara naman isa naman ka private first class sa Antipesa Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant Colonel Sol Saulalda
Consauld, Commander sa 11th Infantry Battalion sang Philippine Army. Apat ka asod-asod ng enkwentro nga natabo nga nag-umpisa alas 5:30 sang aga kag ang ulihi mga alas 7:40 na sang aga. Sunod diri ginabanta siyara sa pito ka mga miyembro sa Communist Terrorist Group ang ilang enkwentro kag sa karon padayon pa ang hot pursuit operation. Payag sa nga nakabaton sa report ang militar nga may extortion activities nga ginparigan ang rebelde nga grupo sa barangay. Gani ini ang ilang ginrespondihan nga nagdangat sa enkwentro. Ginakasubok man sa nga may ara sa militar nga naghalad sa kabuhi. Ginalantaw sa nga may nasamaran man sabay sa NPA bagon sa nakita nga ba tinulo sa dugo sa encounter site. Wala naman sa evacuees bagon sa ang enkwentro ang natabo malayo sa mga pamaray. Nagahingyo ini sa kooperasyon sa mapumuloy ang epebalo sa militar kung may makita ang presensya sa mga rebelde nga grupo agad matapos na ang insurensiya sa Negros Island. Yung trabaho natin is patuloy pa rin na pag-pursuit operation sa mga tong armado. Sa kasamang palad, meron po tayong kasama na nag-burst ng buhay sa encounter nito. From Panay sa Capiz po. Isa pong total. Sa ngayon, wala naman po akong nakikitang ibang piece kasi yung counter site is malayo sa kabahayan. Ang kabay sa paig Lieutenant Colonel Sol Sauld, ang Commander sa 11th Infantry Battalion sang Philippine Army. Dako ang kontribusyon sa hanay sa militar sa napatay nga soldado sa enkwentro batok sa ginaligar miyembro sa New People's Army sa boundary sa Barangay Santo Niño, Tanay City, kag Barangay Nara, Bayawan City, Negros Oriental kahapon sang aga. Ang napatay gikilala nga si Corporal Reynald Gardose, 29 anyos, residente sa probinsya sang Capiz, samtang nasamara naman ang isa ka private first class. Sa interview sa Bombo Radio bakod kay Technical Sergeant Panuncialman, senior officer sang mga biktima, si Gardose ang na-assign sa ila sang 2019. Ini ang sinulundon kag wala gid nagatag sa problema sa tropa. Sunod sa senior officer, utod na ang piyog pagkabig sini sa biktima. So diri na discharge gilayon ng private first class nga nag-agom lamang sa minor injury samtang lawas ni Gardose gindalanan sa plenarya agud didto na lamang bisitahon sa iya pamilya. Daw utol na pagkonsumo kay bilang isa ka senior mabuot ni siya nga bata kuan ni siya snappy kami na ginaang nag-handle sa ila ang alin sa pag-report nila pagkilala ko siya maayo ni siya ang klase nga sundalo sunod kung ano ang kinasugo kagapati gini siya hindi man siya hatag problema nako ang iya nga contribution about sa mission mensahe ko lang siya as a kaupod sa trabaho. Salamat sa serbisyo. Ano mo kay Rilan Takutob, hindi na nato nabalik ang dati. Nabatean ang payag ni Technical Sergeant Panuncialman, senior officer sa napatay nga soldado. Samtang ginlubong na kahapon sang hapon sa Desiree Bordales ang siyam katoy nga bata nga napatay matapos ginapusan sa bato sa Badyang sa barangay Ilocos City. Madumduman nga luwas kay Desiree nga pa sa karon sa ospital duha pa sini ka utod nga apat katuig nga lalaki kag 14 anyos nga babae. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay City Mayor Judith Gallego estable na ang kondisyon sang apat katuig apang apisar na operahan na sa uro ang 14 anyos sini kritikal sa gihapon kag nagapabilin sa intensive care unit. Kapon madamo naman sa nagtambong sa lubong sa siyam katuig sa Silay City Public Cemetery. Wala pa nasugilanon sa alkaldeng Iloy sa biktima pagod ini na ang nangin masako sa pagkasikaso sang iya duha ka mga kabataan sa ospital. Luwas sa Silay City Government sa Negros Occidental 3rd District Representative Javi Benitez ang nagabulig man sa pamilya. Nagkomenter naman ang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA sa pagbulig labi na nga Overseas Filipino worker ang ila nga Iloy. Ginahatag na sa alkalde sa kamot sang mga kapulisan ang pag-imbestigar kapag hatag sa hustisya sa mga kabataan. So na may mga persons of interest na ang kapulisan. Para yun ang panawagan ni Gallego sa may nibulaan sa krimen nga magkooperar sa investigasyon kag maghimo o kon mahimo magdangop sa Silay City Government o kon sa mga kapulisan o kon sa pamilya. Luwas sa alkalde, iraman sa lubong kahapon ang pila ka mga konsyal sang syudad. Daw ka na, muli sa nagtambong sang iya nga paglubong dito sa public cemetery. Naka-istorya na kamo sing Iloy. Wala kami naka-istorya, kaya na kami nagkitain na kay sako man na siya yara dito sa hospital bantay sang duha ka bata. Yan ato pa dito mo. Mo gina na pangitano sa tanano, labi nag sila pamilya, subong man sa amon yung mga local government sa sila, ginatingwaan, gingin mapatagangit sa justisya. Ang kabay sa paig ni Silay City Mayor Judith Gallego. Samtang gintukod ang Alliance of Consumers in Northern Negros sa agud maprotektahan ang kinamataron sa mga consumer
sa nga kuryente sa idalom sa Northern Negros Electric Cooperative. Sa interview sa Bombo Radyo Bacol kay Winnie Sancho, isa sa coordinator sa Consumers Union, ang alyansa gintungkol sa Sabado, Pebrero 14 matapos sa ilang forum. Ini ang katumbas sa Alliance of Concerned Consumers in Electricity and Social Services o access sa Central Negros Electric Cooperative kag Negros Power. Sa kay Sancho, ang grupo ang ginapamunuan ni Pastor Efrain Tapang sa Victorious Evangelical Church. Bangod malapad ang sakop sa Noneco, nagbutang sa 3 coordinators kag nalakip diri si Sancho. Isa sa purpose sa pagtukod ang bilang preparasyon sa ginapabot nga power shortage, santo sa anunsyo sa Negros Grid Corporation of the Philippines kag Energy Regulatory Commission. Amendments ang EPRLO kag nag-Magna Carta for Household Electricity Consumers kasubong nga ginapropose nga joint venture agreement sa tunga sa Noneco kag Negros Power. Ang nagapo na nga purpose sa GVA amo ang ma-rehabilitate ang mga tuman na kadaan nga mga facilities kag equipment sa Noneco agud makatag sa efficient kag adequate nga power supply. So kay Sancho ila konsultasyon natubang nila ang parehas nga mga reklamo sadto sa Seneco. Sila sa ACNN ang magapatigayon sa mga Consumers Education Awareness Program. Pinagi sini mas maangpan sa mga konsumidor ang mga isyu nga nagaapekto sa ila pagpangabuhi. Nagapanguna nga rason sa pagtukod sang union ang mga maprotektahan ang kinamatarong sa mga member consumers. So kay Sancho nakig-angot naman sa ila ang mga miyembro sang Negros Occidental Electric Cooperative nga buligan man sila sa pagtukod sa union. Apang payag sini unahon na nila establishar ang sa Noneco kung hindi makatindog na sila mahimo na mag-cater man sa request sang Noseco consumers. We are planning to pursue our consumers education and awareness program or SIAP in Northern Negros to raise the level of the consumers awareness so that they can participate actively in the decision-making process in Noneco on matters and issues that affects the rights and the welfare. Namatayan si Alliance of Consumers in Northern Negros Coordinator Winnie Sancho. Giinpat-pat sa presidente sa Alliance of Concerned Consumers and Electricity Social Services o Access ang rason kung ako lang gyapon ang kuryente sa Negros Occidental apisar nga maramo na sa mga solar power. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Winnie Sancho, ang access sa nag-upod gid sa lihok nga pagbaylo sa renewable energy. Apang problema ang era sa Negros Grid Corporation of the Philippines kag transmission lines. Patag sa ning gin-construct ang power grid nga wala pa sa sistema ang renewable energy. Sunod hindi balanse ang haboy sa kuryente sa gikan sa solar power, hindi kaangaya sa gikan sa coal power plant. Pahayag ni Sancho nga hindi man tayuyon ang pag-supply sa kuryente sang solar power bago sila ang nakaganar lamang sa bastante kung may silak sang adlaw. Sa karon ginamata-amat na upgrade o kon upgrade ang grid agud nga mag-cater ang bagong sistema. Apang aminado si Sancho nga kinahanglan na sang Consumers Education Awareness Program panomdom sila nga kung may ibalo ang konsumidor sila ang may deber sa pagreklamo kung makahalit na ang mga demands sa electric cooperative. Bilang konsumidor nga nagabayad sa husto sa serbisyo, kinamatarong man sa konsumidor nga marukot kung kulang ang serbisyo nga mabaton. Kaangay sa natabo nga lapnagon nga blackout sang summer sang 2024 kung sa din ang NGCP wala gid makatag sang tarong nga patag. Apang kon padalma nagapati si Sancho nga daan na nga may equipments ka facilities ang rason siringa. Sunod din dapat mayra sa ancillary services ang NGCP o kon reserve energy nga amo ang maugbenting kaso magpalyar sa pagdistribute sang power plant. Apang ini ang wala ginatuman sang NGCP. Sunod din nagsulat ini mismo sa NGCP kag ginako man sang kompanya nga ang ila kapatahan gani sila ang nag-upgrade pa nasa karon sa mga modern equipments. Panumduman sila sa mga distribution companies nga dapat magsabay man sa modernization. Solar power, kag iba nga mga source, intermittent ang iya nga sulod sa grid. Amo nang ginaugya sa NTCP to adjust the grid so that it can accommodate ang tanan nga ginatawag naton renewable energy. Gina phase by phase. Ang dugang nga pahayag ni Alliance of Concerned o kon Alliance of Consumers in Northern Negros Coordinator Winnie Sancho. Kag sa katapusan nga balita lokal, mas ginpabaskog sa Bacolod City Government ang awareness campaign para sa HIV/AIDS mangutuman kataas ang kaso sa nasambit nga balatian sa Bacolod City kag isa sa pinakataas sa bilog nga pungsod nga yara subong sa top 22. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Councilor M. Ang, chairperson sa Committee on Health sa Sangguniang Panlungsod, mataas ang kaso sa HIV/AIDS sa bugos nga riyon santo sa report sa nakaligad nga tuig. Sunod sa konsehal ginatutukan sa City Health Office sa edukasyon kag preventive measures sa gud manikawan ang dugang nga paglapta sa infection. Ginpabutya
tiyag man niya nga bisan mayara sang treatment nga ginatag sa mga na-diagnose, prevention gihapon ang pinaka-epektibo nga pamaagi. Payag ni ang mas ginapasangkad subong information dissemination kag edukasyon tuhoy sa HIV/AIDS kag libre nga testing para sa tanan nga luyag magpa-test. Apang isa sa ginakabig nga dako nga problema amo ang stigma bangod madamo ang nahuya nga magpa-test. Dugang padiri mayara sa mga programa ginapatuman gikan sa Department of Health. Sa karon ginapatigayon ang kampanya labi na sa mga vulnerable nga grupo agud mapunggan ang padayon nga pagsaka sang kaso sa komunidad. Solar power kan iba nga mga source intermittent. Well, actually, ang aton nga cases ang HIV/AIDS has been, as magid siya, no? In fact, the whole region, there was a report last year nga one of the highest cases nationwide. So we are aware of that. Ang aton ginahimo sa City Health, particularly sa department sa sulod sa City Health nga in charge ng aton HIV/AIDS is really on education, more on the preventive measures. Nabatean si Bacolod City Councilor M. ang chairperson sa Committee on Health sa Sangguniang Panlungsod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos. Ang nakaligad sa takna alas 6 sa aga makabombo sa mo sa riga pagbalik ka bronta pinakauling rakat sang panahon. Gikan sa to sa riga Bombo Water Center kasubong man ang detalye sa mabalitan national, international kag iban pa pagkatapos ginamang sa pila ka mga pahibalo. Ni sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuhoy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag Pagpalagad 18 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga makabombo hibalonta ang pinakuling rakat sang panahon gikan sa to sa ring Bombo Water Center. May komponaton si Bombo Salde Foro da Sacon. Sa aton nga weather update subong nga Lunes wala sang namonitor nga bagyo kon low pressure area sa sulod kag sa palibot sang Philippine Area of Responsibility. Apang mayara sang 3 ka weather systems nga nagaapekto sa aton nga pungsod. Ang northeast monsoon kon hangin amihan ang nagaapekto na lamang diri sa extreme northern Luzon matapos nga ini ang medyo nga naghuyang. Apang lauman sa nasunod nga inadlaw nga magahuyop ang amihan apang hindi natuman katugnaw kangay sang nabatsyagan sa nakaligad nga mga inadlaw. Ang easterly so kunang mainit nga hangin gikan sa dagat Pasipiko magaapekto naman sa dako nga bahin sang aton nga pungsod. Ang pagbungguan ay isang mabugnaw nga amihan kay isang mainit nga easterlies ang magaresulta sa shear line nga magaapekto naman sa nasidlangan nga bahin sang northern Luzon. Lauman subong nga adlaw ang lapnagon yung mga pagulan nya kung kisa may kaupan niya pagpangilatag pagpanaguo bukod thunderstorms sa Cagayan kag Isabela tugas ang shear line lapnagon niya pagulan kag thunderstorms man ang malauman sa Aurora kag Quezon nga dala naman sang easterlies. Mangin makanay ng panahon sa Ilocos Norte, Apayao, Batanes kag Babuyan Islands. Apang may posibilidad gihapon sa makadali nga mga mahinay nga pagulan kung pagpanalithi epekto sa amihan. Kasubong man nga mangin makanay ang panahon sa nabilin nga bahin sang aton nga pungsod, apang may posibilidad man sang tumalagsahon nga mga pagulan kung thunderstorms nga dulot sang easterly samtang sa aton nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod. 24 to 31 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 8 km per hour. Cloudy, Metro Manila. 24 to 31 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 3 km per hour, mostly cloudy, Iloilo. 24 to 30 degrees Celsius, 15% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 19 km per hour, mostly cloudy, Tacloban. 24 to 29 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 8 km per hour, mostly cloudy, Butuan. 24 to 31 degrees Celsius, 15% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 3 km per hour, cloudy,
Ang adlaw nagbutlak la sa 7 subong nga aga ka magatunod. Alas 5:57 karon sa Kasisidmon gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zadi for the second. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 22 minutos sa ang kaligad sa takna alas 6 sa aga sa lor magita sa detalye sa mga balita national. Nagpanawagan na International Coalition on Human Rights group in the Philippines sa International Criminal Court nga giliyon nga mag-issue sa arrest warrants batok sa maanay kag subong opisyal sa gobyerno gagin kalala bilang co-perpetrators sa giniligar crimes against humanity may kangtanan sa anti-drug campaign ni former President Rodrigo Roa Duterte. Suno kay Chairperson Peter Murphy nga dapat nga usisaon ang mga designated officials kaupo sa Duterte nga subong sa kustodiya sang ICC. Ginatagan man sang pagtamod sa grupo nga ang confirmation hearing sa Pebrero 23 ang mag-serve nga importante katikang para sa mabiktima sa drug war. Madumduman nga ginpangalanan sa ICC sa Senators Bato de la Rosa kag Bongo anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre kapila ka maanay hepe sa Philippine National Police. Samtang ugot naman nga ginpanginwala na de Aguirre kag Go ang ilang kinabtanan sa kampanya kontra droga sa nakaligad nga administrasyon samtang si De La Rosa ang ginatudlo nga arkitekto sang Opland Ukhang nga wala nagtambog sa Senado malin pa sa nakaligad nga November matapos ginanonso ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rebolya nga ginpagwa na ang warrant of arrest batok sa iya. Nabulaan nga nakatalana sa Pebrero 23 ang confirmation of charges hearing batok kay Duterte nga era sa kustodiya sa ICC sa The Hague, Netherlands. Ginpayag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson nga dapat tatagan sa kaygunan sa Senador Donald Bato de la Rosa kag Christopher Lawrence Bongo nga magamit ang tanan niya legal nga remedyo may kangtanan sa posible nila ang kaso nga pagatubangon sa International Criminal Court. Suno kay Lacson dapat respetuhon ang mga lokal nga korte kag ang nagapadayon nga proseso sa Pilipinas sa bisan ano nga tika nga mahimo-imon sa ICC. Kasunod sa pagtudlo kanday Go kag de la Rosa bilang mga co-perpetrators sa kampanya kontra droga sa nakaligad nga administrasyon. Sunod diri kon magpagwas ng warrant of arrest ang ICC o kung bisan ano nga foreign court, kinahanglan nini nga mag-aagi anay sa mga lokal nga korte nga mo magpagwas ang nagakaigo nga mando antes ini mapatuman sa pungsod. Dugang pa sang senador pagatalakayon sang Senado ang posibleng nga tikang lakip ng bisan ano nga bulig nga mahimo ihatag sa duha ka senador kag mahimo man niya magpatawag sang caucus si Senate President Vicente Tito Soto III agud konsultahon ang mga miyembro sang Kongreso. Ginhingyo ni Senator Bam Aquino nga magparegel sa hearing ang Senado agon sa plano nga patuman sa Department of Education nga trimestral system para sa school year 2026 to 2027. Bilang chairperson sa Senate Committee on Basic Education, gipayag na Aquino nga importante nga mausig sa kabistoryahan sang maayo ang reforma antes sa patuman. Madumduman nga una na nga ginpayag sa DepEd nga ginatun-an na nila ang posibilidad sa pagpatuman sa trimestral nga sistema bilang kabahin sa isa ka holistic approach para sa mas balance nga time management sa mga estudyante kama sa puso pagtundo sa mga maestro kag maestra. Sa dalam sa ni pagatungaon ang 201 ka adlaw nga school days sa tatlo ka termino. Hunyo tungtub Setyembre tungtub Disyembre kag Enero tungtub Marso. Samtang lauman man nga magpagwa ang DepEd sa final policy guidance sa masunod nga adlaw pagkatapos ang konsultasyon sa mga stakeholders. Sa katapusan nga balita national, ginaduson ni Senator Francis Pangilinan sa Senado ang voucher program para sa mga estudyante sa pribadong eskwelahan halin sa low-income kag middle-income nga pamilya. Si dalam sa Senate Bill number 1841 o ng Private Education Voucher Expansions Act, tinutuyo si ani amo ang pagpalapad sa sakop sa pinansyal nga bulig para sa mga underprivileged nga estudyante halin sa kindergarten tungtong senior high school nga napilitan mag-eskwela sa pribadong eskwelahan bangod sa nagaginutok o kakulangan sa malapit nga pampubliko nga eskwelahan. Nalakip man sa agna ang pag-amyenda kung pagbasura sa pila ka probisyon sa Republic Act number 8545 o ng Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education Act. Nakabutang man diri sa explanatory note nga makabaton sa voucher assistance ang mga estudyante halin sa middle income nga pamilya base sa klasifikasyon sa Philippine Statistics Authority nga nagikan sa mapampubliko nga eskwelahan nga ginpayag sa Department of Education nga congested o kung mga nag-i-start sa mga lugar nga wala sa malapit nga pampubliko nga eskwelahan kag luyag mag-enroll sa pribado nga eskwelahan.
Sa detalye naman sa mga balita international, ginanonso sa US Central Command o CENTCOM sa Sabado nga nagpaligan sila sa puro kaserye sa pagpatake batok sa masobra 30 katarget sa grupong Islamic State o kung ISIS sa Syria. Sa report sa militar, ginpaligan ang among operasyon malin sa Pebrero 3 tub 12. Sunod sa CENTCOM, partikular nga ginigo sa Estados Unidos ang infrastruktura kag tampakan sa armas ang ISIS agod pahinayon ang kapasidad sa nasabit nga terorista nga grupo. Ang katuyan sa asod-asod nga pag-atake amo ang pagparubo sa seguridad sa regiyon kag pagpugong sa posibleng nga pagbalik sa kabaskugon sa puwersa sa Islamic State. Ginbomba sa mga puwersa sa Amerikano ang mga kritikal nga infrastruktura sa ISIS. Kalakip na ang kampo, command centers kag mga pasilidad nga gintambakan sa mga babaskog nga klase sa armas. Samtang wala naman sa report nga napatay o kunasamaran matapos ang napulo kadlaw nga operasyon. Sa katapusan nga balita international, patay ang 11 ka mga Palestinian sa ginusar nga bag-o nga airstrike sa Israel sa Gaza. Sunod sa Israel Defense Force, ining isa katikang bilang pagbalo sa paglapas sa Hamas sa ceasefire. Base sa records ng Palestinian Red Crescent, ang pag-atake sa tent encampment sa northern Gaza ang nagresulta sa kamatayon sa 6 ka mga individual. Samtang 5 pa ka mga biktima ang napatay sa isa pagika airstrike sa southern Palestine. Madumduman nga ginakusahan sa Israel kag Hamas ang isa kag isa nga naglapas sa ceasefire agreement nga epektibo sa Oktubre 10 sa nakaligad nga tuig. Naibaluan niya sugod sa ginpatuman ng ceasefire masobra sa 1,500 ka beses na nga ginlapas ang Israel kag hindi naman magdubo sa 591 ka tawo ang ginreport niya napatay kag 1,590 ang nasamaran. Sa balita sa negosyo, masubra sa 63 billion pesos ang ginalukar nga budget sa administrasyon subong nga tuig para sa mga proyekto sa National Irrigation Administration sa pagpasangkad sa infrastruktura sa agrikultura kag paghatag sa moderno kagamitan sa mga mangunguma. Sunod kay President Ferdinand Marcos Jr., ang kabuusan nga pondo ang para sa mga programa kag proyekto sa sektor sa agrikultura subong nga tuig nga nagrabot sa halos 300 billion pesos. Payag sa presidente nga prioridad sa gobyerno mga probinsya nga nagaproduce sang humay, mais kag high-value crops kag mga lugar nga madamo sa mga mangunguma nga narehistro sa registry system for basic sectors in agriculture. Nagpasalamat naman si President Marcos sa mga mangunguma sa ila pagpangabudlay sa paghatag pagkaon sa tagsa ka pamilyang Pilipino kag nagalawom siya nga ini ang magaserbeng inspirasyon sa mga pamatanon nga mapasanyog ang agrikultura kag makaserbisyo man sa pungsod. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate sa closing transaksyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bank Association of the Philippines, alas 5 sa Biyernes sa hapon ang US dollar baylong 58 pesos and 2 centavos. Ang Hong Kong dollar baylong 7 pesos and 44 centavos. Ang Singaporean dollar baylong 46 pesos and 11 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay baylong 15 pesos and 51 centavos kag ang euro ay baylong 69 pesos and 7 centavos. Ang business trading liwat nga magbukas sa alas 9 subong aga. Sa balita sa hinampang nakasulod sa ikaduhang round sa Dubai Tennis Championship ang Pinay tennis star nga si Alex Ayala. Ini matapos nga wala naging parin ni Hailey Baptiste ang ilahampang sa ikaduhang round. Nakuha niya lang iaudang nga kadalagan sa first round sa score nga 6-4 sa ikaduhang round. Nangin mabaskog ang ginpakita nga performance sa American tennis star. Maramo pang mga juices ang nakuha ni Ayala apang sa ang nalapawan ni Baptiste. Ang 1-0 nga score, nagdesisyon ini. Nga utaton ang hampang bagod na kapatsag ini sa sakit sa tiyan. Ganigin pilit niya nga hindi na lang pagdayunon ang hampang. Tuma naman nakalipay ni Ayala matapos ang kadalagaan kag ginapangamuyo nga mag-ayo na ang American tennis player. Sa masunod nga round makatubang sini ang world number 8 nga si Jasmine Paolini sang Italy. Sa balita sa entertainment, maghatag sang 50,000 pesos nga padya ang alkalde ng San Manuel Isabela sa may mga makatudlo o kung makahatag sa impormasyon sa posibleng nga suspect sa pagpatay kay Miss Philippines Earth 2013 runner-up Lulet Jane Ramilo de Guzman. Madumdumang ang ginlutahan si de Guzman samtang yara sa sulod sa iyang salakyan sa tubang sa iya balay sa San Manuel Isabela sa Biyernes, Pebrero 13. Gilayo naman niya nagpalagyo ang mga suspetsado padulong sa National Highway sa Barangay District 3, San Manuel Isabela. So kay Mayor Faustino Dodon D. IV, ang bisan sino nga may nahibaluan niya parte sa suspect ang mahimo magpalapit sa iya o kung sa kapulisan. Nagpalabot naman ang alkalde sa iya pakigunong sa pamilya sa biktima. Nahibaluan niya naging runner-up si de Guzman sa 2013 Miss Philippines Earth kag nakabaton sa pila ka special awards antes nagpadayon sa iya career bilang manunudlo matapos magtapos sa University of Perpetual Health System Isabela Campus. Kag sa ato sining baritang espesyal, opisyal na gagibuta bilang bago station master ang Kaliko Kanta nga si Yuntama
sang Kishi Station sa Kinokawa City, Japan. Matapos sa formal nga seremonya gagintabugan sa mga opisyal sang Wakayama Electric Railway. Nabakante nga mga posisyon bagod sa pagkamatay sa kanay station master nga si Nitama sa nakaligad nga Nobyembre nga nagserbisyo sa estasyon sa sulod sang halos isa ka dekada. Sa pagpanguna ni Wakayama Electric Railway President Mitsunobu Kojima, ginbutangan sa medalya si Yontama bilang simbolo sang iyang bag-o nga katungdanan kag responsibilidad sa estasyon. Ang presensya sang Cat Station Masters ay isa kadakong atraksyon para sa mga turista nga nagabulig sa pagpasanyog sang rural railway line nga magasira na kuntari bagod sa manubo nga numero sang pasahero. Sa mga selebrasyon ginpakilalaman sang kompaniyang ilang bag-o nga miyembro nga si Rakutama, isa ka kuting nga kalikokat. Ginpahayag sa management nga hindi siya apprentice kundi ginakabig nga station master candidate. Ginaloman nga padayon nanday Yontama kag Rokotama ang legasiya sa ilang ginbilin paagi sa pag-inganyo sa mas madamo nga mga turista kapag atag kabuhi sa mga komunidad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa takna ng sa isaga. Mga kabombo, inyo bataan ang kabugusan ng mapagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Lunes, petsa 16 sa bulan sa Pebrero tuig 2026. Tag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Macy Famen. Kag Kuraman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papoda pagpamatid. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kagaron, sabay sa ito sa ring Bombo News, analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo pangapinan ang aton. West Philippine Sea kag ang kapuluan sini ginapanagiyahan naton. Gani pagpangapin sini aton nga obligasyon. Nga kita ang magpanalaw sa pag-angkon kag daw basta na lang sa China itugyan naton. Senador Marcolita nga dapat manginihimplo sa karon ang iya dampig para na sa Chino. Kuno siya wala na kay balo kun hasta diinggid ang aton teritoryo. Kangay nga daw kadali lang malipat sa International Tribunal nga nagpamatbat base sa mga ebidensya nga aton ginhumlad, kita ang nagapanag-iya kag hindi ang China nga sa aton nagatublag. Marcolita nagka-amnesia. Gindampigan ng China upod sa iya mga barkada. Hindi yan isa ini kapag traidor sa aton inang bayan. Kay kuno ang rason sa China wala kita ikasarang, mas mayo pa nga kita magpakigabyan. Kita lang sa ila ang nagapakigabyan. Kay ang China may malain nga katuyuan. Kung kita sa sini nga patibong madala, aton nga ugsaran ang kuno na nila. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ng ginpadala ni Eugenio Peralta sa Barangay Tangob, Bacolod City. Gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang nagafunction sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergy
allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatugas ang allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 16 sa bulan sang Pebrero, tuig 2026. Good morning sa mga nagapamati subong sa ilang mga radyo DYWB 630 kHz. Naga-monitor sa aton pagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod kag Bombo mobile apps. Good morning sa mga nagabiyahe subong nga naga-monitor man, mga taxi drivers, jeepney drivers, kag mga private car owners tra naton nga nagapamati pagiya sa ilang mga radyo samtang nagabiyahe. Good morning man sa mga kauturan naton dira sa mga markets nga nagasigabong kag naga-monitor man sa karon sa Bombo Radio Bacolod. Inyo mangin kaupod, Bombo Mia May Francisco. Kag para sa aton mga balita, sa balita international, US military ginpangbomba ang masobra 30 ka mga areas kag di ang target ang ISIS sang Syria. Sa balita national, si Aguirre ang nagpahayag diri nga magapangita o kung magapangita sang legal nga mga remedies kung siya ang pag-aisuhan sang arrest warrant sang ICC
pero hindi manago. Voucher program karon para sa mga low-income students sa mga private school ang ginaduso sa Senado. Magkakuha man kita sa report sa itong sister station Bombo Radio Kawayan. Bangod mayara na no sang 50,000 pesos nga reward nga ginpagwa para ya kung sino man ang makabulig o kung makatudlo sa gunman nga nagpatay sa kay Miss Earth Philippines 2013 runner-up Luliet Jane de la Cruz. Kagkatuan man nato dugay-dugay sa Bombo Gracelyn Lubaton Bombo News Team direkta dito sa may Bayawan City. Mayari diri sang pahayag nga nakuha ang Bombo News Team sa asawa sang militar nga napatay si Corporal Ronald Gardose. Napatay bangod sa engkwentro nga nagluntad kahapon dito ya sa may boundary sang Bayawan kag Tanhay sa may Negros Oriental. Manami-nami ang tiyempo naton subong mga kabombo, kaagahon do perti ka tugnaw, pero ti gina-expect naton nga subong yang Lunes mainit gid ini mga kabombo kay ti alas 6 pa lang sang aga nakita na nato no ang kaanyag sang kalibutan baw ti nakita gid nato no ang sunrise medyo orange, red orange mga kabombo kay nasang alas 6 ang aga ang aton nga kalangitan no. So expect na lang kita nga medyo mainit sa subong nga Lunes. Kung wala na ka pang laba kahapon ang mga pila naton dira ka mga kauturan, bawti pwede gid ang makahinagaw subong nga Monday, especially no may mga trabaho, may kinahanglan isuksoko no nga mga uniform. Kim, rektahon na lang naton si Bombo Gracelyn Lubaton kung makakuha kita sang update dito ya sa may Bayawan City. Kay kung madumduman naton mga kabombo nagkadto na o kung nakaabot na rather ang asawa kag ang bata no sang soldado nga napatay bangod sa engkwentro dira sa may boundary sa Bayawan kag Tanhay City sa Negros Oriental. So may mga kaupdanan ini siya mga kabombo dito nga mga soldado man nga ti kaupod o kon katropa brother sang mga asang iya abi nga bana. So ang aton nga Bombo News Team ang nakakuha dito sang interview. Checkeron man naton mga kabombo ang latest nga sitwasyon dito ya sa may area kung sa may Bayawan City. Yaran sa piyak nga linya Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Kinahulat pa nato na Bombo Mia nga pauli o kung matapos proseso ang mga dokumento sa ining kinanglan man sa punerarya para mapauli naman ining bangsa ini Corporal Regal. Bombo Grace. Naga-fluctuate siguro ang signal kay mobile sila ni Bombo Gracelyn. Although yaran sa city, may mga areas gid sa gihapon mga kabombo no nga ti naga-fluctuate ang signal. Tinintindihan man na naton kiti syempre hindi man niya tanto kabaskog no ang signal sa mga areas especially no kung sa mga mountainous areas na. Pero diriya sa may Bayawan City bag-ugid lamang sa liguro ni Bombo Gracelyn kahalin didto sa may funeral home o kung sa chapel didto mga kabombo kay didto man gindala ang lawas sang soldado nga napatay kag didto maninigin padulungan sa iya nga pamilya. Ang matabo ni siguro mga kabombo no i-process ang nga bangkay kag ti ipapulion didto ya sa ila sa may Capiz kay ti didto o residente sang Capiz ang ini nga soldado mga kabombo kag ti may possibility nga didto gina siya ihaya kag kung may ara man no sang isa lang abi ka location nga ti pwede no ipatinira nabi siya 1 or 2 days antes ini siya nga igalubong. Pero ti syempre nakadepende man sa gihapon sa desisyon sa pamilya mga kabombo kay yara man na sa ila kung paano ini nila i-process kag ti syempre di inila
idalon kag ihaya ang bangkay sang soldado nga napatay sa engkwentro kahapon dira sa may Negros Oriental. Particularly sa boundary na nigali mga kabombo sang Tanhay kag Bayawan sa Negros Oriental. Nagatalapik na lang nabi, nagatulupad na lang na mga kabombo, no, ang area dira nila, mga kabukiran bala dira mga kabombo, nagatupad na da, so sa boundary gali, no, sang Tanhay kag sang Bayawan. Pero ting lawas sa karon sang biktima sining soldado nga nabuhian sang kabuhi ang yara sa chapel dira iya sa may Bayawan City, Negros Oriental. So parehas man diri sa aton mga kabombo, nagatinapik-tapik lang diring binalbagan, hinigaran, mga kabukiran akong kaisa, no, nga kung magdinalagan na siguro malaksam o kung makalabot na sila. Sige, balikan ta lang sila karon, Bombo Kim kag checkero nato na maka-establish sila dira sang maayo gid nga signal agod nga ti makahatag man sila sang update sa sitwasyon dira iya direkta dira sa may Negros Oriental. Katuan na lang danay naton, Bombo Kim, no, ang report sa aton nga sister station, Bombo Radio Kawayan, kay ti mayari diri no sang 50,000 pesos nga reward nga ginpagwa na agud nga may magtudlo sa kung sino mano ang nagtiro patay sa Miss Earth Philippines 2013. Mga kabombo, yara na sa piyak nga linya, Bombo Marjorie de la Cruz, please come in. Magbibigay ng 50,000 pabuya ang alkalde ng San Manuel Isabela sa sino mang makapagbibigay ng mahalagang impormasyon kaugnay sa pagpatay kay dating Miss Earth 2013 first runner-up Lulette Jane Ramilo de la Cruz nitong ikatatlo ng Pebrero sa harapan mismo ng kanyang bahay sa Barangay Cabarita ng San Manuel Isabela. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Major Sharon Malilena, tagapagsalita ng Police Regional Office 2 o PRO2, sinabi niyang malaking tulong ang naturang pabuya upang mapabilis ang pagresolba ng kaso. Ayon kay Police Major Malinlena, noong Pebrero 14 ay bumuo ang Isabela Police Provincial Office or IPPO ng isang Special Investigation Task Force para sa agarang paglukutas ng kaso. Nagsagawa rin ng bullet trajectory examination ng forensic unit at hinihintay pa sa ngayon ang resulta nito. Ngayong araw naman ay magsasagawa ang PRO2 ng CCTV tracking upang matukoy kung may makuha ng suspect sa mga kamera sa paligid ng pinangyarihan ng insidente. Sa kasalukuyan ay wala pang nakikilalang suspect, ngunit umaasa ang pulisya na sa mga susunod na oras o araw ay magkakaroon na sila ng malinaw na idea kung sino ang posibleng nasa likod ng krimena. Isa sa mga motibong tinitingnan ng mga investigador ay ang kaugnayan ng insidente sa advokasya ng biktima laban sa bullying. Sinusuri rin ng pulisya kung ang hinihinalang mastermind ng pamamaril ay siya ring mismong bumaril sa biktima. Kabilang sa iniimbestigahan ng posibilidad kung ang ginamit na baril ay nasangkot na rin sa mga nakaraang insidente ng pamamaril. Tiniyak ng PRO2 lalo na sa pamilya ng biktima na nakatutok ang buong hanay ng kapulisan sa kasong ito at hindi sila titigil hanggat hindi nakakamit ang hustisya. Nanawagan din ang pulisya sa sinumang may impormasyon hinggil sa insidente na makipag-ugnayan sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya upang makatulong sa agarang paglutas ng kaso. Parating na po na kung saan po yung ating mayor po ng San Manuel ay magbibigay po ng pabuya na 50,000 po kung sino po yung makapagbigay ng impormasyon hinggil nga po dito sa insidente nga po. Noong February 14 ay nag-convene po yung ating special investigation task force. So ito sir ay binuo po sir upang magkaroon po tayo sir ng isang focus at saka may in-depth and thorough investigation nga po relative dito nga po sa ating shooting incident. Nag-conduct po ng bullet trajectory examination po yung ating forensic unit. Kung may mga may nahagip po mga CCTV po at yun din po yung chine-check po ng ating mga investigador po sir. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Ako, si Bombo Marjorie de la Cruz, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information.
Basta Radyo, Bombo! Madamugig nga salamat sa itong sister station, Bombo Radio Kawayan, kag Bombo Marjorie de la Cruz sa ilang nga report. Ang sistema diri sa buong sa pungsod Pilipinas, mga kabombo, kinahanglan danay nga magdagdag sang pila ka libo nga reward antes nga ti mayara ang sang progress ang kaso. Amo na ang masubo nga kamatuoran. Maingganyo lang ninong mga nakikita, ang mga naka-witness, nga ti maghatag abilis ang ila dirang mga statements, ang ila nga mga pahayag, basta mayara na sang monetary rewards. Dapat bisan wala sang reward mga kabombo basta nasaksihan nimo no ang isa ka krimen o kung mayara ka bi somehow sang knowledge, mayara ikaw dira sa mga idea, hindi man siguro idea, mayara ikaw sang may mga nakit-an lang siguro nga ti somehow makabulig bala sa pag-imbestiga sa aton nga mga kapulisan. Mas mayo siguro mga kabombo nga ti ihambal ina naton without waiting no sa kung ano man dira nga reward. Kaya ti hustisya man bala ang gusto naton, hustisya man bala ang ginapangayo no sa pumuluyo, hindi lang ordinaryo nga mga pumuluyo kag kung sino man dira ang involved. Ang gusto lang naton matabuis mahatagan sang hustisya ining mga ginpamatay mga kabombo nga ti wala man ni abis ang may mabugat nga rason no kun nga pang patson ini sila. Daw na anda na lang siguro adriya sa pungsod Pilipinas nga ti para magkaladakpan ining mga may mga sala adriya sa layi, mga naglapas ang layi mga kabombo, kinahanglan danay reward. Dumduman nyo si Atong Ang no tag 20 million, bawte ko ng 20 million ay panggasto na sa mga gutom nga mga kabataan, sa mga street dwellers, sa mga mendicants, panghatagan sila sang lugar mga kabombo, paeskwelahon ning mga kabataan, agod nga hindi sila magkapareha man sang ilang mga ginikanan sa ulihi. Pero tiya nga to niya nga pungsod, magasto sa reward para madakpan ang kung sino man ang kinahanglan nga dakpon no sang mga otoridad. Daw masubo gida nga kamatuoran nga ti kinahanglan niya dapat ara gid no enforcement sa mga kapulisan kag kun ano pa dira kag ti magets man na naton mga kabombo, maintindihan na naton nga kun kay isa hindi man na mag-usad ang isa ka kaso ang pag-imbestiga nila kung wala man sila makuhaan no sang impormasyon. Galing na daming mga tao nga antes sila yung magtugda, antes sila manugid, mayara dapat sang baylo. Which is somehow do hindi man manami mga kabombo kay ti nag-intindihan naton nga ang iba nagkahangawa sang ilang nga safety. Pero ti syempre hindi man na iya pag i-compromise ang mga kapulisan ng imo nga safety. Ang ila lang dira kung mayara ka sa nahibaluan, pwede gid na nimo no nga mahambal, pwede gid na nimo ya mga kabombo nga masugid. Kutob sa kung ano lang ang nakita dira nimo nga sa imo pamatyagan makabulig no sa pagsulbar sang siniya nga mga kaso. Ang ibang ginahulat panabi nga mag 100,000 no antes pa magwa para madako-dakuan pa kuno Hindi ka man sa gyapon patulogon sang imo nga konsensya, especially kung mayara ka gidya sang ihibalo o kung mayara gidya mga kabombo ikaw sang nakita. Ako na dang imo nga kontra, konsensya. Pero ti kung wala kaya sang konsensya, ati sige-sige ka lang day nga magpangabuhi kag tago-tagoon kung ano man dira yang imo nga nahibaluan. Pero at the end of the day, no, maabot ginaya ang tion mga kabombo nga ti mahinulsol kagid. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 54 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6 aga. Karon na lang nagoro si Bombo Gracelyn sa Bombo Hanay Big Time, Bombo Kim, no? Kay do alang-alang ginang ilang signal sa area. Pero sa karon nabi mga kabombo, yara sila dito sa May Bayawan City. Kag gina-checkyar nila dito ang sitwasyon upod man ang pamilya, ang asawa no sang soldado nga nagtaliwan bangod sa enkwentro kahapon sa boundary sang Tanhay kag Bayawan City sa Negros Oriental. Ari baladanay Bombo RJ, siguro may ngagaw ta pa no? Si Bombo RJ Kim Kasipe, maka-standby naman sa pihak nga linya.
I-check nato no kay ti ang mga kapulisan naton kahapon Bombo Kim, mga kabombo ang nag-deploy man sang mga personnel sa mga areas nga ti usually ginalagawan sa aton nga mga kauturan, especially nga ti isang Sabado nag Valentine's Day kag extended celebration kuno kahapon. Yara na sa piyak nga linya Bombo RJ Kim Kasipe, please come in. May deployment ang Negros Occidental Police Provincial Office sa mga lugar sa diin gitugop ginkantuan, ginbisita kag ginlagawan sang mga couples, even sa mga families kahapon nga adlaw. Suno kay Police Captain Judices Catalogo, ang Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office, may mga deployments sa kapulisan sa mga lugar ilabi na gidiri sa may babaw sa mga Salvador Benedicto, sa Baybay ang nakadeploy man nga mga kapulisan kag also ining mga lugar blang nga ginalagawan sang mga pumuluyo man kumadumduman naton sang nakaligad nga mga inadlaw February 14 ang pagselebrar sa Valentine's Day kung sa diin mga couples ang nagga-date pagkatapos sina pagka February 15 ang kalabanan naman suno sa iya na nagalagaw amuning mga magpinamilya also celebrating sang Valentine's Day extension na pero ti in family naman nga ang goal. May mga couples pagin sa gyapon kamangdanan ining mga kapulisan naton ang gi-deploy sa area agud man siguro ang ilang seguridad kag wala iya sang makahatag sa ila sang kadelikado ilabi na gining mga nagahupog pala kag iban pa nga pwede lapas man sa ilang kasadyahan. Bombo Mia sa karon ang mga kapulisan kay tapos na ang matamat naman nakabalik man sa ilang mga assignments. Bombo Mia yari blaton pamatian ang payag ni Police Captain Judices Catalogo. Ningita na sa mga place where nga mo nagkakadto, special sa area sa do sa Salvador Benedicto, may ara kita sa just because it's Saturday subong sa mga ato mga motorist, mga turista naton ayaw mo involved in which makalito dito sa mga lugar. And also the place we're in, the most likely narati usually ang mga places where nga nakatuan sa mga numbers, di ari mga area sa Bacolod. But there are places where nga ginadugok na din sa Negros Occidental, especially mga Endan Resort, the mountain resort. May ara naman sa sira ginamonitor na sa ato nga respective local station kag nagaprovide sa security or police visibility para may malayano nato sa likawan ng pagtabo sa mga insidente, sir. Amo yan to ang payag ni Police Captain Judices Catalogo regarding ni sa mga pag-deploy isang mga kapulisan sa mga lugar nagilpan man sang aton nga mga utod kag mga pumuluyo, mga couples kag mga pamilya kahapon nga adlaw. Bantay gid ang aton nga mga kapulisan di ma-witness man na nila Bombo RJ kuno dira ang mga nagakatabo sa ilaya nga area within the area of responsibility abi nila Bombo RJ anad na niya atong nga mga kapulisan nga mayara sila ya sa mga kinahanglan nga trabahoon even though nga ti mayara iya sa mga selebrasyon no nga gina-commemorate o kung ginadumdum abi kag gina-celebrar ang tagsa-tagsa sa aton since ang ilaya nga obligasyon Bombo RJ is magbantay. Madamo gid nga salamat. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news information. Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. No, ang mga kapulisan naton ready na ya all the time. Kag ti syempre mga kabombo, ang ila dira nga priority is ang safety gid no sang tanan. Amo na gani nga kun mayara sa mga pulis as naka-standby sa area, no, ang mga may mga tuyo dira no mag-ubra sang malain somehow nagaka-discourage mga kabombo. Amo na ka-importante ang police visibility. May mga kabataan kinadara sa may Bacolod City Public Plaza ra nagidak sa kilid no sang patrol sa mga kapulisan baw manghaboy pa sang mga kunano direla haboy ti kundi aga pa sila nasawayan. Ako gida nga bulig ang police visibility kay ti makita nila sitwasyon sa area masaway nila gilayon kag ti somehow daw ma-intimidate no ma-discourage ining may mga malain nga tuyo nga mag-ubra sang ilaya nga gusto obrahon nga ti makaagrabyado sa ila isig katawo.
Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 59 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Madamog nga salamat mga kabombo sa pagupod kag pagpamati sa Bombo Report second edition. Na syempre, mag-standby naman kamo para sa dugang pagiging mga updates. Pwede man kamo makalantaw sa social media pages sang Bombo Radio Bacolod. Kag standby naman, magasunod na ang Bombo Network News. Sa katapusan akong inyo ng inalagad, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kag mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yari Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes sa ika-16 sa buwan ng Pebrero taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita si Senator Lacson nanindigang dapat magamit ni Senator Go at De La Rosa ang anumang legal remedy kasunod dyan ng pagkakatukoy bilang co-perpetrators ng International Criminal Court. Sina Senator Bongo naman at dating Secretary ng Department of Justice na si Vitaliano Aguirre kapwa pinilagan ang co-perpetrators tag ng International Criminal Court. Kampo naman ng dating Pangulo tinawag na ganap na walang katotohanan ang listahan ng mga co-perpetrator. Ang mga senador naman inirekomenda ang pakipag-uusap sa Chinese Embassy kaugnay pa rin po yan sa usapin ng lumalaking issue sa West Philippine Sea. Ang Philippine National Police naman pinaghahandaan na ang ₱2 trillion march na gaganapin sa anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Mahigit 30,000 katao inaasahang dadalo. Abangan sa ating provincial report mamaya, Chinese Ambassador to the Philippines si Jing Kuan, inasahan pong dadalo sa ika-28 Spring Festival dyan sa may Baguio City. Sa international news naman po, ang Amerika nagpahayag ng kahandaang makipag-ayos sa European Union. Samantalang ang Hamas naman inalmahan ang plano ng Israel na irehistro ang West Bank. Abangan din sa ating sports news mamaya, si Alex Ayala pasok na sa second round ng Dubai Open. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inihayag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na dapat mabigyan ng pagkakataon sina Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Christopher Lawrence Bongo na gamitin ang lahat ng legal remedy kaugnayan sa mga posible nilang kaso na kinakaharap sa International Criminal Court. Ayon sa senador, dapat igalang ang mga lokal na hukuman na umiiral at ito kung umiiral na proseso sa Pilipinas sa anumang hakbang na maaring isagawa ng International Tribunal kasunod ng pagtukoy kina Go at De La Rosa bilang umano'y co-perpetrators sa kampanya kontra droga o illegal na droga ng nakalipas na administrasyon. Anya, kung may ilalabas na warrant of arrest ang International Tribunal o anumang foreign court, kinakailangang dumanito sa mga lokal na hukuman ng bansa na siyang maglalabas naman ng kaukulang utos bago ito may patupad. Dagdag pa ng senador, tatalakayin ng Senado ang mga posibleng hakbang kabilang na ang anumang tulong maaari pong ibigay sa dalawang senador. Maaari din namanong magpatawag ng caucus itong si Senate President Vicente Tito Soto III upang konsultahin ang mga miyembro ng kapulungan. Sa kabila nito ay sinabi rin ni Senator Lacson na masyado pang maaga upang magbigay ng pinal na posisyon dahil hindi pa naglalabas ang International Court ng Bill of Particulars na magdedetalye ng eksaktong mga kaso at posibleng parusa at pag-aaralan pa umano ng mga abogado ng Senado bago magpasya ang kapulungan sa anumang nararapat na kanilang hakbang. Mariing itinanggi naman ni na Senator Christopher Bongo at dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre II ang pagkakadawit ng kanilang pangalan sa dokumentong inilabas ng International Criminal Court bilang umano'y co-perpetrators ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong Crimes Against Humanity kaugnayan ng madugong war on drugs.
Sa inilabas na statement ni Senator Bongo nitong weekend, tinawag niya ang mga akusasyon bilang walang basihan, one-sided at hindi sumasalamin sa kanyang tunay na tungkulin bilang Special Assistant to the President mula taong 2016 hanggang 2018 at bilang Executive Assistant ng Alkalde ng Davao City mula taong 1998 hanggang 2016. Binigyang din ng senador na wala siyang anumang partisipasyon, kaalaman o otoridad sa mga sinasabing paglabag at itinanggi rin niyang naging Chief of the Presidential Management Staff siya. Iginit din ni Senator Go na mananatili siyang nakatuon sa kanyang tungkulin bilang senador at sa paglilingkod sa mamamayang Pilipino sa kabila pa ng anyay mga walang basihang akusasyon laban sa kanya. Itinanggi rin ni dating Justice Secretary Aguirre II ang anumang partisipasyon sa umano'y extrajudicial killings kaugnay ng kampanya kontra iligal na droga ng dating Pangulo. Paliwanag ni Aguirre na hindi niya sinuportahan at wala siyang kaalaman sa sinasabing mga pagpatay. Anya nalaman lamang niya noong Setyembre na nakalipas na taon na kasama ang kanyang pangalan sa document containing charges na isinumite ng prosekusyon noong Pebrero 13. Ngunit anya'y wala siyang dapat na ikatakot at handa siyang harapin ang anumang kaso. Iginit din Aguirre na wala ng jurisdiksyon ang International Criminal Court sa Pilipinas matapos ang pag-atras ng ating bansa sa Rome Statute noong 2019. Dagdag pa niya noong siya'y pribadong abogado pa ni dating Pangulong Duterte sa Davao, hindi pa miyembro noon ng ICC ang Pilipinas, kaya't hindi siya maaaring usigin kung mayroon man siyang nagawang paglabag. Bilang Justice Secretary mula noong 2016 hanggang 2018, sinabi niyang ginampanan lamang niya ang kanyang tungkulin. Binigyang din ni Aguirre ang kanyang naging papel sa pag-aayos ng pagpupulong sa pagitan noon ni dating Pangulong Duterte at ng mga pamilya ng mga biktimang sina Kian de los Santos, Carlo Arnaez at Rinaldo de Guzman na nagresulta umano sa pagsasampa ng kaso at pagkakakulong ng mga pulis na sangkot. Bukod naman kina Go at Aguirre, pinangalanan din bilang mga umano'y co-perpetrators sina Senator Ronald Bato de la Rosa at iba pang dating matataas na opisyal at Philippine National Police officials ng nakaraang administrasyon. Sa kaugnay pa rin pong mga development mga kabombo, nanawagan naman ang International Coalition of Human Rights Group in the Philippines sa International Criminal Court na agad maglabas ng arrest warrant laban sa mga dati at kasalukuyang opisyal ng pamahalaan na tinukoy bilang mga co-perpetrators sa umano'y crimes against humanity kaugnay ng kampanya kontra ilegal na droga itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa isang pahayag, sinabi ng chairperson ng grupo na si Peter Murphy na dapat umanong litisin ng mga pangalan o pinangalan ng opisyal kasabay nitong si Duterte na kasalukuyang nasa kustodiya na ng International Tribunal. Anya na tiling malinaw na hindi kayang usigin ng sistemang panghukuman sa Pilipinas ang mga umano'y sangkot at habang malaya pa ang mga ito ay maaring masira ang mga ebidensya. Matakot ang mga testigo kaya'y makatakas sa kanilang pananagutan. Iginit din ng grupo na ang pagdinig sa kumpirmasyon ng mga kaso sa Pebrero 23 ay magsisilbing mahalagang hakbang para sa mga biktima ng drug war. Tinanggap din ng naturang grupo ang naging desisyon ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 noong Enero 26 na ibinasura ang mga mosyon ng kampo ni Duterte na hindi siya fit for trial. Dapat palayain o ipagpaliban ang pagdinig at ang mga alegasyon na hindi naging patas ang proseso. Sa dokumentong inilabas nga ng International Criminal Court noong Pebrero 13, pinangalanan ang ilang umano'y co-conspirators sa war on drugs, kabilang sina Senator Ronald de la Rosa at Christopher Lawrence Bongo, dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre at mga dating hepe ng Philippine National Police. Samantala, mariin namang itinanggi ni Aguirre at Go ang pagkakasangkot sa kampanya kontra droga ng nakalipas na administrasyon, habang si de la Rosa naman na siyang itinuturing na arkitekto ng Oplan Tokhang ay hindi pumasok sa Senado mula noong Nobyembre ng nakalipas na taon matapos ipahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may inilabas ng warrant of arrest laban sa kanya. Tinawag naman ng depensa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ganap na walang katotohanan ang inilabas na listahan ng International Criminal Court na naglalaman ng mga pangalan ng umano'y co-perpetrators o kasabwat sa kasong crimes against humanity. Ayon sa lead defense counsel na si Nicholas Kaufman, halos isang taon nang alam ng kampo ng dating Pangulo ang pagkakakilanlan ng mga sinasabing kasabwat. Anya alinsunod sa patakaran ng korte, mahigpit nilang iningatan ang pagiging confidential ng mga pangalang ito.
Dahil dito, pinabulaanan niya ang mga aligasyon na maaaring malagay sa panganib ang integridad ng investigasyon ng prosekusyon sakaling mapagbigyan ang interim release ng dating Pangulo. Git naman ni Kaufman na patutunayan nilang walang basihan ang mga paratang laban sa mga pinangalan ng co-perpetrators sa pre-trial hearing ng kaso ni dating Pangulong Duterte sa susunod na linggo. Sa ngayon, sa palagay ni Kaufman ay wala sa mga ito ang kasalukuyang may warrant of arrest. Tinawag din ng lead counsel na sensational at may motibong politikal ang paglalabas ng listahan at iginiit na hindi makatwiran ang paghiling ng karagdagan pang warrant bago pa maresolba ng International Criminal Court Appeals Chamber ang usapin ng jurisdiksyon na kinikwestiyon niya ng dating Pangulo. Tinutukoy ni Kaufman ang pag-question nga sa ruling noong November 14 na nagpapatibay sa jurisdiksyon ng ICC sa kaso ng dating Pangulo. Sa kabila pa rin po niyan, mga kabomboy, kinatuwa naman ng grupong Rise Up for Life and for Rights na binubuo ng mga kaanak ng drug war victims ang paglalabas ng International Criminal Court ng dokumentong naglalaman nga ng mga pangalan ng umano'y mga kasabwat ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon sa ilang kaanak ng biktima, matagal na nilang kilala ang mga ito bilang malalapit na kaalyado ng dating Pangulo, ngunit ang opisyal na pagbanggit ng International Court ay tila pagkilala sa kanilang paghihirap at pagdadalamhati. Iginit din nilang dapat malaman ng buong mundo kung sino-sino ang may pananagutan sa pagpapatupad ng madugong kampanya kontra iligal na droga. Binatikos din ng grupo ang hakbang ng depensa ng dating Pangulo sa pangunan ni Attorney Nicholas Kaufman ay padiskwalipika ang mga abogado ng mga biktima na nila'y pagtatangkang hadlangan ang proseso ng korte. Sa kabila nito ay umaasa ang mga pamilya na matutuloy ang confirmation of charges hearing sa Pebrero 23 at patuloy nilang iginigiit na dapat managot ang dating Pangulo sa kasong crimes against humanity. Samantala, kuha pa tayo ng ibang balita diyan po sa may mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Senator Panfilo Lacson nais na magkaroon ng dialogo ang mga senador at Chinese Embassy diplomats kaugnay sa usapin ng lumalaking issue diyan sa West Philippine Sea. May nakalapang report diyan si Bobo Angelo Aganon. Bukas si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na magpasimula ng dialogo sa pagitan ng Senado at ng Chinese Embassy. Kasunod ito ng pahayag ni Chinese Ambassador Jing Chuan na handa umano ang China na makipag-usap upang mapahupang umiinit na palitan ng mga pahayag kaugnay ng lumalaking issue sa West Philippine Sea. Tinawag ni Lacson na isang pleasant surprise ang pahayag ni Jing at sinabi nitong imumungkahi niya kay Senate President Vicente Tito Soto III na imbitahan ang mga kinatawan ng Chinese Embassy para sa isang pulong o dialogo. Aniya, maaaring dumalo ang mga miyembro ng Senate Majority habang maaaring magpadala ng kinatawan ang minority bloc. Dagdag pa ng senador, maaaring ganapin ang pagpupulong sa Senado, sa Embahada o sa isang neutral na lugar upang magkaroon ng maayos at profesional na talakayan, lalo pat may umiiral na diplomatikong ugnayan ang Pilipinas at China. Sinabi rin ni Lacson na makabubuting lumahok sa dialogo sina Senator Francis Kiko Pangilinan at Risa Hontiveros. Gayon din si Senate Foreign Relations Committee Chairman Erwin Tulfo. Si Pangilinan ang may akda ng resolusyong inaprubahan ng Senado na kumukundi na sa mga naging pahayag ng Chinese Embassy laban sa ilang opisyal ng Pilipinas na iginiit ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Samantala, matatandaan na una nang sinabi nila Senator J.V. Ejercito at Raffy Tulfo na mas makabubuti kung papalitan na lang si Jing bilang ambassador ng China dito sa Pilipinas sapagkat hindi naman ito nagagawa ang kaniyang tungkulin. Katwiran ng dalawang senador, dapat umanong maging tulay si Jing para makabuo ng magandang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at China. Ngunit sa halip ay nagiging kaaway pa umano ito ng ilang opisyal at mambabatas ng bansa. For 2 months, he assumed, and it's very hostile, and it's not improving our relationship with China na kumbaga damage na nga because of the situation the West Philippine Sea right now. So instead of dousing cold water to the fire, he's adding fuel to the fire. So I think kung mas maganda kung papalitan ng someone who is more diplomatic in dealing with the host country. You agree kasi very aggressive siya, very sensitive compared siguro sa mga previous ambassador ng China na assigned sa Pilipinas. Itong isa, masyado siyang sensitive and aggressive at the same time. But it will be best for the interest of the Chinese and Philippine relationship na siguro magkaroon ng bagong ambassador.
Sa kabila nito, sinabi ni Ambassador Jing na isinusulong umano ng panig ng China ang dialogo at paghahanap ng paraan upang maayos na mapangasiwaan ang mga hindi pagkakaunawaan. Para naman kay Lacson, maaaring may hindi pagkakasundo ang dalawang bansa sa usapin ng teritoryo, ngunit maaari pa ring magkasundo kung paano ito haharapin sa pamamagitan ng mahinahon at diplomatikong pag-uusap. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo! Mula dyan sa may Senado, dako tayo sa may Malacanang, mga kabombo. Huli pong binibigyang diin ng Palasyo Malacanang ang pagpupirsigi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipakulong ang lahat ng mga sangkot sa katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno. May live report si Bombo Annalyn Soberano. Ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang desisyon ng China na magbukas ng direktang biyahe sa pagitan ng Fujian at Cebu. Sa paglulunsad ng Chinatown Revitalization Phase 2 sa Binondo, Maynila, nagpasalamat ang Pangulo kay Chinese Ambassador Jing Can sa magandang balita. Ayon kay Pangulong Marcos, makatutulong ang bagong ruta upang mapapalakas pa ang ugnayan ng people-to-people exchanges ng Pilipinas sa China. Inanunsyo din ni Jing na magsisimula ang unang flight sa March 29 na may 2 biyahe kada linggo at maaari pa itong dagdagan depende sa dami ng turista. Anya, malaking porsyento ng Filipino-Chinese ay mula sa Fujian at makikinabang din ang mga turistang Chino na maaaring direktang bumiyahe sa Cebu. Dagdag pa ng embahador, nagdadagdag din ng 2 direktang flight sa pagitan ng Maynila at Fujian dahil sa pagdami ng mga turistang Chino. Umaasa rin ang China na mapapalakas ang kooperasyon sa pagpapatupad ng batas upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan ng dalawang bansa. Samantala, muling binigyan din ng palasyo na hindi nagbabago ang pagpupursige ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maipakulong ang mga dawit o sangkot sa korupsyon. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, tinitiyak niya ng Pangulo na hahabulin para mapanagot hanggang sa maipakulong ang lahat ng mga sangkot sa korupsyon sa mga proyekto ng pamahalaan. Desidido din ng Pangulo na maibalik ang ninakaw na pera ng taong bayan at bahagian niya ng hakbang na ito ang patuloy na pagsusubasta sa mga mamahaling sasakyan ng mag-asawang Diskaya. Ang pagbebentahan nito ay ibabalik sa National Treasury at gagamitin para suportahan ang iba't ibang programa ng pamahalaan na kung saan uunahing paglalaanan ang serbisyong mapapakinabangan ng publiko. Noong nakarang Miyerkules, ayon kay Castro, iniulat sa kanila ng Bureau of Customs na matagumpay na naibenta sa halagang 29 million pesos ang 2023 Rolls-Royce Cullinan kasama ang payong na pagmamayari ng mga Diskaya. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Laging tandaan, si Pangulong Marcos Jr. ay porsigido na habulin, managot at ipakulong ang lahat ng mga sangkot sa korupsyon sa mga proyekto ng pamahalaan. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala sa ibang balita, ginigate po ng Philippine Navy na hindi natitinag ang mga sundalong Pilipino na nakatalaga sa West Philippine Sea sa kabila ng umiinit na world war sa pagitan ng Pilipinas at China. Ayon kay Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, nananatiling buo at mataas ang moral ng tropa ng pamahalaan dahil nauunawaan ng mga ito ang kanilang mandato at ang tunay na sitwasyon sa karagatan. Dagdag pa ng opisyal, dahil literal na nasa frontline ang mga sundalo, mas malalim ang kanilang pangunawa sa naturang issue. Sa katunayan, natatawa na lamang umano ang mga ito sa sitwasyon at hindi nagpapaapekto sa ingay ng politika. Binigyang diin din ni Trinidad na hindi kapwa Pilipino ang kalaban dito, kundi ang mga dayuhang nangihimasok sa teritoryo ng ating bansa. Babala pa niya na ang sino mang nagpapakalat ng maling naratibo ay malinaw na nagsusulong ng interes ng kalaban o ng Chinese Communist Party.
Ang pahayag ay kasunod ng iringan sa pagitan nga ng Chinese Embassy at ni Philippine Coast Guard spokesperson, Commodore J. Tariela. Gayon din ang pagpasa ng Senado sa isang resolusyon na kumukundina sa mga insulto ng China sa mga opisyal ng Pilipinas. Samantala, patuloy naman ang isinasagawang modernisasyon ng Philippine Navy at pagsasagawa pa ng mga patrol sa disputed waters. Sa ibang mga updates tayo, inamin ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na muling may kapalit ang kanyang panindigan kontra sa katiwalian kasabay ng pag-init ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa umano'y mga anomalya sa flood control projects. Ayon sa senador na nagsisilbi bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee, may mga kaibigan umano siyang lumalayo ang loob sa kanya at may mga bago umanong kaaway na nabubuo habang tinutunton ng komite ang ebidensya laban sa katiwalian. Deja vu kung tawagin ito ng senador na anya katulad ng kanyang naranasan noong 2003 nang isulong niya ang pagbasura sa sistemang pork barrel sa kanyang privilege speech na Living Without Pork. Sa isang pahayag, sinabi rin ng mamabatas na batid niyang may mga posibleng personal at pampolitikang epekto nang tanggapin niya ang pamumuno sa naturang komite. Anya, ang investigasyon sa umunoy anomalya sa flood control projects at isa sa mga pinakamaselang usapin na kinakaharap ngayon ng Senado sa kasalukuyan dahil posibleng madawit ang ilang mga mababatas at matataas na opisyal ng gobyerno. Sa kabila nito, inanindigan naman ng senador na manatili siyang nakatuon sa ebidensya at mandato ng komite. Anya, hindi umano siya nag-iimbento o hindi siya nag-iimbento ng kwento o nadadawit lamang ng kahit na sino sa isinasagawang investigasyon. Tanging sinusunod lamang umano nito ang itinuturo ng ebidensya at binigyang diin na malinis ang kanyang konsensya. Sa huli, sinabi ng senador na hindi na siya bago sa ganitong sitwasyon. Ngunit tulad noong 2003, handa mo siyang harapin ang epekto nito basta't ang katotohanan at pananagutan ang mananaig. Sa ibang balita, inaasahan po mahigit 30,000 katao na lalahok sa ika-3 trillion peso march sa Pebrero 25 kasabay po yan ng paggunita sa EDSA People Power Revolution. Layunin ng naturang kilos protesta na igiit ang mas matinding aksyon laban sa katiwalian, lalo na sa flood control projects. Ayon kay Tindig Pilipinas Co-Convener Francis Kiko Aquino D, magsisimula ang prayer march alas 8 yan ng umaga mula sa EDSA Shrine sa ilalim ng temang Tayo ang People Power laban sa korupsyon at dinastiya. Anya, bagamat may ilang big fish nang nahaharap sa kaso, kabilang si dating Senador Bong Revilla at sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva, kulang pa rin umano ang pag-usad ng mga investigasyon. Nagpahayag din siya ng pangamba na may ilan umanong nakakaiwas sa pananagutan dahil sa pagiging malapit kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, isa nga sa pangunahing panawagan ng kilos protesta ang pagpasa ng batas para sa isang independent body na may kapangyarihang mag-imbestiga ng katiwalian, hiwalay pa sa impluwensya ng Malacanang. Gaganapin ang pangunahing programa sa People Power Monument alas 12 yan ng tanghali. Susundan niya ng misa sa EDSA Shrine na papangunahan naman ni dating Catholic Bishops Conference of the Philippines President Archbishop Socrates Villegas at konsyerto ng Caritas Philippines bilang pag-alala sa pagpapatalsik kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong 1986. Kaugnay po ng balitang yan, mga kabombo, update ho tayo mula sa may pambansang pulisya ng Pilipinas. Pinagkahanda na rin po itong 3 trillion peso march. Nakaganapin nga kasabay ng anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. May update si Bombo Bea Peniza. Puspusan na ang paghahanda at kasado na rin ang mga magiging latag ng seguridad ng Philippine National Police para sa ikakasampang 3 trillion peso march na gaganapin sa mismong ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution sa Pebrero 25. Bilang bahagi ng mga preparasyon, naghanda ng higit 11,000 tauhan ang pambansang pulisya upang matiyak ang mapayapang pagdaraos sa mga aktibidad sa araw na ito. Kaugnay nito, wala namang namomonitor na kahit anumang banta sa seguridad ng pulisya para sa mga pagtitipon. Kasabay na rin iyan ng pagtataas ng antas ng alerto ng National Capital Region Police Office na siyang mangunguna sa pagpapatupad ng peace and order sa naturang kilos protesta. Sa kabila nito, tiniyak rin ni Tuwanyo na bilang bahagi ng mandato ng Philippine National Police, magpapatuloy ang pulisya sa pagsasagawa ng kanilang threat assessment gathering upang matiyak na magiging ligtas, payapa at maayos sa mga demonstrasyon sa paggunita ng EDSA People Power Revolution. Kaugnay po ng nasabing 40th celebration of EDSA People Power Revolution, nakatanggap po ang Quezon City Government
ng isang liham o memorandum at dated February 10, in-address po ito sa District Director ng QCPD, na kung saan in-identify po dito ang 5 organization pinangungunahan ng trillion peso march na magsasagawa sila ng tinatawag ng Prayer and Indignation Rally. Ito po ay gagawin ng 2 araw. Ang unang araw po ay February 22, araw ng linggo, at February 25, araw po ng Wednesday. Ito po ay gagawin sa EDSA Shrine at People Power Monument at inaasahan po natin na aabot po ng mahigit 50,000 ang nasabing magtitipon sa nasabing 40th celebration of EDSA People Power Revolution po. Maliban naman dito, nakatanggap naman ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ng liham mula sa 5 mga organisasyon na siya mangunguna sa trillion peso march. Nakasaad sa liham na 2 araw ang magiging pagtitipon na una nang magaganap sa linggo, Pebrero 22, para sa isang Prayer and Indignation Rally at sa mismong araw na rin ang anibersaryo. Inaasahan naman na aabot sa halos 50,000 rallyista kada araw ang dadalo sa mga demonstrasyon na ito, dahilan para mas paigtingin pa ng pulisya ang kanilang pagbabantay at pagmomonitor. Person March Rally. Nais po natin banggitin na handa po ang Philippine National Police upang tiyakin ang mapayapa at maayos na pagdaraos ng anumang aktibidad sa February 25. Kaugnay po ng nasabing activity na kasapo ang Philippine National Police ng mahigit na 11,000 na kung saan sila po ay i-deploy. Wala pong natanggap na active threat ang Philippine National Police, pero tuloy na naman po sa lahat ng activity, ito po ay inherent functions ng Philippine National Police na patuloy ang kanilang threat assessment, gathering ng mga information po. Inaasahan po natin na magtataas lalo na po sa NCRP sapagkat sila po yung binigyan ng primary responsibility o OPR ng ating po GPNP kaugnay na nasabing rally na susuportahan po ito ng National Headquarters sa pangunguna po ng ating TDCO at TDO. Samantala, maliban naman dito, inaasahan din ang ilan pang pagtitipon sa ilan pang bahagi ng National Capital Region kung saan siniguro rin ng Philippine National Police ang kanilang kahandaan at pagpapatupad na rin ng maximum tolerance para sa mga magiging kilos protesta. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa Department of Public Works and Highways. Ang kalihim ng Department of Public Works and Highways, target na tapusin muna ang mga nakabinbing proyekto bago maglatag na naman ng panibagong proyekto. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye si Bombo Isa Cotoner. Inatasan ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang agarang pagkumpleto sa lahat ng nakabinbin at nakatengang infrastructure projects sa buong bansa. Ayon kay Dizon, hindi dapat magsumite ng panibagong proyekto ang mga opisyal hanggat hindi pa napopondohan at natatapos sa mga naunang sinimulan. Binigyan din niya na kailangang unahin ang mga kasalukuyang proyekto upang masiguro ang maayos na paggamit ng pondo ng bayan at maiwasan ang pagkaantala. Kasabay nito, inatasan din ng kalihim ang mga kontratista na agad kumpunihin ang mga flood control projects na may depekto o hindi tumutugon sa tinakdang pamantayan. Sa ilalim ng guaranteed provision ng kanilang kontrata, obligadong sagutin ng mga kontratista ang gasto sa pagkukumpuni ng anumang kakulangan sa proyekto. May ilang kontratista na nagpahayag ng handang sumunod sa kanilang obligasyon. Samantala, patuloy ding sinusuri ng DPWH ang ilang proyektong napaulat na ghost projects dahil sa maling grid coordinates sa opisyal na record. Ayon sa ahensya, may mga proyektong pisikal na umiiral at gumagana ngunit nagkaroon ng kalituhan dahil sa hindi tugmang datos ng lokasyon. Patuloy ang verifikasyon ng mga dokumento upang maitama ang mga pagkakamali. Patuloy naman ang panawagan ni Dizon sa publiko na kung meron mang hindi tapos sa proyekto, agad isumbong sa ahensya at ito ay kanilang susolusyonan. Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ngayon, sinabihan ko sila, bawal kayo mag-propose ng bago hanggat hindi napopondohan yung mga hindi pa tapos. Hindi ako tatanggap ng kahit anong project na bago kung hindi napopondohan muna yung uncompleted. Buong bansa. Yun na yung sinasabi ko. Kasi nakakainis, hindi ba? Lahat naman tayo taxpayer, di ba? Lahat naman tayo nakikita natin to, Luzon, Visayas, Mindanao, puro ganito eh. Yung social media, tama yun, igabas nyo. Di ba? Igabas nyo kung, in fact, mananawagan pa ako
Kung meron pa kayong makitang unfinished, report nyo. Di ba pipilitin nating sumbong nyo tong mga dito. Kung meron silang hindi tinatapos, sumbong nyo, sasabihin nyo. Kung merong unfinished, tapusin na. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ista Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Meron na ho tayong 28 minutes magkakabombo makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan, update muna tayo mula dyan sa may West Philippines. Kasama ho natin ang nagsisilbing spokesperson ng National Maritime Council at dati rin po nagsilbi bilang commander ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy, si Undersecretary Alexander Lopez. Magandang araw ho sa inyo, Yusek, at welcome sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Naging controversial ho dati, Yusek, yung itong isla ho ng Kalayaan Island Group dahil nga ho sa statement o pahayag nitong si Senator Rodante Marcoleta na i-give up na lamang po ito hanggang sa nagkahamunan nga ho ng debate with Justice Carpio. Ngayon, para po sa inyo, diyan sa may konseho, sa National Maritime Council, ano pong posisyon dito ng konseho, Undersecretary Lopez, sir? Una-una, ang posisyon ng National Maritime Council ay simple at consistent. Ang Kalayaan Island Group ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Alinsunod sa ating mga batas at sa batas international. Kabilang nandito ang tinatawag nating UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award. At responsibilidad ng ating pamahalaan na tiyakin ang kaligtasan ng mga residente ng Kalayaan Island Group o Barangay Pag-asa in particular at patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko at mapayapang pamamahala doon. Malinaw din na ipinagtatanggol natin ating mga karapatan at jurisdiction. Oo. Ngayon, doon ho sa nilulutong debate, kung sakali man pong mangyayari po ito, Yusek, ano pong stand ng National Maritime Council? Susuportahan ho ba ninyo itong debating ito or ano hong paninindigan po ninyo dito, sir? Ang debate kasi basically yung sinasabi nga ni Senator Marcoleta, parang initially wala raw West Philippine Sea, pero ang West Philippine Sea kasi ay isang termino na ginagamit ng Pilipinas para sa mga maritime areas na nasa loob ng ating jurisdiction na bahagi ng South China Sea. Hindi ang West Philippine Sea ay pareho ng South China Sea, hindi siya different maritime space yun. Kaya hindi nito yung binabago ang international names. Ngunit nililinaw nito kung saan umiiral ang ating mga karapatan sa ilalim ng batas, especially ng 2016 Arbitral Award. At patungkol naman sa debate na nababanggit natin kanina, ito ay patungkol sa kung itong debate na to, yung paghahamon ni Marcoleta, ay patungkol sa ating soberanya, mga karapatan na nauukol sa ating soberanya, ay this is not up for debate, Jess. Merong mga batas, international at lokal, na nagsasaad kung anong meron na tayo. Kaya para sa NMC, hindi o walang mahalagang magandang patutunguhan ang debate na to. Bagkus, magbibigay pa ito ng dagdag kalituhan sa ating mga kababayan. Kaya ang clarity, legality at unity at consistency ng ating naratibo o message tungkol sa West Philippine Sea ang kailangan. Siguro tama na rin yung hinamon ni kinagat ni Justice Carpio yung hamon niya. Kasi si Justice Carpio, isa siya yung mga nagsulong talaga, abogado during the 2016 Arbitral Award. Kaya nanalo tayo ng maganda yung partisipasyon ni Justice Carpio. So we welcome that para sabihin niya talaga kung ano yung tama sa mali at siguro hopefully maitama yung mga maling notion ni ni Senator Marcoleta. Kasi yung debate sa Senado, hindi siya nagbibigay ng magandang linaw. Actually, namamadel pa, naguguluhan, nagbibigay ng dagdag kalituhan sa ating mga mamayan.
So, tama rin siguro na tinanggap ni Justice Carpio yung debate niya para talaga once and for all maliwanagan si Senator Marcoleta. Pero sinasabi mo kanina, kung ang debate is about our sovereignty, it's not up for debate, no? Nasagot na yan ng International Court. So, walang magandang idudulot yung debate. Whether manalo si Justice Carpio or definitely matatalo na manalo si Marcoleta, walang idudulot yun na maganda. So again, our sovereignty is not up for debate. I'm sure marami pong mag-aabang dito, Yusek. Anyway, ang ating katandem si Bombo Ever with her questions, Bombo Ever. Right. Yusek, sa tingin po ninyo, masyado na po bang napupolitika ang issue sa West Philippine Sea? Kasi umaabot na rin po sa punto na may dalawang magkaibang pananaw pero pareho po na Filipino official. Actually, yun nga yung malungkot doon dahil wala naman dapat talagang pinagdedebatehan sa West Philippine Sea, no? Ang gusto kasi maging ni Senator Marcoleta, ano ba ang West Philippine Sea? Meron ba? Guni-guni lang ba ito? Actually, marami na tayong batas nagsabi kung ano yung West Philippine Sea, katulad ng Maritime Zones Act, ng RA 12064. Dinefine na doon kung ano West Philippine Sea. Ang pag-define doon sa West Philippine Sea ay hindi parang bahay na nilagyan mo ng mohon, itong bahay ko, hindi. Yun ang extent na kung meron tayong tinatawag na baselines law, no? Na doon mo ipoproject yung 200 nautical mile exclusive economic. So mechanical lang yun, just hindi mo kailangan maglagay ng meets and bounds o coordinate, no? It's just a matter of kumuha ka ng 1 point doon sa baselines, no, at i-project mo ng 200. That's the extent ng ating exclusive economic zone. At isa pa, halal sila ng halal sila ng mamamayan. Sabihin, they are officials of the government at base sa constitution, sumumpa sila doon na ipaglalaban nila ang constitution ng Pilipinas at anumang batas ng Pilipinas, no. Dapat yun, meron ng batas, huwag mo nang questionin yung batas Yun naman ang yung malungkot doon. Kine-question ni Marcoleta yung batas. Meron na siguro it's just a matter of coming up with more researches na nagpapatunay na walang contradiction sa mga batas na ilabas base lokal man o international. Right. Yusek, dyan po sa may Kalayaan Island Group, gaano po ba kadalas binibisita po ito ng hukbo ng Pilipinas? Dahil according po dun sa panayam po namin sa opisyal mismo ng Kalayaan ay araw-araw may namamataan po silang presensya doon ng Chinese vessels, Yusek. Well, yung municipalities kasi ng Kalayaan, ito ay nasa probinsya ng Palawan. Basically, ang nag-administer dito is the province of Palawan. Dahil malayo nga ito, normally ang mga nakakapunta dito ay sa pamamagitan ng transportasyon na binibigay ng ating Armed Forces of the Philippines through the Philippine Navy at paminsan-minsan din yung bibigay ng sakay yung ating Philippine Coast Guard. Pero yung mga konseho doon, yung mayor, yung mga ibang opisyal ng pamahalaan doon, ay meron silang ginagamit na local vessel, no. So periodically nabibisita 'yon. Kaya maganda naman, kaya nasabi ko kanina na yung meron kaming mga panuntunan, pamamaraan para silbihan yung mga ating mga kababayan at mga pamilya na nandoon sa Kalayaan. In particular, ang namamahala doon pagdating sa Armed Forces of the Philippines ay yung Western Command ng AFP. Sila rin yung namamahala doon, nagbibigay din ng mga kasuguridad. At meron din actually, may Coast Guard station doon, meron ding Philippine National Police Station doon. So basically, yung LGU na yun ay isang operating local government unit. Okay. Panghuli na lang ho siguro, Yusek, ngayon po at napaka-controversial na po yung mga statement ni Senator Marcoleta na i-give up itong Kalayaan Island Group. Paano ho natin kahit pa paano napapalakas yung pong moral ng mga tao ho roon, mga residente ho roon, lalo ho yung mga opisyal ng Kalayaan Island Group, Yusek? On a periodic basis, dinadala natin yung isla ng Pag-asa dahil
there are around 400 people there, no? Fellow Filipinos ang nandun. Mga siguro mga 30 pamilya. Hindi ako sigurado kung 30 na o baka mas marami pa ngayon. So yung mga gamit nila, mga pagkain nila ay sinusupply din ng ating gobyerno. So sabi mo kanina, may Coast Guard station doon, may PNP station doon. Meron din tayong unit ng Philippine Navy doon. So every time merong resupply mission itong mga different government agencies na to, ay sinesabay na natin ito yung mga pangangailangan ng mga tao doon, ng kababayan natin doon on a daily basis. So may kuryente na din doon actually, no? Kung di nyo masyado kayo familiar doon, nabigyan na rin natin ng kuryente doon. 24/7 na rin yung kuryente doon. Maganda na rin yung source of water nila. At yung napalawak natin yung kanilang airport at even yung seaport. So basically we're giving the municipality of Calayan all the things that they need para yung moral ng mga tao doon ay hindi bumaba despite itong mga challenges na nararamdaman nila. Okay, sige. Maraming salamat Undersecretary Lopez sir for joining us ngayon sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Looking forward ho kami na makausap po namin kayo muli sa mga susunod na pagkakataon about sa usapin ng West Philippines. Thank you, Yusek. Thank you. Ang nagsisilbi pong tagapagsalita ng National Maritime Council, si Undersecretary Alexander Lopez. Siya rin po ay nagsilbi bilang commander ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines na nakabase dyan sa may western area, nakaharap sa may West Philippine Sea. Update tayo mula sa may Metropolitan Manila Development Authority. Dumepensa po ang naturang opisina sa kakulangan ng ilang mga traffic enforcer sa ilang lugar dito ho sa Metro Manila. May update si Bombo Jovino Gala. Ipinagtanggol ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang ilang mga batikos sa kawalan minsan ng mga tauhan nila sa mga lansangan para humuli sa mga lumalabag sa batas trapiko. Ayon kay MMDA General Manager Nicolas Torre, epektibo pa rin ang kanilang No Contact Apprehension Policy o NCAP. Kaya hindi na kailangan minsan na maglagay ng anumang tauhan sa ibang mga kalsada. Paalala sa ating mga kababayan, pag tayo nagbabiyahe, hindi porke walang traffic enforcer ay hindi tayo susunod sa mga regulasyones. Most especially yung seatbelt at yung paggamit ng telepono habang nagmamaneho. Meron tayong isang motorista na may multa ngayon na 800,000 plus dahil sa NCAP violations. Ang kanyang pinaka-common na violation ay ang paggamit ng bus lane at sa huling tala, 36 times niyang violate ang bus lane. Every time na pumasok sa bus lane, nakukuhanan siya ng ating AI camera. Ang first offense kasi niyan ay 5,000, ang second offense ay 10,000, ang third offense ay 20,000, and subsequent offenses ay 30,000. Kaya umabot ng ganon, kalaki ang kanyang multa. Mahigpit din anya ang pagbabantay ng kanilang isinasagawa sa kanilang command center para makita ang ilang mga maaring sangkot sa aksidente. Nakikita natin ang pagmomonitor ng mga video cameras sa buong Metro Manila. Ito yung mga kamera na nakalagay sa iba-ibang lansangan kung saan may jurisdiction. Dito wala tayong traffic enforcer na involved, kundi nandito kami sa Metro Base sa pamamagitan ng mga kamera nakalagay sa iba-ibang strategic na lugar para tingnan ang mga actuations ng ating mga drivers at road users sa mga lansangan. Pero sa NCAP, hindi naman basta-basta nahuli lang ng huli. Meron namang proseso. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports news, para ho sa mga tennis fans, mga kabombo, pasok na po sa ikalawang round ng Dubai Tennis Championship si Pinay tennis star Alex Ciala. Ito'y matapos na hindi tinuloy nitong si Hailey Batiste ang laro sa ikalawang round. Nakuha ho nitong si Alex Ciala ang unang panalo sa first round na 6-4 ang score. Pagpasok ng ikalawang round ay naging matindi ang ipinakitang laban ng American tennis star. Subalit pagkalamang nitong si Batiste ng 1-0 ay nagpasya ho siya na tuluyang itigil ang naturang laro. Nakaranas po kasi ang American tennis player ng pananakit sa kanyang tiyan, kaya minabuti na hindi na lamang ituloy ang naturang laban.
Labis namang ikinatuwa ni Iyalang panalo kung saan ay pinagdasal niya ang American tennis player na sa lalong madaling panahon ay gumaling na ang kanyang karamdaman. Susunod na makakaharap ni Alex Iyala, si world number 8, Jasmine Paolini ng Italy. Sa puntong ito, dumako na po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Si Chinese Ambassador to the Philippines, Jane Kwan, inaasahang dadalo sa ika-28 na Spring Festival sa Baguio City. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio Baguio. Inaasahang magsisilbing panauhing pangdangal ang Chinese Ambassador to the Philippines na si Jing Chien sa isa sa mga tampok ng ika-28 na Spring Festival, ang Grand Colorful Parade, gayon din sa Dinner Awards Night sa Miyerkules, Pebrero 18 sa kasalukuyang taon. Ayon kay Peter Nang, chairman ng Baguio Filipino-Chinese Chamber of Commerce Industry, Baguio Benguet Chapter, ang selebrasyon ay bunga ng matibay na pagtutulungan ng lungsod ng Baguio at ng Filipino-Chinese community sa loob ng 29 na taon na nagsusulong ng pagkakaibigan, kapayapaan at pagpapalitan ng kultura. Inaanyayahan naman ni Nang ang mga lokal at turista na makibahagi sa selebrasyon at maranasan ang bunga ng magandang ugnayan ng dalawang komunidad. The assimilation and blending of these two unique cultures through this celebration will definitely promote unity, peace, and prosperity for all of us. Let us all join hands and bring cheers to the people of Baguio. And so, let us welcome the year of the fire horse and much energy, enthusiasm, and confidence. This celebration is not only for the Chinoy, but in fact for the whole community of Baguio. Ipinahayag din niya na ang pagtitipon ng iba't ibang kultura sa festival ay nagtataguyod ng pagkakaisa, kapayapaan at kaunlaran ng Baguio. Ang Spring Festival o pagdiriwang ng Chinese New Year sa Baguio ay isinabatas sa pamamagitan ng Ordinance 8-1999 na nagtatatag ng taunang pagdiriwang sa buong lungsod para sa okasyong ito. Ang taon ng Fire Horse ay magsisimula sa Pebrero 17 na idineklara ng Malacanang bilang isang espesyal na araw na walang pasok sa trabaho. Sinuspindi rin ng pamahalaang lungsod ang mga klase upang mabigyan ng pagkakataon ang mga mag-aaral na makibahagi sa pagdiriwang. Ngayong taon, inaasahan ng lungsod ang panahon ng kasaganaan at pagkakaisa sa ilalim ng Year of the Horse, ang ikapitong hayop sa 12 taong zodiac cycle ng China. Inilarawan ng astrolohiyang Chino ang mga taong ipinanganak sa Year of the Horse bilang mga pinunong may tiwala sa sarili, mahusay, makipagtulungan at responsable sa kanilang mga gawain. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mariel Apat and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radyo. Bombo! Bombo Police Report! Sa ating police report, dako tayo dyan sa may Northern Luzon, 50,000 pesos na pabuya inilabas para sa sinumang makapagtuturo sa gunman na bumaril patay kay Miss Earth in Philippines 2013 runner-up Lolette Jane de la Cruz. Mayapit dyan ang Bombo Radio, Kawayan. Magbibigay ng 50,000 pabuya ang alkalde ng San Manuel Isabela sa sinumang makapagbibigay ng mahalagang impormasyon kaugnay sa pagpatay kay dating Miss Earth 2013 first runner-up Lolette Jane Ramilo de la Cruz nitong ika-3 ng Pebrero sa harapan mismo ng kanyang bahay sa Barangay Cabaritan, San Manuel Isabela. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Major Sharon Malilena, tagapagsalita ng Police Regional Office 2 o Pro 2, sinabi niyang malaking tulong ang naturang pabuya upang mapabilis ang pagresolba ng kaso. Ayon kay Police Major Malilena, noong Pebrero 14 ay bumuo ang Isabela Police Provincial Office or IPPO ng isang Special Investigation Task Force para sa agarang paglukutas ng kaso. Nagsagawa rin ng bullet trajectory examination ng forensic unit at hinihintay pa sa ngayon ang resulta nito. Ngayong araw naman ay magsasagawa ang Pro 2 ng CCTV tracking upang matukoy kung may makuha ng suspect sa mga kamera sa paligid ng pinangyarihan ng insidente. Sa kasalukuyan ay wala pang nakikilalang suspect, ngunit umaasa ang pulisya na sa mga susunod na oras o araw ay magkakaroon na sila ng malinaw na idea kung sino ang
ang posibleng nasa likod ng krimen. Isa sa mga motibong tinitingnan ng mga investigador ay ang kaugnayan ng insidente sa advokasya ng biktima laban sa bullying. Sinusuri rin ng pulisya kung ang hinihinalang mastermind ng pamamaril ay siya ring mismong bumaril sa biktima. Tiniyak ng Pro2 lalo na sa pamilya ng biktima na nakatutok ang buong hanay ng kapulisan sa kasong ito at hindi sila titigil hanggat hindi nakakamit ang hustisya. Noong February 14 ay nag-convene po yung ating Special Investigation Task Force. So ito sir ay binuo po sir upang magkaroon po tayo sir ng isang focus at saka may in-depth and thorough investigation nga po relative dito nga po sa ating shooting incident. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marjorie de la Cruz and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga ritual naman at atraksyon para sa Chinese New Year abay tampok sa Binondo, Maynila. Alamin po natin yan sa pag-uulat ng Star FM Manila. Tampok sa Binondo, Manila ang ilang mga ritual at atraksyon para sa pagdiriwang ng Chinese New Year 2026. Kagaya na lamang ng tinatawag na Paw of Luck na matatagpuan sa Chinatown Walk kung saan maaaring patunugin ang bell ng 6 na beses upang makatawag umano ng blessings, maalis o mabura ang mga nakaraang hindi magandang pangyayari sa buhay at salubungin ang mga bagong oportunidad. Sa panayam ng 102.7 Star FM Manila sa ilang staff dito sa Chinatown, ibinahagi nito ang ilan pa sa mga maaaring gawin ng mga dadayo rito para sa Chinese New Year ngayong taon. Dito po sa Lucky Chinatown, mai-enjoy po nila yung first po, horse lantern po. Mag-wish po sila doon with a coin po. I-shoot po nila sa box. Then dito po sa Meowde, magla-lightning lang po sila ng incense and mag-wish. Then sa Laughing Buddha po, meron din po doon sa second floor. Sa third floor naman po, meron din 12 zodiac sign animals. Then sa second floor po, merong golden tree. Din dito po sa walk, meron po tayong prosperity tree po. And meron po tayo last and sa golden abacus po. Dito din po sa walk. Binuksan nga sa publiko ang mga aktibidad na ito na tinatawag na 8 Chinese rituals para sa pagsalubong ng prosperity at good fortune ngayong taon. Samantala, maaari namang puntahan ang food bazaar sa Plaza Lorenzo Ruiz sa harap ng Binondo Church para sa iba't ibang pagkain at souvenirs. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, nag-uulat Star DJ German Bolero and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may bahagi ng Visayas. Good news para sa mga mangingisda. Ito hong 3 buwan na fishing ban sa may Visayan Sea. Natapos na habang yung commercial fishers pinayagan na rin pong bumalik sa conservation area. May report dyan ng Bombo Radio Iloilo. Maaari nang bumalik sa kanilang operasyon ang mga commercial na mangingisda sa conservation area ng Visayan Sea matapos i-lift ang ipinatupad na fishing ban. Batay sa anunsyo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, natapos kahapon Pebrero 15 ang closed fishing season para sa sardines, mackerel at herring. Sinimulan ang pagbabawal sa pangingisda ng naturang mga species noong Nobyembre 15, 2025. Sa panayam ng Bombo Radio kay BFAR Region 6 Director Remy Apari, sinabi niya na layunin ng taon ng closure na mapanatili at maparami ang populasyon ng mga nabanggit na isda sa Visayan Sea na isa sa pinakamalaki at pinakamahalagang fishing ground sa bansa. Mahalaga rin ang hakbang na ito para sa pangmatagalang seguridad sa pagkain at katatagan ng ekonomiya ng mga nakapalibot na bayan, lalo't tinatayang mahigit 100,000 na mga mangingisda ang nakadepende rito para sa kanilang kabuhayan. Ayon pa sa ahensya, ang pagtaas ng supply ng sardinas at mackerel sa Northern Iloilo at Antique
tuwing tag-init ay patunay na epektibo ang taunang pagpapatupad ng fishing ban. Nagtulungan din ang mahigit 20 lokal na pamahalaan sa mga lalawigan ng Iloilo, Capiz, Negros Occidental at Cebu, kasama ang Marine Authorities at mga lokal na komunidad ng mangingisda sa pagpapatupad ng rest period o tinatawag ng mga lokal na pahuway sangbaybay. Helping managing these resources to provide us with the food security, of course directly para sa fisher folk and to the coastal community and to the public in general. We don't want na these species, the sardines, herring, and mackerels, mag-extinct. So managing the three is protecting the young ones to grow into bigger sizes. We'll answer already the problem on food security, fish sufficiency, and even nutrition, which is the source of protein para sa tao. Si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Western Visayas Director Remia Apari. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Ang pinsala naman sa sektor ng agrikultura dyan sa May Albay, pumalo na sa 14 million pesos. Dahil pa rin po yan sa patuloy na aktibidad ng Bulkang Mayon. Kumuha pa tayo ng detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Pumalo na sa mahigit 14 million pesos ang naitalang halaga ng pinsala sa agrikultura sa lalawigan ng Albay dahil sa patuloy na aktibidad ng Bulkang Mayon. Ayon kay Department of Agriculture Bicol spokesperson Lovelia Guarin, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, kabilang sa mga napinsala ay ang mga high-value crops na nagkakalaga ng 13 million pesos at yellow corn na umaabot sa 75,000 pesos. Anya na aabot din sa 294 na magsasaka at mangingisda ang naapektuhan ng pag-alboroto ng naturang bulkan. Ang nasabing datos ay nagmula sa mga munisipalidad ng Daraga, Ginubatan, Camalig, Legazpi City, Ligao City, Malilipot at Santo Domingo. Inaasahan din ng ahensya na ang halaga ng pinsala sa agrikultura ay maaaring tumaas habang nagpapatuloy ang aktibidad nito. Samantala, tiniyak din ng opisyal na may nakahandang tulong para sa mga magsasakang naapektuhan ng aktibidad ng Bulkang Mayon. Tumaas na po yung damage na reported sa atin, nag-abot na po sa 14 million. 294 na farmers and fishers po ang affected. Yung mga magugulay, mga high value crop, kasi 13 million yung losses sa mga high value crop. Tapos may kaunting sa yellow corn, 75,000 pesos. Yan pong mga report galing po sa Daraga, Ginubatan, Camalig, Legazpi City, Ligao City, Malilipot, and Santo Domingo. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Laya Casitas, and this is Bombo Radio Philippines for the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga provincial report, ang gobernador ho ng Capiz, pinagalitan daw si Undersecretary Charles Calima Jr. ng Department of Public Works and Highways dahil sa mga palpak na proyekto sa naturang probinsya. May update ang Bombo Radio Rojas. Pinagalitan ni Ferdinand Castro, gobernador ng Capiz, si Charles Calima Jr. ng Department of Public Works and Highways kaugnay ng umano'y mga palpak at substandard na proyekto sa lalawigan. Ang pahayag ng gobernador ay ginawa kasabay ng isinagawang uplan kontra sa baha sa lalawigan ng Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Atty. Sheila Arteliero, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Capiz, sinabi nito na may ilang proyektong kasalukuyang isinasagawa sa lalawigan na may mga ulat umano ng hindi maayos at substandard na mga pagkakagawa. Dahil dito, iginiit na Arteliero ang kahalagaan ng masusing pagbabantay at pagtiyak na maayos at di kalidad ang implementasyon ng mga proyekto, lalo na't nakasalalay dito ang kapakanan at kaligtasan ng publiko. Ani niya, ito na ang tamang panahon upang maisakatuparan ng mga kinaukulang ahensya ang kanilang mga plano at pangako para sa mga proyekto sa probinsya. Samantala, tinanggap naman ni Undersecretary Calima ang hamon ng gobernador at nangakong agad na tututukan at ipapatupad ng maayos ang mga proyekto sa Capiz upang matiyak ang mabilis at maayos na pagkumpleto ng mga ito. During sa presentation ng DPWH o plan kontra baha dito sa province ng Capiz, dahil nga may mga projects dito ang national na hindi substandard.
at yung nabibigyan pansin ang mga pasaring ng tao against the province. So nagalit si Gov kasi ang daming sinasabi na achievements ang ating DPWH, but hindi ito nararamdaman dito sa province of Capiz. It's about time to walk the talk. Gawin na ngayon kasi nararamdaman na ng mga tao dito yung flooding. Mula rito, si Empila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamilus Dali, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw ng Lunes, mga kabombo, ang ating pong babanggitin sa inyo ay yung pong resulta ng trading nitong araw ho ng Biyernes, ang huling araw po ng trading nitong nakalipas na linggo. Pero tutok lamang po sa Bombo Radio Philippines dahil tiyak na magkakaroon po ng pagbabago ngayong araw, kasabay po ng pagbubukas ng trading mamayang alas 9 ho ng umaga. Ang isang US dollar, mga kabombo, ito ho'y katumbas ngayon ng 58 pesos at 2 sentimo or 2 centavos. Ang isang Hong Kong dollar naman katumbas ng 7 pesos and 44 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas ng 46 pesos and 11 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial katumbas ng 15 pesos and 51 centavos. Ang isang euro katumbas ng 69 pesos and 7 centavos. Batay pa rin po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ng ating po mga provincial station. Hindi po ninyo napanood or napakinggan sa mga nakalipas na araw o nakalipas na mga oras. Sa mga kababayan po natin dyan sa may bahagi ng Mindanao area, nariyan po ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao para ho sa mga taga-riyan sa may Region 11, Davao Region. Sa syudad po ng Cagayan de Oro at mga katabing lugar, nariyan pong Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga Butuanon, ang Bombo Radio Butuan. Para naman sa mga taga-riyan sa may Sarangani Province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio General Santos at sa mga Hiligaynon speaking sa Mindanao, ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao area, maaari nyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasya Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Morning Edition. Back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Ay nga sunod sa Bacolod Negros Occidental, kaplag na paratuntunan ng Bombo na big time. Sa karon sa ringan daw yung makabaran sa Lunes, petsa 16 sa bulan sa Pebrero 2026. May kapag inyo alagad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9:30 sa ringaga sa pagdulong sa kapagpatpata. Sa pinakabadalaguan na ito sa ringang mabalita, balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakabadalaguan na mabalita sa patag sa nampang, patag sa artista. Manay na yan ang aton sa ring panahon sa palibot sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental, nagabiti na ang silak ni Arengada. 24 to 31 degrees Celsius do ang aton antad sang temperatura. Kag 10% kita sang tsansa sang pagulan. Headline sa Bengtolopang doon naton sa ring ang mga balita. Balita lokal, update kita karon nga makabaran sa sining pinakaligtas nga investigasyon sa mga militar na to sa 11th Infantry Battalion sa Philippine Army sa encounter nga natabo kahapon against sa sining makatapos sa militar kag 7 ka mga rebelding New People's Army. Nagresulta isa ang napatayng soldado. Nagkikilala kay Corporal Reynold Gardose, 29 anyos sa isang Samaron. Samtang sa side kuno sa mga rebelde may mga pilason man pagod sa mga blood stains nga nakitaan sa encounter sa naka-standby dira iya makabaran sabay sa area sa Negros Oriental si Bombo Gracelyn Nobaton ka the same time iya makabaran si Bombo Denver Quijano ang napatay nga militar residente sang probinsya sang Capiz. Samtang dugapay naton iya makabaran nga mga balita at rin sa aton sa ring pangalaga, driman sa aton sa ring paratuntunan ang ining isa ka siyam katuig nga bata nga kabahin sa Bornales siblings nga ginpaglampusan sang bato, no? Isa diri ang napatay, aging kilala kay Desir Bornales nga ginubong na kahapon nga daw. Ang duha ang 14 anyos o kung 15 anyos ka bata nga babayi kag ang 4 katuig nga bata nga lalaki ang panayon nga confined sa bahin sang ospital. Muna sa rin mga kabaran, latest nga update karon investigasyon sa atong Special Investigation Task Group o kung sabay sa atong ring SITG. Kaga the same time mga kabaran, palayhunon na lang naton karon sa kay Bombo RJ Kim Kasiping ining dumduman nyo to atong reklamo sang pasahero to lang nga nagaginuto no nga kuan nga pasahero sa modern jeep. Di ba may 5 to kadlaw nga ginhatag para sa siringgin hatag o kung ginisyo nga sukos order sa tag-iya to sang korporasyon o kooperatiba no sa driver kay sa konduktor. Tinano na ang resulta sa to no kay 5 lang to kadlaw ginhatag iya makabanan no nga plaso sila para makasabat sila sa sukos order. Samtang duga pa ginaton sa ring nga mabalita no sa bahin sang Bacolod City Government Center si Councilor M. Ang, Chairman sa Committee on Health sa bansang City Council, nagpasar sa resolusyon no, nga nagadugang sa allowances sa mga barangay health workers naton o kon BHW. Kagati of course bilang Chairman sa Committee on Health no, sabay sa sagon ang panlunsod sa syudad sa Bacolod
Ipagdari ni Councilor M. Angya Macabaran natin ipabaskog pa sa Bacolod City Government ang awareness campaign sa HIV/AIDS bukod sa tuman kataas nga kaso sa nasambit nga balatian. Sa mga balita nasyonal, o diri sa ato siring nga pagalagad man sa bahin sa ato siring nga palatuntunan. No, so diri kita iya makabanan, no, sa bahin sang siring pila ka mga pagpanawagan sa International Coalition Human Rights Group sa Pilipinas. Sa International Criminal Court nga gilayon nga mag-issue sa arrest warrants, no, batok sa mga perpetrators, co-perpetrators nga ginpangalanan sa ICC sa ginaligarong crimes against humanity, may katanan sa anti-drug campaign sa Duterte administration. Bauti do kadasig sa ila, no, magpanawagan amo lang na kadali, way patagani katapos sang hitso sa kaso iya sang presidente. Diri naman kita sa mga perpetrators. O kung co-perpetrators anong buot silingon sina, kabahin, kalakip, no, kag siyempre kaupod, no, sa anti-drug war, no, kami kanya-kanya ni nga mga kuan kuno mo, no, nga mga papel sa anti-drug war. Samtang dugapay naton siri nga mabalita iya makabalita sa aton siri nga pagpalagad, no, ti may mga senador man nga do medyo natandog man ang bugal, matapos nga ti do pinagusto lay ang ICC, do matsagan ta do mas taas pa sila kumpara din sa aton, no, ang local court o si Senate Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na payagan dapat natagan sa kaygunan sa Senator Ronald Bato de la Rosa kag Senator Christopher Lawrence Bongbong ti nalaki pa sa mga co-perpetrators sa Duterte anti-drug war nga magamit ang tanan nga legal nga remedyo may kang tanan sa posible nila nga kaso nga ginatubang sa International Criminal Court. Samtang dugang naton sa nga mga balita iya makabarang impormasyon. So ginhingyo man ni Senator Bambakino nga bagapargan sang hearing ang Senado angot sa plano nga patuman sa Department of Education ang trimestral system para sa school year 2026 to 2027. Sa mga balita iya makabanan sa bay sa luwasang pugsod. Adres aton sa nga pagpalagan siyempre update kita Japon, no, sa bahin sang ICC sa kaso ni former President Rodrigo Duterte. Ang tagpamuro sa depensa iya makabanan, no, pagi sa attorney Nicholas Kaufman nagpahayag, no, nga sa siring nagalapit nga confirmation of charges by February 23, 24 and 25 against the former president, no, kay naisaidan na to nga fit to stand for trial na siya. Pagi man sa pa-examine sa mga doktor iya makabanan sang ICC. So diri no ginapahayag nga ang ining kuan ano issue sa jurisdiction amo pining dapat anay nga i-resolve, no. So may another kay may decision tong ICC, no, parte sa bahin sang saring interim release final na to, no. Secretary nag-appeal pagid pero tigin basura pagid. Tapos ang ining sa bahin sang decision man sa fit for trial former president, no, sa confirmation of charges, may apelasyon pagid liwata ang kampo sa anay presidente. Grabe nga kuan guro nito, no, nga kwarta ni Kaufman kun kita ang palantawo, no. Sa bahin sang sining iya pagtindog bilang abogado, makabanan sa sining nasambit nga anay presidente. Ilakip ko lang do ang ining mga inspeksyon sa mga balita national diri sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Do nakitaan na di karon ang pagkabaya sa iya ho, no, ginbutang sa sang presidente para ano, para tabunan ang mga palpak man nga proyekto sang kuan ano sa bata sa presidente sa Ilocos Norte. No, so kadamo-damo to may mga haligi to sang taytay nga nagatindog, no, nga way matapos. Ang mga flood control project dito may ara sang taytay nga ginobra pero wala suba. Wala. Anong take diri ni DPWH Secretary Vince Dizon? No, gimbutang gali sa DPWH para tabunan kag ilihis, no, ang mga kapalpakan man nga proyekto dito sa Ilocos Norte nga ang isa sa mga kontraktor magali dito no other than sa mga Diskaya.
Eh di ba binaligya na to ang Rolls Royce to nga kuan gin-auction na to ang Rolls Royce nga salakyan. Luxury car na to, no? Sa mga diskaya gin-auction na to kag isa ka negosyante nakabakal sa to. Kada gusto niya gi kuno i-preserve to, no? Sa balor nga 29 million pesos. Kalakip to ang payong. No? May payong to skilid to. Dalaman to gali sa pagbaligya. Oh, ti si Secretary Vince Dizon, damo ka komento sa iya, sagay to sa iya bisita to sa Davao Occidental, oh. Oh, kag ti sa area sang Davao gid, no? Nga nagasiling nga ti may struktura, no, nga natindog, pero ghost project kuno. Ti paano ka kambal sang ghost project ang ginatawag? Ang matutuod nga ghost project, abi ko na, no? Doon tuman ito nga may ginbisitahan to presidente to sa Bulacan, nga damo-damo to mga kwanto, no? Mga flood control project to nga iban ganito, kawayan lang tong gatindog. May ara ganito nga naisuhan na chiki, pero may proyekto nan. Amo kita sinadiya determine sang ano na gani, sang ghost project. Oh, tapos na bala pagid niya nga nagatindog nga way gid bala haligi lang tido ghost project man kalimbawas na. Tapos ginisuan chiki fully paid na sa kontraktor nan ghost project gina, no? So sa Davao natindog ang infrastruktura, no? Kung daw na kompleto pero duwa lang na maintenance ghost project. Ipakakigan na pa to mga district engineer to sa Davao. Pero pag-abot sa Ilocos, may isa ka vlogger nga nagasunod sang agi ni Dizon, si Jesus Juan bala ng Duque, no? Nga nagasunod sang agi ni Dizon. Pag abot niya to sa Ilocos Norte, kuminto niya nga haligi lang gatindog, no? Sang Taytay, no? Ginkapos kuno sang budget. Kay 30 milyones la kunong budget, haligi lang na patindog. Ang gusto naton tani fairman, no? Whether nga ti ginapoint ka man sa presidente, pero hindi kada ya magwa nga daw kalimbawa tuta kada, no? Sang presidente, no? Grabe ang ekspektasyon kung mayo lang ni si Dizon, no? Kag hindi sila nga daw may tabon-tabon ang obra niya sa administrasyon, no? Dakong chance sila madaog ni senador padagan. Di ba? Pero kung mag-amo ni nga ti daw kabalisyoso sa matikang kakunano da, no? Ti siling makantuan gimana kay damo ka question siya mo. Tingada ka sa Mindanao yan naguna nung tuyo nyo da. Oh, dapat gini sa isa Luzon, Visayas, Mindanao. Parang perfect ang aton sini nga pagsikyar, no, sa mga proyekto. No? Hindi nga ti daw ginakonsentitan ta daw ara layas Davao Bonano na. Di balon nga makantuan ti sano ba makantuan, no? Dugay-dugay tapos ang termino ni BBM. Oh, ang flood control project daw ang guaya subong daw kalo-kalo bihon. Way kasang hangpon kay sa lalamo, sa lalama kay sa lalakot. 18 minutos sa kaligan sa Tacna, alas 8 saga. Si Senator Christopher Lawrence Bongo mayroon sang statement daw kagin release makabanan in relation sini sa bahin sang sining nasambit nga pagkarakip, no, sang ila sini nga mga pangalan, no, bilang mga co-perpetuators. No? So damo-damo ni sa ila, no? Ang gipayag, no, sa didiri makabanan nga gin release, no, sang International Criminal Court, no, ICC na to. No, sabay sa ato siri nga makautora at the same time, no, sa ato siri nga makabombo, no? So ti mga co-perpetuators, no, gilakipan sa mga former PNP chief, no? Sang aton sa nga pungsod may araman, no? Ari sa isahon naton, no? Ang ining mga pangalan, no? Co-perpetuators. So meaning kabahin, kalakip, kaupod, no? Kagrupo, no? Kung ano pa nada nga ekspresyon sila basta co-perpetuators, ano? No? Pero baka simple guro nga tinaga-amano naton to is kabahin or kaupod, no, sa Duterte anti-drug war, no, during sa Duterte administration. Siyempre una na niya nagwa ang pangalan, no, siguro ginatestingan gid ni Ombudsman Boying Rimulya kung di astang kaisog ni bato, kung isog mo is bato talawan man niya gali, no. Pahambalon mo
willing sa kuno mo, no? Nga tidakpon, no? Kung may warrant na, di sa manago. Para updan kuno to ya si former President Duterte sa dahig, no? Sa ICC sa Netherlands. Ti daw ginto taw-tawan na sa Ombudsman Boying Rimulya sang siligati may warrant. Uy, halin sa Disyembre, when sa report ya sa Senado. When sa katrabaho, no? Ti sige sweldo. Oh, ti unfair man na. Oh, November, December, January, manog tapos ug February, 4 na bulan. Ti pamangkot naton subong, no? Kalma. No, din si Bato. Muna, no? Mangkot naton subong si Bato. Till na wala man warrant. No? Oh. So, isa si Senator Bato de la Rosa ginigada bilang co-perpetrators pero naglutaw na niyang pangalan niya yan. No? Ngati kasunod sa or ikadwa sa nga isyon sa warrant of arrest. Pero last weekend, ang ICC nagpagwa pag isang mapangalan, dugang, no? Gi-verify gid nga mga co-perpetrators ko, no? Oh, Senator Christopher Go bilang anay Special Assistant to the President. Camilo Coscolan, anay chief sang PNP. Oscar Albayalde, anay chief man sa PNP, do mo ni bulos kay Bato, no? Vicente Danao, anay Davao City Police. Isidro Lapina, anay direktor sa Philippine Drug Enforcement Agency. Kag Dante Giran, anay direktor sa National Bureau of Investigation o kon NBI, no? Dalaban si Vitaliano Aguirre II, no? Anay Justice Secretary. So ini nga mga pangalan naging mensionar sa ICC, no? May mga statement na nga pinangbuyan dire, no? So unahon ta ang statement ni Senator Christopher Lawrence Bongo bilang Presidential Assistant, no? Asang former president. So dire, no? Hambal dire mga kabanan, no? Sa sining pamahayag, no? Ni Senator Christopher Lawrence Bongo, no? So sa ato siring mga kabombo, ari dali lagid, no? I have recently been made aware of the allegations referenced in the redacted version of the document containing the charges issued by the International Criminal Court from the Office of the Prosecutor on February 13, 2026, in which my name has been identified as an alleged co-perpetrator. I dispute these allegations, which are entirely unfounded, one-sided, unfair, and bear no relation to the reality of my roles as a roles and responsibilities during my service as Special Assistant to the President from 2016 to October 2018, as well as the Executive Assistant to the Mayor of Davao City from 1998 to 2016. Let me be clear. At no time did I have any involvement in knowledge of or authority over these allegations. It is also inaccurate to claim that I was a chief of the presidential management staff then, since at no point in time did that responsibility fall under mine. Alam ng aking mga kababayan na ginawa ko lang aking trabaho na nanayon sa batas ng tao at batas ng Diyos upang matulungan ang aking mga kapwa Pilipino, lalo na ang mga mahirap at walang ibang malalapitan kundi ang gobyerno. Throughout my career, I have upheld the highest standard of integrity, transparency, and dedication to the welfare of our people. I will not allow these baseless accusations to distract me from responsibilities as a duly elected Senator of the Republic. My focus remains steadfastly on serving the Filipino people, particularly the poor and vulnerable. Patuloy kong gagawin ang aking trabaho at magsiservisyo ng tapat at may malasakit dahil niniwala ako na ang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ang mga pahayag, no, ni Senator Christopher Lawrence Bongo, number 1 elected senator, no, last 2025, no, there is a bainsang midterm elections. Si Anay Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre hugot man, no, nga ginpanginwala ang ining mga akusasyon, no, batok sa iya ka ining pag-release
no, sang ICC sa mapangalan as co-perpetrators. No? So kasadya subong kay ti daw nangin maunod ang mga matag adlaw naton siri nga mga balita, no? In relation sa anti-drug kay ginapasabat ang mga natungdan sini diri, no? Pero daw sa pamatsagaw ko daw mo lang ginaungutan permi kay sentro sa balita pamangkot anong ginatutukan naton sini diri ang mga programa para sa mga pumuluyo. No? Sang sini nga administrasyon. Muna pamangkot naton ti balo kita dalaman na din pamulitika, no? Kutob sa maging panglagas ni digong sang ligan sa administrasyon, amo maning nagabalos subong sa iya. Ti kumbaga do patas na sila no? Di ba? Nagpatas na sila pero kung amo lang ni sa uton ta adlaw-adlaw do kita sang kayuhan na din nga madulot sabay sa pungsod Pilipinas, no? Ti na ano nyo man na panumduman nyo man ang musina. Ti kung may sala may digong tilit digong face it, no? Bala rin seda, no? Iyan na yung problema. Oh, kaya di ba gambal man sa nga in case walak may warrant. Oh, kag kun sabton magid siya sa pasabton mo sa ulihi, may mga statement nas digong No, nga balya, I will take full legal responsibility. Ti yan ya. Tubangon yan na ya. So, okay man nga pabayaan ta des digong bayad na kay ambalya ti tubangon yun lang na ya. No? So, ti iyan ay responsibilidad. No? Ti mo na bla. Pero sa bahin sa ato sa nga mga kabombo, kay mo na bala, kung natapos or kung iyan na yung problemahon, no? Ang mga kaso ipagisa sa iya, importante ka tutok kita diyaw, no? Ti pamulitika tis Pilipinas, alin sang una sa subong niya daw kuan gid ya, no? Daw ko baga daw hindi kita mga professional diri. Linagsanay, no? Why gid? Ti ang tagsa ka Pilipino ga pamangkot, san o pa magtawhay ang Pilipinas? In terms sa bahin sa pamulitika nga ini, damak, no, nga sistema sa pamulitika diri sa pungsod. Grabe ang korupsyon, no? Rampant ang illegal nga drogas of this time. Di pa bugal ta, damo ta, bilyones ang balor sa droga nga nakonfiska naton, parang pamangkot, no? Kay dagko ang ginapanakop naton, nagdinit ang supply kung wala. Ti okay man lang ang papabugal ta nga, ti maka-operate man lang tagali, no? Maka-confiscate man lang kita isang billions of pesos nga balor sa illegal nga droga nga waay patsanay, ti okay na ya, no? Pero ang pamangkot naton, no? Sa subong ikumpleno sang una nga ti ato ya although tod bayara magid to mga extrajudicial killing bitiron tagiman na iya, but ti nadlok balang madlogrista subong sang sasang una, no? Subong harap-harapan, duhulay bisan din lang, mga siyabot sanggi liwat nga nag kala buhi, no? Ang negosyo way na kay siling ko gani ang walay liwan nga kapital niya sa pagbliga do pa engage mo na pagsulod mo sa illegal transaction, kulba lang. Kulba kag kwan nang guts. Amo lang nang imo kwanda kapital. Tiyo. Way kita ga question no? Sidi sa mga wala pinatsanay ti okay gina kita para sa nadra. No? Pero ang pamangkot ti kung bilyon sa pesos nagdinet man gyud daw. Abi ka mo bi? No? Kaya mo ti kapanilang mata bilang member sa Port Estate. Dis makulo millions of pesos ang mga confiscation sa illegal nga droga. Pero ni-update kita sa file na sa kaso na ano na to, ti di na ng mga taong pinagdakop tani. No? Sige-sige ng hearing. So ay nagani kita palubas, ibang to nagluwa naman. Tapos balik naman, dakop naman. Di naman ta gusto nga for accomplishment purposes. No? Ang imo tang kampanya. No? Ang supplya nagabaha Japon. Kay way na gani kulba, no? Di ba? So basta ako konti nagina-confirman okay kita sa wala pa sanay. Pero pangkot ti kun damo ta to daton dakop dapat tani nagdinit ang supply. Pero ti nga baha Japon ang droga diri sa Pilipinas. No, in relation man ni Japon sa campaign against drugs, no, sa Duterte administration. So, this time, kung ano ton ang reaksyon dugang ni Attorney Jomax Ortiz
Balikan naton iya mga kabaran sabay sa sining mga pila ka mga senaryo no sa aton sining kuan no nga sistema diri. Ti ano man ka nabo di sa Senado mag-ubos ka lang dakop ning aton nga mga senador ni Bongo Bato no tapos tatlo pa gid abing dakponda no kag prisuhon gamagay preliminary investigation pa malang to no ang gi-recommend sa Blue Ribbon Committee Senators Joel Villanueva, Senator Chis Escudero, Senator Jinggoy Estrada. Di ba lima na sila Di ang minority sa Siam, di mabilin apat na lang. Di ba sa iba nagkakalipay na sila ate may chance na no nga ma-impeach sa Sara ti amo nagiding katapusan sa Duterte. Amo nagiding ang katapusan niya mga kabaran sa Duterte. So kati gamay nang hindi nang kuha ng minority mo, hindi na sa kakuha sang Siam. No nga boto dira no just in case kung may impeach sa liwat sa House kag mapatigunan na sang trial sa Senado sang pungsod Pilipinas. 31 minutos sa kaligat sa tak na alas 8 sa aga ara na sa attorney to no so welcome naton si Attorney Jomax Ortiz diri sa aton sa Liga Pagpalagad. Attorney, good morning. Ara na away pa liog ko si Attorney Ortiz. So, 31 minutos ang nakaligan sa tak na alas 8 sa aga. Sige, anong epekto sa didiri mga kabaran? Kaya daw maubos ang ato aga mga elected official sa di mag-amuni kung droga, no? Ang ato paghambalan, no? So, ti time of kuha na niya, no? Sa lukot, no? Ti ona ni sang pagsuktanay. Ari na. No? Ang isa kag isa iya mga kabaran, no? Nga ginasukot sa sining anti-drug war. Pero pamangkot nato pa survey kita di Blacaro, no? Anong yung assessment tao no sang kampanya to sang former administration sa drug war no so raga ka dapat mangibala panglagson ni sila kag bagay kung isa sa kuan man na mo no sa papel man na sang city president di kay considered nga number one critic ini siya I mean no sang Marcos administration ti mo na kay isang pormero pa lang to si President BBM gambal mga hindi man sa magpasugot nga ma-intervene during ICC sa dito makabaran sa Pilipinas para nga mag-issue sang warrant no kag dakop sa mga anay opisyal diri or mga opisyal no magtatan sa reklamo no so ang mga nagakontra sa kadigong sa una mo maningga sakay karon sa mga complainants no victims no sa Duterte anti-drug war kay siling gabalos sila ti way ni kalinungan no kay ti magpungko naman ang investigasyon kung sino naman na dabi no magapungko amo man ni Japon ang matabo ti kon magapabilin ang Duterte sa pwesto by 2028 ang tanang kontra subong sa Duterte panghimos ng kumukunaan. Kaya mo ginang matabo man Japon sa inyo. Sige. So makuha kita dugang nga mga paginon-anon no ka-opinion sa ato sa nga mga political analyst no diri sa ato sa nga pagpalagad man sa aton nga palatuntunan. Okay na to sa Attorney Jomax Ortiz. Attorney, good morning. Bumupon sa aton maukod nga tagpalamati sang bumbo mayong aga. Alright, salamat gid no sa saninga time. Bauti bilang analyst no. So daw disidido gid kagati syempre no ang ICC daw ka supog gid subong kay pagpangalan ni what sa mga co-perpetrators no pila sa 7 mga co-perpetrators sa Duterte anti-drug war. So dire kita sa case no na sa Tokyo Super Lawrence Bongo kay kag Senator Bato kay mga elected officials ini sila no sang aton pungsod attorney. Una gid balantayan ini ang Pizza 23 no kay amo ini ang ginatawag confirmation of charges. For the first time Bombo Pons magwa ngalan nila ni Bato de la Rosa, Bungo, Albayalde kag iban pa nga ginatawag co-perpetrators. Meaning upod sila sa away sa druga, hindi lang sa druga kundi sang tiyempo pa pagpungko ni former President Tigong bilang mayor sang Davao City. That's why na ang ngalan ni Bungo na dala dira kay siyang chief of staff at that time. Kang iban pagid nga mga kuan sini chiefs of police no. Sang sina nga timeman nadala sa hindi lang gid sa tiyempo ya bilang presidente kundi sa tiyempo sang ara pa ang ginatawag Davao Death Squad o kon DDS. Sa sini nga punto Bombo Pons balantayan ini
kay tungod nga sa confirmation of charges nakabalo naman ang tanan nga gin-deny na ang apelasyon niya nga hindi pa siya makapangatubang sang trial. So sini nga February 23 sa gusto ni Duterte kasi hindi madayon gini laban-laban. Kag sa sina nga basa sang confirmation of charges daw kasubong lang ina sang ginatawag bala akusasyon nga ginabasa bala gina-arraign ang kun sa lokal tadi nga kuan nga senaryo or kaimtangan ginabasa sa imo ang akusasyon ti ang ara lang si former President Digong. Pero sa sina nga pagbasa ang mga co-conspirators nga upod igalawag man ang ilang ngalan. So maybe for the first time magwa ang mga ngalan nila ni Bato de la Rosa, handay Go, handay Albayalde. Question, kay balasahon pa lang ini sa February 23. But bala silingon, na-isyuhan na sang warrant of arrest si Bato de la Rosa? Oh, if you recall, Bumbo Pons, wala pa ya madakop si former President Digong, na-issue na ang warrant of arrest. So it is possible, kay may advance na ni siguro nga informant si Bato de la Rosa, nga although ang confirmation of charges sa Pitsa 23 pa sini nga February, pero in advance may warrant of arrest na. That's why amo nang rason man nga wala siya nagapakita sa Senado. So we do not know kung bala na issue na earlier ang warrant of arrest o kung after na sa pagbasa sa confirmation of charges sa Pitsa February 23. Bumbo Pons. Okay, no? So ti basi kon ginapasunod lang ina, no? Attorney kay bagay ni matagal bi kapakot, no, sang mga lihok dira sa Kutikang sang kuan ano sa ICC sakto kada nga ti ang warrant Digong dugay na pero kung wala to sa sagad guro ka batikos kung administrasyon wala man sa guro gin padakop, no, attorney? That's why gani wala lang gidya na underestimate lang gidya sang kampo nila ni Digong nga pwede siya gali madakop. Imaginon mo kung nakabalo ka na nga daan advance nga may warrant of arrest ka nga malanding ka pa sa Philippines. Kundi dito ka lang anay sa Pilipinas, sa China. Okay? ODN pa, total may helicopter man da. That's why, because of this experience ni former President Digong, si Bato de la Rosa bilang former Chief of Staff niya, naka-prepara na yung daan. Niya pati, gaman sina, niya huring-huring na. Hindi na huring-huring. Kaya ang kay Digong to sa una, waigid sila ka baluto nga may ara na to warrant of arrest daw. O subong niya, advance na ni subong. We learn lesson from the past nga may warrant of arrest si Digong. Sino karon makasiling nga mangita ka pa sang warrant of arrest kay hindi mo makita. Pero pag by that time i-serve sang Interpol, dra mo na makita ay may warrant of arrest kimanggali. Di mahulat ka pa da. In the meantime, dalong katoya sa The Hague, Netherlands. Matubang ka to. That's why kumadakop si Bato de la Rosa, magpalanago naman ni sila ni Go, kanday Albayalde, kay kabalo naman sila, base wala pa ya ang confirmation of charges sa February 23. In the meantime, ang warrant of arrest, advance na nga daan. Kay kung hulaton mo pa, bumupons, ang issuance ng warrant of arrest after sa confirmation of charges, then pareho lang agin papalagyo mo ang mga co-conspirators. So, in the meantime, bisan ano pa hambal ni former President Digong nga niya ay take full legal responsibility sa sini, pero ang ICC is a different nga court, no? Lain na siya nga korte, wala na siya nga nagapadikta kung ano man ang ginahambal sang local courts today. That is why Bumbo Pons partitioning statement, no, with all due respect kay Ping Lacson nga tandugon ko lang Bumbo Pons nga bisan ano pahambal ni Senator Ping Lacson nga dapat magigit sa local courts. Ti inaya, iyan na iya nga opinion. Kagiyan na iya sang lokal man. But we must remember, gintawag ini gani nga international criminal court because international ya ang mga law ang mag-govern, not our local courts. And that is why nga sang nag-file sang petition before the Supreme Court nga naga-question sang pag-arrest sa kay former President Digong kay kuno kidnapping, kay dapat maagi pa sa local courts, ti hands off ang aton Korte Suprema. It follows therefore because under the Constitution, Article 2 of the our 1987 Constitution, klaro da nga international laws
shall form part nga layiman sang pungsod Pilipinas. So therefore, we have to respect international law basta nga signatory kita sa isa ka treaty. Since we have signed also that treaty nga gintawag Rome Statute, therefore, we are bound sa sina nga treaty. Although, nag-withdraw na kita. So, the position sang International Criminal Court nga ang tanan nga krimen antes pa nag-epekto ang pag-withdraw sang pungsod Pilipinas in 2019, covered na siya. Kay otherwise, kung mag-amo lang sinagali nga kung ma-filean ikaw kaso, ma-withdraw ka lang, simple, nimo, baka palagyo ka, ma-withdraw ka lang, pwede na dayon. No. Ang international law, Bumbo Pons, kabahin na sang layi sang pungsod Pilipinas. So hindi mo na siya nga iset aside mo lang by simply withdrawing from the Rome Statute. Hindi na amo na ang palakat. That's why hindi naman amo na siguro ka simple lang nga issue kag mabasa confirmation of charges ini sang February 23 nga hindi na nakabalo ang mga justices sang International Court. May Pinoy man gani da nga membro mo Pons sa aton International Court sang una. In fact, si former Senator Miriam Defensor Santiago, isa to siya tani nga ibutang mandira sa ICC. Galing kay iti napatay siya, wala madayon. So it follows therefore, Bumbo Pons, nga kita bilang pungsod Pilipinas, bilang signatory kita, isa sa nagpirma sang amo ginatawag Rome Statute, we are bound sa sina nga International Court of Justice. Bumbo Pons. Sa sistema sa politika naton diri sa pungsod Pilipinas kay kalabanan sa sirimo senador member gid sang minority, no? Attorney, may tatlo tong patiguran sa preliminary investigation sa flood control anomaly, Escudero, Estrada kag Villanueva, Pasadua Subong, De La Rosa kag Bongo. Nano ning matabo, no? Kay mga senador naton na makalaubos priso ni. Ang akon sinabong mo Pons, analysis mo ni. Sigurado na da nga ang impeachment complaint against kay Sara Duterte matigayon. Okay? Base sa dismissal sang impeachment complaints against sa kay Mr. Marcos. Imagine 288. Okay? Ang 1/3 Bumbo Pons sang total nga 317 members is only about 106 or 107. Imagine, ang nagboto 288. Short of saying, Bumbo Pons, nga ang 1/3 sang aton nga House of Representatives makuha na Bumbo Pons sa butuhay kung bala ang impeachment complaint ipasaka sa Senado. The problem is, Bumbo Pons, ara ya sa Senate because as of now, wala pa sang kasiguraduhan nga makakuha sila 16 votes because 2/3 para sa conviction ni Vice President Sara will be 2/3 of 24. So 2/3 times 24, that will be 16. Question, nakalabot bala grupo sa pihak sang 16? The answer is no. Wala pa makalabot, Bumbo Pons. The problem is, isa pa gini ang legal ng issue, Bumbo Pons. Kay wala na si Senator Bato de la Rosa, why man iban. Mag-compute bala sina, 23 na lang. Kaya buhay na isa, kaya hindi sa kabuto. Kung madakop si Chis Escudero, kung madakop pagid si ang iban pagid, no? Jinggoy Villanueva. Si Jinggoy kag si Villanueva, buot bala singon, 20 na lang, 24 minus 4. Ang 20, mag 2/3 mo sila. Makuha na nila kung ipadakop mo sila. That's illegal, inconstitutional issue, Bumbo Pons. Pero galing sa rules sa attorney, dapat 24 gid ka senador ang mabuto. Yes, that's supposedly 24. Pero tanaw mo bala, Bumbo Pons, si former Senator Laila de Lima kag si Trillanes, ato sa presyuan, bro, kabuto man. Okay? Correct. Kabuto sila. So pwede sila kabuto, gali? Yes. Bisan pa nga ni wala si Bato, Bumbo Pons, assuming nalagyo to siya, kung diin man to siya nagkanto, question, makabuto si Bato de la Rosa? The answer is yes. So therefore, in fact, si Bato de la Rosa gani, nakapirma pa sa minority report, Bumbo Pons, although nga hindi siya makita, wala siya, pero he signed the minority report against majority report. Oh, so you see,
So it Oo. follows therefore, Bombo Pons, nga ang isipay sini will be based on 24 sa gihapon. So therefore, 16 votes. As of now, Bombo Pons, ang kampo, Marcos mana, Romualdez, or whatever hindi sila kalabot sa 16. Okay? So therefore, kung irapapap nila ang impeachment complaint dito sa House of Representatives, Bombo Pons, bisan pa dasig-dasigon pa nila, basta wala sila kasiguraduhan, Bombo Pons, makakakuha sila 16, palpak man sa gyapon. That is why wala nagadali-dali sa listro. Okay? Ang chairman sa committee on wala sa subong nagadali-dali nga hiringon gid ang impeachment complaints against Sara Duterte because why? Because may instruction na daan sa Malacañang nga hindi mo irapapap danay kay irapapon mo pagani hinali immediately Supreme within Court one naman week lang. Within 1 week lang, Bumupons. Pagsaka da, hindi sila kakuha at this time, Bumupons, wala sang kasiguran kakuha sila 16. So therefore, kung mag-short ikaw sa 16 ka, ginali 15 lang makuha da, palpak ang impeachment trial. Therefore, the Vice President can run for President for the 2028 elections. So what will happen now? Karon, ini naman sila among magpalanago. Ato ang kasadya sa Pilipinas. Oh, the hunters become the hunted. Okay. Sige. But anyway, amo na niya, importante, no? Kaya dugay pa man na, no? Ang impeachment. Balaw naman kita nga, arang gaupos majority, ang iban sila dahil, di pa na masaligan ka majority, gid kung conviction ng pagambalan. That is why amo gani Bumbopons. Playing safe lang na sila da. Yes, wala pa na kasiguraduhan Bumbopons. That's why, as of now, amo na ang rason Bumbopons nga wala anay ginadali-dali man. Da mo na makita Bumbopons, pero kung nasigurado na nila may 16 votes na la, ate, siguro may order na da sa kay Listro, dasig-dasiga na da. Hindi na da tanaw da sang sufficiency o substance da sang complaint. Pareho ginhimo kay Marcos, kwan sang Lunes, pag Miyerkules, approve na yun sa Okay, sige. 288 voto ay, Bumbopons. Alright, sige. So, Attorney, thank you, kids. Sa saringan time ka, good morning. Salamat kang may agas na. Alright. Sa Attorney Joe Maxorti, tingnan mo na sa ang mga posibleng bantayan naton nga matabo. Niubuson pa ng mga senador da kung sino ng pangprisohon da ka member sa minority. No, ang punto diha ka ginasaligan niya na Attorney, hindi kay sila Japon kakwa, no, sang sang 16. Pero kung ano mabi, no, ang kuti 15 na sa piyak, no? Tingnan mo kita kay Tanong, babayi, Aramanda, no, duha ka bilyar, Subiri, do you think Subiri maboto pabor for conviction how kay Sara? Gatsalyan mga Duterte boy na. Namo na da, no? So sa ang pag alantaw yung attorney, malusot man na tuod sa Kamara, pababot sa Senado, budayan sila. Hindi mo naman namahangyo ng ibanda sa minority da. Di kabahin man ni Japon ang mga pagwa sa pangalan ni Bato de la Rosa kag Bongo bilang co-perpetuators, kabahin man ni Japon sa pamulitika. Strategy man ni Japon sang administrasyon nga tilagson sila kag ti padakopi. Kung may mga warrant of arrest na ining mga senador, especially nga members sang minority. Sige bantayan nato niya. Kay next week, balantayan maning confirmation of charges against sa kay former President Rodrigo Duterte. Matubang na siya, kaya dapat matubang isa sa mga victims, no? So sila ginay matubang ida, no? Sa ICC, International Criminal Court. So balaon nato kabantayan tayo mga proseso. Kaya ti, nagkakatabo lang ni sa ibang simpong, ba't subong ari sa aton, so diri kita na mag-aalam sa mga proseso sa International Criminal Court kung crimes against humanity na ang paghahambalan. Pagkata kita na, pila mga panunod, pabalik naton, lito kita sa mga oriental nga balita. Kasanbay sa Bobo Derbakiano, kag sa Bobo Grace Nubaton, at diri sa aton sa ringa pagpalag. Pagkabalik kita, pagkatapos kidamang sa pila ka mga pahibalo. Kag hindi para mag-date, ukon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results.
Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piz, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa masobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamin. All of Philippines Standard Time, 53 minutos, ang kakaligan sa tag ng alas 8 sa aga. Dito tanay sa sining natabok ng encounter kahapon, bahay kasubo man, no? Sa sining nadangatan sang isa ka member sang Armed Forces of the Philippines nga napatay matapos nga matiruhan, no, sa rebuilding ng People's Army sa natabok nga encounter sa sitio Santo Niño, Tanhay City kag boundary na sa, no, kag at the same time sa Barangay Nara, Bayawan City. Boundary sang Tanhay kag Bayawan. Ligan si Mana tumatato sa Bayawan, no, nga ako kita sa aksidente to. Grabe nga kalanabo sa Oriental, no, kung masuguran ganito, no, asod-asod na lang yan, no. Sunod-sunod na lang. Patay ni si Corporal Reynold Gardose, no, 29 anyos.
residente sa probinsya sang Capiz, kag pilason man ang isa ka private first class. Pero recovered din sa iya subong, no? Naka-recover na sa. So masubo lang kay tilay lang kung may mga pamilya pa may asawa, may kabataan, no? Kay daw kabudlay batunon kun amo ning bagay risgo ginabi, no? Kung ikaw ara sa bahin sang member, no, sang armadang kusog sa ato sa impungsod. Kaya problema lang ining mga NPA, no, nga sa gyapon pa dayon ang pag patigan sa extortion activity sa mga kabarangayan nga nagapapos lang. Nga daw ay nagibla isipon sa kanon pesaros kabuhi nila. Ay tinagsagad ka mo da sulod-sulod sa vlog kag kayo mo lang kag mamahog sang mga pumuluyo, no? Di ko nagpalaway guro ko mo sa banga guro magpalumot. Mayo pa. No, ginatagaan kamo tsansa kag tinion nga makabalik sa sabak sa gobyerno. Ang inyo niya, no? Ang utok niya lain gidya sarado na, no? Ngati pinsan niyo utok pulbura. Ti pila ka beses man nga may counter sa atos Negros Occidental, nga damo man ang kalamatay sa part nila. Ti sikunano ti nami bla na binaslanay kita, no? May patay diri, may patay didto. Oh, ti hindi bayo. Check nato dugang follow-up sa diri makabanan kay may interview man diri dugang si Bobo Grace Robaton sa mga himata, no, sang sining napatay. Standby ba Bombo Dams, no? Bombo Denver kay dugay-dugay check karon taman kauda kay alkalde kuno to sang Tanhay nagpadulong sa isa ka evacuation center nga ti ang mga pumuluyo dito nag-evacuate, no, kasunod sa sining encounter. Live from Oriental, no, area Negros Oriental, Bombo Grace sa report command. Nakaabot na rin bumubot sa asawa ni Corporal Gartose sa syudad sa Bayawan, Negros Oriental, especialmente sa St. Peter Chapels sa alas 4 o kung las 3 pasado, tulong las 4 nga oras sa kaagahon. Wala na inibubukod sa naghatag sa iya nga matutuod ka pangalan basta ti ini siya ang asawa ni Gartose kag ini sila nga duha may arasang isa ka bilog nga takapay nga kinada sa duha ka tubig bubukod sa halin ini sila sa Capiz ining asawa, inungtan lang sang yaman sila nga pamilya para nga ti hindi pa budlay wala sa pagbiyahe sa daan mga subok pa o po nag-report pa sa iya siningagana. So halin na sila bumupon sa Capiz mga alauna tapos nakasakay ni sila mga alas 10 na sang gabi. So, sa parko, padulong diri sa syudad sang Bacolod, kung kaya report ni Bobobons, kag naman sa Bacolod, padulong naman diri sa Negros Oriental, Bayawan City. Bali, nag-abot sila, Grace, ano nang background sa nga sulod? May pagtililipon da? Oo, may pag-telefon. Actually, kay wala na signal. Pumupon sa, nagapalapit lang ako sa wifi. Okay na? Go ahead. Oo. So, amo na sa pumupon sa pilang oras na mga tugtupito ka oras nga biyahe ang na usik man para kakadtulan giderya sa Negros Oriental from province of Capiz. So hambal diri mo po sa asawa nga ati kaya naman niya na batin sa mga dugan pa lang sila ati muning obraya sa yes pana sa soldado ka tanan-tanan na okay, ganyan sa iya. Wala sa'yo na ginusol nga nangin panaya. So, alas 12, bubupons. Galibog ang niya sa nga ulo. Kung ano bala ang iya patihan. Kaya wala pa ya bubupons na hambal isang mga taga 11th Infantry Battalion or under sa 307 Infantry
Palapit-lapit na lang to. Balik. Yun. Wala pa to nakapanood sa iya sa nga sa usapan na ko ano na ang natabo. Yes, so it's okay na. Palapit-lapit na lang to. Daga utod-utod ka na. Oo. Nakul ba ano siya kumupons kung ano natabo sa iya ba? Pero sigurado siya nga may natabo gid nga malain sa kay Sir Garbuse. Ang kumupons nga pagkanaon natin do yan ko last Tuesday pa abi sa udto dito na confirm nga ang iyang bana ang wala na sang tabuki kagad na siya magangkat. Actually nagbalik pa siya gani sa ila kumupons para na updan sa kaya itaw ba sa iya nga mga ibada kung diin siya ganyan ang ipiyaki na siya so nagbalik ipabalik na siya bakit nga kung ba ano yung ibada ipiyaki siya nga siya lang isa upod pa ilang ang mata kung na magpupinupdan na siya Bumbogay. Hayag sa asawa, sino ngalan sini? Wala na pangalan mo sa ginhatag. Isa na sa kamay sa Okay, sige. Yes, mo. 1 AM kami nagali, 1 PM kami nagali dito kay Ina. Oo. Nakasakay kami ng barko do 10 PM na. Oo. Kasama ko yung brother-in-law ko, sisters ko, at anak ko. Yung asawa ni Sir Fallen Hero, si Sir Garbuse. Mga oras mo na-receive una yung message na confirmation? Ang confirmation, mga around 12 noon rin sa hapon. Pero sa umaga, hindi pa na-confirm. Kaya hindi ko talaga alam kung anong nangyari. Kung wounded ba o on the spot nga dead. Kaya dali-dali akong pumunta ng bumiyahe. Pasalamat lang ako at naabutan pa ako ni Sir Abalos. Yung army natin? Oo. Nag-assist sa inyo? Oo. Thank you, good sir. Sinamahan ako papunta sa Dumangas. So, sa kapulot kayong biyahe? Papunta dito? Way papunta dito. Aside sa mga kasama na rin. Yes po. 2 years old. 2 years old pa lang. Okay. So, ngayon, nandito tayo sa safe. Kamusta yung accommodation? Maayos naman po pagdating ko dito. Na-imbalsam na po. At napakasakit po bilang asawa. May anak pa kami 2. Oo. Na maaga siyang nawala. Kailan yung last message? Kagabi ng last night before ang encounter, nakatawag, naka-video call ko siya sa amin ng anak niya. Hanggang sa patulog na yung aming anak. At nagpaalam naman siya. At noon na, kinabukasan, nagulat na lang ako sa mga balita na nagtatanong sa akin kung kamusta ako. Yun na, naging yung isip ko na baka anong nangyari na sa kanya. Kaya napakasakit ng nalaman ko na wala na talaga. For confirmation? Wala, nakita ko lang po sa Facebook, sa mga balita, sa mga share ng mga kakilala namin, na siya po talaga. Pero may tumawag sa yung army after those? Wala pa, wala. Okay. So, handa naman po kayo na kung ano nangyari na
Pagkakasal po kayo sa Oo, wala po akong pinagsisisihan sa lahat. Opo. Opo. Nakita mo na siya personally? Opo. So, ma'am, ano yung tanawagan niya sa akin? Salamat sa mga nakikiramay sa nangyari sa ating asawa. Tibayan na po natin yung ating loob at patagan po natin ito. At mahirap man tanggapin, masakit man sa dibdib, sa isip, kailangan po natin itong pagdaanan at malampasan. Pero anong plan ko? Saan po siya dadalhin? Dadalhin po namin sa kanila, sa Tapas, at doon po namin siya, Tapis. Sa Tapas, Tapis. Tapis yan. Oo, doon kami didiretso. Yun po. Parents? Wala na po. Wala na po. Paano mo describe siya? Mabuti ba siyang asawa kahit malayo kayo? Napakabuting asawa, mapagmahal na ama, at mabuti sa mga kasamahan niya, sa mga kapatid niya. Wala na. Grace? Oo. Okay. Ano pa? Yes, Bumupons. Oo. So, asawa niya ni, no? Subin pagaling asawa niya, no? Bagay 29 years old pa. Pila na sila katuig? Nga na updanay? Yes, Bumupons. Sorry. Pila na sila katuig? Okay. So, apat pa lang sila katuig nga married. Pila? Apat pa lang sila katuig nga married, Bumupons. Apat. Pilang kabataan? Pero lawig-lawig na sila nga magbiyahanay. Kuno? Oo. Tapos, puni makapuli si Sir Gardosi, siya natuga kadto, na ila bata. Tapos, upod na sila balikman kung Bumupons sa Capiz. Pilang kabataan nila? Isa lang gid ang ining babayi nga nagaedad sa duha katuig. So, may pagali. Oo, gamay pa kay si Sir 30 pa lang siya sa February 28 this year. Bumupons, kag si ma'am naman niya is 33 years old, magulang na si ma'am sa iya. Oo. So, lakat siya gidra, so dalon niya ni papuli, tapas siya, ariya gina, no? Yes, Bumupons, pero madugay-dugayan sa ni Guro ang tapos o process because nga ginauna pa to ang hospital para settle ang bills. Iti private hospital atong East Medical Center or hospital sa may Bayawan idalaan sa iya, tapos right after i-process na ng mga kinanglanman sa punerarya kag base makahapit pa Bumupons depende no sa desisyon sang asawa kung pahapiton pa bala for vigil dira sa kampo sang 11th Infantry Battalion sa Shaton. Bumupons usually mo nang ginahimo ginapatiner pa dira sa ilang kampo para man sa mga kabaro bala hatag man respect no, last respect man no sa pagkamatay sa ilang kabaro Bumupons no, o paid respect man abi kag sa gihapon dito na to sa may agis gihapon sa Bacolod going to Capiz na Bumupons. So sa Tapas Capiz ina siya ihaya sa iya gidya nga lugar. Assignment ni ding 11th IB or na-assign pa sa dito sa Capiz? Sa assignment niya, Bumupons, mas madugay din siya. Wala tingin na siya nag-una. Pero, dugay siya dun sa 11th IB, Bumupons. Oo. Okay, no? Sige. Saka masubo ni, no? Bobo Grace nga itabo sa part man sang pamilya ni Reynold, no? So anyway, kahapon, di ba, boundary ni sa Bayawan kasang Tanhay. So damo gali mga kwanto, mga nag-evacuate, no? Yes, Bumupons, no, bali ang encounter gidya ang una diri gidya sa Tanhay, Bumupons, no?
Kaga ang Payawan is malapit lang gid ang iya sa niya nga Lutsan going to hospital kay ti na napilasan ang duha ka mga soldado. So mas ginpili nila nga magkadto sa hospital nga malapit sa ila sa Bayawan na yung gumupo. So that's why ang una nga report ang posible nga giluntaran sang ining encounter is Bayawan pero Tanhay City Galea gumupon sa Santo Niño ang ining barangay man taga tini sa aton nga pagpangusisa bumupons para lang gid nga magklaruhan mala ang ining nagluntad nga engkwentro bali ang area is mababaw ni area bumupon sa sugod dira sa may Sitio Kanggabi Barangay Santo Niño sa babaw na siya nga area bumupons ang ilan ni abi nga ruta is padalom. No, padalom na siya. Kag mga labayan dito ang Sitio Magbagakay. Padalom na Sitio Kayawkaw. Sakop na iya ang duwa ni ka mga sitio sa barangay Nara. Pero iding barangay Nara isakop pa ya bubupon sang sang Tanhay City. So amo na siya tapos may sitio uhot na dito sa may barangay Nara. Padalom na muna bumbupon. So dito sa may Magbagakay posible nga nabawian sa kabuhi ining si Gardose pumupos kay ang plastada ang sa babaw may mga army kita sa babaw na yon na part pumupos. So ang aton nga kontra or ang kontra sa aton nga mga soldado ara pumupos sa dalom. Oo, tapos sa Piyak pumupos medyo may ara may ara dito nga mga pang-blocking no tani ang ilan nga role. Oo nga mga army. So nakita sila pumupos ang kontra. So wala bala ka pinaman. Kaya anon sila sa kontra pumupos sa Piyak. Kumbaga ang kontra itong anila pero ara sa dalong. So kung ito kita base dito sa Piyak, no, nga may mga army, tayo makita din sila sa kontra pumupos kaya ang igo sang biktima o kung sang soldado naton nga si Corporal Reynold Gantose iya sa likod kag sa kilid kag ganipatihan nga long firearm ang gamit sang para nga di maka retaliate man mo sa aton ring nga mga kasulituhan. Okay no so ti Mountainous magid na no nga area. Mountainous na mga points, actually layo naman sa mga panimalay, pero ti ginkantuan abi no ang ining mga pamilya bala nga ginganyo nga mag-evacuate para nga safe sila kay ti damo ni sila bumupons nga mga kauturan nato nag-evacuate nga ti bation gidya tunog gidya ang mga lupok nga nagikan sa encounter site bumupons. Okay, sige, no? Anyway, may mga interviews na to si Bobo Denver, but as of this time, no, Bobo Grace, ang area cleared na? Sa subong, wala pa kita diri sang advice halin sa militar na to, kung military, clear na. Kay ti ari ding pulis man naton. Kay kung clear na mo pons ang pulis naton masulod didto mo for investigation. Ti subong wala pa gid kita nakabaton sang advisory nga clear na gid ang area. So for the meantime, dili gid kita sa barangay safe nga area man no sa para sa naton nga mga kauturan mo pons. So kaga ongoing pa no ang at pursuit operation ni ang exit kuno sa Maribilde din pa kadto. Yes, so ongoing ang hot pursuit operation. Wala ta kabalo mo post kundi engage nga direction pa kadto pero sa last nga encounter kiti 4 series of encounter ini pons no? So ang direction nila is panaog bala ti basic may mga may ang barangay Nara sakop pa sa Tanhay. Posible ti papalayo man sa syudad abi sang Tanhay. Bumbo pons wala lang kita kabalo kung di ang pinaka-last diri nila nga pwede papalagyuhan. Okay. Sige. No, anyway, thank you kid Bobo Grace kay dugangan tala na kay ara mas Bobo Denver sa Piyak linya. Yes, Bongbo Pons, live kita diri sa may barangay Santo Niño sa syudad sang Tanhay sa Negros Oriental. Na si Bongbo Grace Baton, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio.
Opo. Sige. Salamat sa report yung mga kabayan. Bobo Grace, ano ba ito? Sabi sa asawa ni Reynold, no? Guard 12. Angot sa sining natabo, no? Sa isa ding bana. So, although hindi maging permi but kung kaisa nagkatabo kini nga may mga patay nga mga members ang Philippine Army, mayroon man members sa Philippine National Police, no, kung mapatay sa mga enkwentro, no, batok sa mga rebelde nga New People sa Army. So, ang ining pag-update nato karon sa latest pagid nga mga pagpatigayon sa atmosphere operation, mata niya, no, sa atol sa mga tagpermati diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Denver Kayano, check pa naton to, no, ang interview diri sa kapitan gid mismo sa nasabit nga barangay. Kay di ba daw na kalabot ang impormasyon sa militar naton nga may mga members sang rebelding New People's Army, no, members sang NPA nga nagapagpatagayon sang extortion activities sa mga pumuluyo. Pumuluyo mga elected officials sa muning ilang nga gina-target, no, nga makilkilan nila. So sinodo gininto niyo kulingon di na masagad sa Kaasbukid. Tapos makontra ka mo sa gobyerno kag mamahog sang mga pumuluyo kami elected officials nga tagaan kamo da financial assistance. Kung nagpalay mo yung kamo na kanananom kamuti kuro sa umanyo to may puslon pa kamo. Sagay kamo ka entrada sa kwan. Although tido ka kwan may abi nga do sobra-sobra na gid bala. Hindi sila nga gakalipay kita kung may NPA nga mapatay sa encounter. Hindi sila gakalipay kita kung may army nga kapatay sa encounter. Kita handon na nimo nga mga Pilipino, kita man magpinatsanay. Supungkuan ta na bi kag untata na lang yabla, no? Ang insuransiya di sa aton, no? So, tiara willing man ang gobyerno sa makasugtanan kung anong gusto niyong ayo. Galing kati ko isa diferensya ara gid sa inyo. Wala yas gobyerno. Si Bobo Denver Quijano may dugang nga report rejoinder sa sitwasyon sa mga may nagkala disturbo gito lang taon yung halit nyo na disturbo pagpangubuhi sa mga ordinaryo mga pumuluyo. Bobo Dem sa command. Mayor, yes, Bobo Pons, no? Lagi kita diri subong sa may Barangay Santo Niño, syudad sang Tanhay nga kung sabihin sa ginatos o 100 plus ka mga individual ang naging evacuate diri mismo sa may covered court sang nasambit nga barangay. Bali apat diri ka mga barangay ang mga naapektuhan mga sari Bombo Pons apang diri sa sitio o kon Barangay Santo Niño, tatlo diri ang evacuation center ang sa din gindala ang iban sa may God Center 109 family diri gid Star sa Santo Niño Barangay Hall, kag ang iba naman sa may Senior Citizens Hall, ang iba dito man nagdugalap tagid. Kay alas 4 kahapon ginpanggala na diri ang pamilya o nining mga residente Bombo Pons nga nahalitan kay sa ila sinin na patian nga may ara sa Linupok mga pasado ang 5:00 sang hapon ang gula signal sang nasa sa mismo sa barangay agad na makalakat ini Bombo Pons ang medyo mounted medyo nagiging sa may Tanay City kay ban pag ni siya boundary man sa Biawan no sa nabukid din nga parte pero ang ila sini ang nabukid bukid Bombo Pons hindi kaya sila nga tagas kundi mga duburol lang Bombo Pons no kasi lang natabo man ang incident on amo na nga itong Philippine Army kagang makawala nga grupo nga medyo di nakitiwala sa iban nga mga makapugong o makasagang man sa mga kung tinalang grabe abi ang mga balabla sa nagatabo nga incident kahapon. So na sa nagpaggawa na sa kahapon pasado alas 4 sang hapon amat-amat diri kadto ining mga pamilya ting iban nga daan may mga bitbit sini nga mga lapsag no pila gid diri kikitaan ka nakakita nga may mga lapsag nga mga bitbit ini ang mga pumuluyo di Bombo Pons. Amo mangani nga nagkadto kanang kaluyan nakakadto diri sa syudad sang Tanay nga nagpasiguro ang ini sila magahatagan sa mga
parents ning medical assistance pamahaw kag amang rugasman kay ti ang pagkaichin di mabala sinisaya kasi ang pagpamati sa nga mandato ang grupo o kun sa aton nga gobyerno hindi na magbalik sila sini nga balay kay tuman pa kadelikado ang isa diri sa problema sa ako na gina-request man nga pumuluyo ang ila sini nga mga kasama nga mga nila ang trabaho nila pero ang pasal bantay sini sa ila apang bumupons ang diri sa may barangay Santo Niño nagabot gid sa 13 ang mga eskwelahan diri in ginkan ang alkalde ang klase subong nga adlaw ang mga kuan diri bumupons ang mga maintain lang po Dams. Yes, ang eskwelahan no ang yung evacuate diri bumupons ang amo ni siya ang Julian Tibo Elementary kag High School, ang Balyaka Elementary School, ang Mandalamon Elementary School, Nagba Elementary School, Kamuyugan Elementary School, Alangilan Elementary School, Lamuas Elementary School, Punglo Elementary School, Kangke Elementary School, Santo Niño Elementary kag High School. Kadamo sa mga high school o kag mga eskwelahan diri kay Tikuno suno man sa barangay captain diri Bombopons nga si Cap Ilaw do amo ni nga barangay ang may pinakamadamo nga mga residente kag pinakamadamo nga mga eskwelahan amo gani nga dako ang halit nga gintuga sa nga natabongan ko. And this is the first time nga may nag-encounter sa ila sinadiring lugar amo gani nga ang mga residente nakabatsyag sang kulba pero amo pagpasa nga under control na inisang kapulisan kag sa nga PhilHealth. Sige. Kaya punong barangay Dexter Ilaw sa Hintay na lang imong mga location mo Dams hindi na lang magyugi o kay gadula-dula signal. Ongoing pa yun ang kuan sa mga military karon so dili pa gyud may ka kuan og exact kung sa gyud karang detalye karon dito sa area. Meron po dito sa Barangay Santo Niño mayroon kaming tatlong evacuation. Yung ginagamit namin yung God Center namin, yung senior citizen at saka yung evacuation center talaga. Sa ngayon, mayroon kaming evacuees na 22 families, 11 household, yung 109 individuals ang nandito lang sa sa Barangay Santo Niño mismo, pero yung iba wala pa kaming detalye doon sa yung nag-evacuees na nandoon sa kanilang pamilya. Sa super binigyan namin sila ng pagkain na initiative ng barangay para lang may pansamantala na makakain sila. So naapektuhan talaga sila. Naapektuhan. Pero ngayong umaga pupunta si Mayor at saka yung DSWD, magbibigay sila ng ng mga relief goods. Sa akin parang nabigla ako dahil walang report na nangyari na before ang insidente. So nakinamagahan pagising ko nabigla talaga ako kung anong nangyari. Hindi pa nga ako naniniwala dahil mayroong sabi-sabi na na drill daw lang yun ang yung sa nakapost sa Facebook. So din na-confirm ko na totoo pala yung yung encounter doon sa Masidlot. Mga 6 na yata, 6. Yung encounter doon hindi marinig dito. So anong oras dumating yung mga nag-evacuate? Ngayon kagabi lang. Kagabi? Okay. Yung mga alas 4 yata.
Ako na mismo yung pumunta doon sa ano sa area. Oo, para magsabi ng Nagsabi na ano mag-evacuate na kanya. ng hapon. Ng hapon. Okay. So sa ngayon, may mga nakita kami dito mga paaralan. Meron po bang klase yung mga kabataan? Super dineklara na ni Mayor na ano na walang pasok sa buong Barangay Santo Niño. Ilang school ang meron dito? 11 elementary school at saka isang high school at saka isang senior high. At tatlo yata yung yung high school, tatlo. Iniintay pa namin yung update ng mga sundalo kung ano talaga yung doon sa area, kung pwede na ba sila makabalik o hindi. Hindi ko na maalala, ma'am. Matagal na yung doon sa sa Lamuas. Saan yung Lamuas? Sakop ito? Sakop din. Okay. Hindi mo na malala kasi matagal na tapos na shock ka kahapon. Kahapon na sa nangyari. Oo. Dahil wala talagang report na ano. Wala. Masidlot. Masidlot, hindi ba ano yun? Yung isang... Magbagakay. Magbagakay. Boundary kasi sila ng mga... yung magbagakay, sakop siya sa ng Barangay Nara, Bayawan. Okay. So, saan yun nagsimula talaga yung encounter, sir? Ang sabi-sabi nila doon sa sa ibabaw ng Masidlot o Kanggabi. Yung Kanggabi kasi nahahati yan. Nahati yan sa sa Barangay Santo Niño at saka Barangay Nara. Oo. Hindi naman yung malapit, malayo din pero kung mas malayo siya kaysa sa Barangay Santo Niño. Yes, Bomba Pons, motong payag ni Ano ni nakamangko to sa Kapilaw to kung ano infested area gimana di or chance lang gid to yang ati may presensya sang NPA on that day? Do amo lang ito nga adlaw ang may presensya sang makawala nga grupo amo gani nga sang sa ton lang ang mga information man nga nabaton nga sang amo gani nga nakaibalo diri ang Philippine military nga may ara sang presensya nila bangod ang mga pumuluyo mismo ang nakapanugid nga may ara sa dito na do nagapanukot na bala punta amo gani nga nila nga ginsugid sa natungdan na Bombo Pons no amo gani nga nakambal man po ng barangay first time na diraya kaya hindi magid sining NPA infested ining nga lugar so naman sa punong barangay Bombo Pons. Okay. Ang amo pa lang isa ka evacuation center ang ginkaduan sa alkalde and after man ka bisita kunon man pamakoton naman dito kung ang iban man bala makonon man makakuha kag matagan man sa ang nasambit nga bulig Bombo Pons. Okay. Sige, Bobo Denver no kay dog problema kita sa signal. Salamat gid. Ini si Bombo Denver Quijano and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Denver Quijano. Live yung mga kabaran sa bayan sang Tanhay City, kag Bayawan City, Negros Oriental. Duwag ka syudad ni, no? Pero mga mountainous ini. Mga mga area, may upland sila, may lowland. No? Nga sakop sang duwa ka mga syudad. Dito na sa probinsya sa Negros Oriental, ha? Live kita dito ang team sa Bombo Radio Bacolod. 27 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa galas portion sa ato sa liga pagpalagad. Kuha ko lang no kay iti damo magabantay sang update nato niya makabaran sa siring sulod sa balay sa Bornales siblings kag panglampos sa bato sa ulo nila nga isa diri ang napatay. Isa ka siyam ka tuig no nga bata no ang napatay kay dulong ni gapon sa iya katapusan nga palahuaya. So, nabalikan ni Bobo Arjeng Iloy, no? Kay ti kahapon, first time nito nakita, iya sila nga bata, kay ara sa nagapag-tiner sa ospital. Isa yung kabata nga napatay nga haya sa ilabalay sa Sindabadjang sa Barangay Ilopes, no? Sa may
Silay City, no? So ti perti kasubo, no? Sang sining hitabo matapos makabanan nga ti dulong mo lang bata mas katapusan palawayan on that day lang. Ini ka makalin sa ospital kay ara pagid nang duha nila ka mga utod to nga confinement, no? So check nato duga investigasyon sa ato mga kapulisan angot sa sining incident. Bobo RJ sa follow-up report, please come in. Ang ilong biktima ang nagbalik na sa hospital matapos ang lubong sang 9 anyos kahapon sa hapon, alauna, Pebrero 15, dra sa may Silay Public Cemetery, Bombo Pons. Suno kay Ma'am Ronilyn Montañez Anciano, ang iloy isang biktima pagkatapos dayon ang naghingagaw sa balik na sa hospital, although masakit pa ni sa iya, nagtama gid kabudlay, makita naton dito Bombo Pons ang mga videos nga kung sa diin nagawawaw nga Sabado lang nga adlaw nagpauli pag Domingo ang gindulong nagilayo ng iya anak sa may public cemetery o kung sa sementeryo. Suno sa iya kinalanon niya na magbalik because may duwa pag isa mga kabataan nga yara sa ospital nga nagabato ining ang 4 ka tuig nga bata kag ining iya 14 anyo. Suno sa iya ining 4 ka tuig ang stable na karon, stable na ang kondisyon, samtang ang 14 anyos ang wala pag hindi nakamuklat sa ulihi ang paghalin. Although duwa kabilog ning ginabantayan yang isa ang 14 anyos ang muni ang 15 na suno sa iya ang ginabantayan man sang isaya ka himata tapos siya ang sa 4 years old ginabalik-balik kaya lang ni halin sa pagbawa pakadto padalong Bombo Pons kay isama lang ni hospital ang ginsudlan ni sa ila atuma naman niyang kasubo niya kag ang tuman ka although nga perteng kasubo Bombo Pons kinalanon niya gid sigapon magpakabakod para magbalik man kay may duwa pa ka bata nga nagasalig man sa iya. Yaribla aton pamatian ang gugang nga payag ni Ma'am Ronilyn Montañez Anciano ang iloy sang biktima. Oo. Wala pa ko detalye sa magulang kay wala ko to gabantay ang manghodya okay na. Okay na. May istorya na, ma'am. Hindi sa maistorya. Oo, fully recovered na. Oo. Okay. Tapos ang kwan, initially naka-istorya mo ning bata nga gamay. Gahambal man sa kung gusto ya pero kung pamangkuton mo sa hindi sa maghambal. Ay, okay. Tapos ato yung imo yung 14 anyos, kamusta na? Why ko to nga wala ko to nagbantay. Okay. Buto kay manaog pa lang ko to karon maistorya sa doktor. Oo. Wala mo man sa gyapon. Unconscious gyapon, nakamuklat na way pa. Ambot kong subong kang kamuklat na to Okay. Sabado nagpauli ka. May upod ko. Okay. Okay. Nagbalik ko sa ospital kay why di ka mabantay. After sang pag-attend mo tulubong. Ay, okay. Amo yadto ang payag sang iloy sang biktima Bombo Pons nga si Mama Ronilyn Montañez Anciano. Ara sa gyapon siya pagtapos tulubong tumaning kasubo pero kinalanon magpabakod sa hospital kay ti suno gani siya sa nagligad nga istorya naton sa iya kinalanon niya magbato tungod nga ang duwaya man katuig ang duwaya ka kabataan ang nagabato man wala naman ini sila plano nga magbalik dito sa ilang balay if ever magayo na ang ilang iya nga mga anak tungod nga para hindi na umalayo na to sa mga trauma nga ilaman nga naagom dito sa ilaman nga balay wala naman ini plano nga magbalik man sa iban nga pungsod Bombo Pons. Sige, no? So anyway, tiwan naman sa plano start pa to balik sa Basida Badyang, no? So pagtapos subong ka po mo parja when isa ka balik ito bisitas balay nila? Wala na Bombo Pons pagtapos to hingagaw na dayon sa balik sa ospital madumduman naton Sabado sang hapon nagpauli ini siya. Ang balay pagkaaga alauna sang hapon
schedule nga ginamisahan kag dulong na sa sementeryo atin na naman ini sang local government units ng syudad sa Silay, full support dito sa tama kadamo kahapon ang tawo, including man ang mga DSWD kag iban pa ang naghatag man sa pakikiramay, including man ang mayor sa Silay nga si Mayor Judith Gallego kag ang yaman councilors Bombo Pons. Ang ato dito kahapon naghingagaw man pagkatapos niya sang Iloy, tapos nila sang Lubong, hingagaw naman sa din balikman sa ila sa ospital agud bantayan ang iyaman nga duwa ka kabataan Bombo Pons. Okay. Sige, anong latest investigation sang PNP mo, RJ? Sa karon Bombo Pons, ginahulat na lang nila ang go signal sa attending physician para maistorya na ang 4 katuig nga bata. Kumudom naman naton ining 4 years old nga bata. Amo ni ang mas nauna nga nag-conscious kag kapayo na maistorya na sa karon sang iyaman nga Iloy. Sang nagligad sa pag-istorya naton sa kay Police Captain Judices Catalogo, suno sila wala pag gid nila na istorya because nga ginahulat pa lang gid nila ang go signal sa attending physician. Pero suno iya sa PNP sa kapulisan man sa syudad sa Silay, padung naman naton nga tinistorya na nila apang hindi gid sige Bombo Pons because nga ginabatsyag pa nila ang resulta sa mga pilas or sa siniman ang sige lang ang pag-ayo gina-consider nila ang pagpaayos ang sining biktima kamangdanan nga wala ilag ni na pa-plus target kag suno man kay Police Captain Judices Catalogo, ginaamat-amaton lang nila ini because nga ginalantaw Manila ang pagpaayo ni sang biktima bat suno siya gipamangkot ko kun ining 4 years old pwede naman bala makatag ni sa gyapon sang mabakod is it ang iyaman nga statement mangin mabakod man nga ebidensya kun pasa na sa korte suno Captain Judices Catalogo as long nga may ang iyaning pahayag kag also ang may ara sa sang ideya diri ang pwede gid mabulig man sa kaso even nga ang edad niya is 4 years old pa lamang Bombo Pons. Yari, aton pamatian. Naton is our own collaborative naton nga mga support naton sa witness. Wala kita sa kina-considered mo nga eyewitnesses so can pinpoint the subject or suspect naton in particular case. That is why segregated pa kita sa affidavit sa mga witnesses naton. We cannot yet we don't have the eyewitnesses, sir. That's why nag-conduct the Japan investigation. Yung sa kayang bata, pwede naman nga makatag testamento. Eventually, sa iyang recognition, kasi may communication naman ng bata. What we are going, that the challenge is that capable pala ang mental status ng bata due to the trauma of the incident na wala napiktahan ng iyang paminsaron. It could be, yet we are also considering the possibility and also a special investigation or special consideration rather on the testimony ng bata na pwede natin makuha. May mga requirement para sa nga ito ni comply. So, and then eventually, i-advise pala sa attending position nga kung pwede na ma-interview ang bata. Understandably, upon reconstructing the crime, nagpapamangkot natin sa bata, it will also affect and the trauma nga ginapikta naton. So we need also an expert to that, especially sa pagkuha sa testamento sa bata na hindi mapikta ng status niya paminsaron or ano emotion on the process. So that is why we are more concerned on taking the testimony of the younger o sa nakasurvive naton nga bata pa para ma-admit sa korte. That's why one thing or the other, we were more special on the consideration of the investigation because of the victim is minor. Amo nang challenge sa atong pag-conduct sa investigation. Or a persons of interest on monitoring naman ginabantayan naman sa aton nga kapulisan. Gina-consider natin sa ang ilang location and eventually ilang undertaking. Gina-consider na naton. Part ina sa nato kung di ng status, kung di lang sila wala, isa ina sa ka-factor nga mo ng part sa aton investigation. Ang suspect rightly in this particular incident, we cannot yet determine the motive of the incident because the basis of our identification or propounding our
the motive is the relationship of the victim to the suspect or what their account. So as of this time, and is to be determined pa sa nga itong status because we don't have yet the identity of the suspects. Okay. RJ, Yes. Eyewitness mo pons wala pagid agin klaro ko ni sa iya kun may ara na gid blas ang eyewitnesses kung madumduman naton 100,000 kabuuan ang reward if ever makatag sang valuable information sa pagsolbar sa sininga kaso. So 25,000 sa kay Mero Gallego, 25,000 kay Sote, and also 50,000 kay Javi Benitez. Pero as of now suno sa kay Police Captain Catalogo, wala pa gid sang eyewitnesses kumupons nga nakakita gid sa subject o makatudlo gid nga siya or sila ang nag-ubra sang sininga krimen. Bumbopons. sabi, no? Dako misteryoso man ang krimen na natabo sa Bornales siblings. Anyway, salamat gid sa mga update, Bombo RJ. Ini si Bombo RJ Kim Kasipa, ini si Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sige. Salamat sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Follow up no, sa sining kaso sa ang Bornales siblings sa Sudad San sila. Sige, batayan nato katutukan ini ha. Ang pila pagkikabaga development based mas ato sa kaugalingon nga investigation. 41 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa aga. Medyo lang nato siring tiyempo standby na ko sunod naton mataw mga madruama. Ang mesero sa kabe alas 10 o kon alas 9:30 tubtob alas 10 sa aga. Once a sala alas 10 tubtob alas 10:30 ka ang rekwento sa alas 10:30 tubtob alas 11 sa aga. Lunes na kita ang presentasyon petsa 16 sa bulan sang Febrero taig 2026. Ang update tagali ito sa Moises Padilla pabuwasan na to, no? Pero medyo sako kita subong ang adlaw sang Lunes. Ini si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa Bombo Pagmate. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! May naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sakanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections.
Naga-promote man ang gatas ng Iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa Iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa payaw kagkon makabatsyag ini sang kahidla. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Bas Paradyo Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Gigi, ari balon mo. Hindi mo ni pagastuhon na sa wala sa pulos. Magsupot ka, ha? Salamat, Kinong. Wala man ko kapag gusto ng kagastos ang allowance ko, Nong. Kabaluman ko nga pinangabudlayan mo ni mo. Pagtutom lang sa pag-eskwela mo, bala. Para mangin mapos man sa imo ang paglambot sa mga handom mo sa pilakad daw. Hindi pareho ko nga. Wala siyang naibalaan sa una. Kuning mag-iskapo sa klase. Kundi wala kuya katapos sa kurso ko. Ay, oo, Nong. Ginatandaan ko gid ang tanan mga ginahambal sa akon. Oh my gosh! Doon hindi ako makapati Third year na kita sininga school year. Ay, hindi kuya excited ya. Kakapoy pinsaron nga puro lang na major ang aton klase. Ay,
Ako, ambot Hindi pa ko sure kung excited ako o kung ginanervyos ako. Tungod bala sang feedback, nga terror ang isa ka teacher? Oo. Kabalo naman kamo ha. May trauma ako sa mga tamaan ka istrikto nga mga maestro kag maestra. Do mga entitled sila. Mga pilingiro ka mga pilingira, guro. Pero wala man tasang mahimo kay mga estudyante man lang tamo. Masunod man tagyapon sa luyag nila. Class? Hindi ninyo masabat ang pamangkot ko? Makahuluya ka mo. English majors ka mo? Miss, sorry miss. Nalipat na kami. Makahuluya ka mo. Juniors na ka mo. Hindi nyo ako matagan sang example sa mga transitional devices? Miss? Ano? Masorry ka man? You all get out of my class! Nahuyan gid ko sa klase, taba. Sabton ko na taning pamangkot niya. Ugaling, nagpangakig na siya. Grabe siya. Kung singgitan niya daw siyang nagapa-eskwela sa aton ba? Daw hindi ta college students? Sa lahat naman nabi mo. Sa kadamuon to sa klase, wala gid sa may nakasabat niya, insakto sa mga pamangkot niya. English majors pa kita. Transitional devices lang. Lintan ta na. Kabalo ko sa answer, Pero, ginunahan ako sang kulba mo. Tani, nagsapat ka? Ginkulbaan ko gani. Kung nakasabat ka, wala patatani na kigantanan. Amugid. Ikaw pang amon pamato, G. Hindi ba magpakulba kung may ideya ka? Kanami sa inyo, no? Ako lang yung saligan nyo. Kay damo ka na balaan mo. Kami, ginapalusot lang namon sa piyak nga dulunggan ng reasons ta. Ay, major subjects na nabalatan na natubangon ta. Seryosuhan nyo gid ang tulunan. Nong, anong sudan ta? Do ka namit sang panimahuan ko, haw? Pinaksyo man lang nga bang Ros. Uy, tuod ka, Nong? Special ginagurong pinaksyo mo ay. Siyempre Sa baho pa lang ginamit ko na. Kaya hindi ka nga daan pala kaon isda Salamat, Nong. Mailis lang ko Kaya ako na lang maplastar sa lamesa. Sige. Terror ang English teacher ninyo? Oo, Nong. Dumaisol ko gani. Ha? May isol? Sa amugid lang na may isol ka din? Grabing kubas ang dughan ko. Magtapak na ko sa klase yan, Nong. First time ko ni nga siyang nangin teacher ko. Damo na ko na daan sa napatian party sa iya mo. Terror ginasya ko nuya. Sige lang. Manlain-lain makamoy experience mo. Hindi pagpasudla sa ulo mo, ginahambal sa iban. Maka-apekto ina sa huna-huna mo. Uy, wala. Wala na isda? Ay, wala. Sorry, Nong. Naubos kong 5 kahiwa. Kunami tabi mo. Okay lang Nakakaon naman ko isa ka hiwa ka ina Class, may activity ka mo subong.
Hatagan ko kamo sa mga sentences nga i-justify ninyo kung bala correct ang grammar o kung hindi. Group work ini. 3 ka members sa kada grupo. G, kita lang nga 3 ni Prince ang maggrupo. Okay as usual. Pero bulig ka mo nga duha ha. Ako lang nga daan pero may ginapaayawan ninyo. Promise, G. Hindi ko yung hadahan eksperto. Pero tingwan ko ganyan matapos ni Dayon. Oh, tapos ng partida ko ha. Ang ako lapit naman lang. Ready na tangadaan ha. In case lawagon kita. Tapos ng tanan, ang group ni Miss Castro ang mauna. Hala, G, balik ang mauna? Miss Castro, write your answers on the board and justify. Yes, miss. Correct tanan tang answers kay na. Dalipay gid ko yan. Pero si J, daw mailihin sa kakulba kay na bala. Abi mo lang. Ay, paano nga sa kadamuon ta? Ako gid yung nakita yaman. Natingala ko nga kilala ko. First week pa man lang sang klase ta sa iya. Hindi bala? Ginsay ko niya lang kaguro Ay, at least tapos ng aton grupo sa activity. Ay, di naman to nagsuot ang ballpen ko yaman. Kinauyatan ko man to kaina. Ara sa bulsa mo ang ballpen mo, Miss Castro? Hala, paano nabalaan ni Miss? Na ginapangita kong ballpen ko man? Tapusan ang seatwork mo. Yes, Miss. Guys, ang teacher tabla sa English, feeling ko, makabasa sang ginapensar ta. Nga nakahambal ka man sina. Basta panilagi nyo bala? Do mo man ang nabatsyagan ko guys. Mahalong gid kita sa iya klase. Hindi gid ta magpaminsar sang kun ano nga negative batok sa klase niya. Gigi, may bisita kita. Ari si attorney. Kamusta ka na, Gigi? Attorney, good morning. Okay lang ko Good morning man. Attorney, may mayo ba lang nga balita? Kwan, ang ginapakigbato bala ninyo nga palanublion, gikan sa inyo amay? Dua-dua pa nga makuha ninyo tanan? May bahin sang propiedad ni papa ninyo nga ginprinda niya anay. Kag wala niya gintubos. Halos tungagid sang iya ginapanag-iyahan nga duta. Attorney, buot silingon, tunga lang makuha namon? Oo. Amo gid siguro ina ang matabo. Nung, wala na ta sa mahimo. Maayo na lang na, sang sa wala kita sa makuha. Kung magsubong sina attorney, ibaligyatan lang nabilin sa duta ni Papa. Agud nga mabayaran ka namon. Ang mabilin, tungao na lang namon ni Gigi.
Tuod ka, Jeje. Ang ginprindahan mismo ni Papa mo sa iya duta. Amo man ang kabit niya sa una? Oo. Wala pa napatay si Mama sa cancer sadto. Si Papa, may iba na nga mga babae. Sanggin kapos na siya guro sang kwarta sa pagpabulong kay Mama, nang hulam siya sa kabit niya. Ang kolateral, kabahin sang duta niya. Tuod ka? Tuod ka, Je? Hindi kami maluyag ni Mano nga magtapik sa iya. Gani, ginpabaligyan na lang namon ang amo nga duta ni Papa eh. Kung sa bagay, sino man abing manamian si naman? Ay, grabe abi ka chickboy si Papa sadto eh. Pero sang napatay siya sa aksidente, wala man nang gani sang bisan 5 nga ginamot ang mga babae niya, nga gingastuhan niya sadto. Class, alin ang test paper sa English? Miss Castro, see me after class. Yes, miss. Kanubog isang results mo sa exam. Miss, ano abi kay Nakahibalo ako nga hindi ka makakonsentrate sa tion nga nagakuha ka mo sang exam. Okay. Hatagan ko ikaw sang tsansa. I-retake mo ang exam. Miss? Hindi na pagbalibari ang ginahambal ko sa imo. Agod nga makapasar ka. Makuha gid ko liwat exam? Ginatamad na ko ah. Oh, ginatamad ka? Miss? Paano mo na? Mabasa ko ang pinsar mo, Miss Castro. Weird gali ang maestra mo? Hindi ko gusto nga mamaestra ko pa siya liwat nung. Ay, pasalamat ka gani. Nga ginatagan ka niya sang isa ka tsansa nga i-retake ang exam mo. Kung iban to nga maestra, siguro suri ka na lang. Pero anay ka bala, Gigi? Ang pamangkot ko sa imo, amo ini. Nga nagnubo ka sa nanamian mo nga subject? Nagblanko lang ang pensar ko. Sa madumduman ko si Mama kag si Papa nga wala na no. Oh. Ano? Para sa akon, kasakit sang ila kamatayon nga duha. Gigi, natabo ng ginakabalakan mo ngayon adlaw. Wala na kita sa mga ginikanan. Apang hindi ka magkabalaka, hindi ko ikaw pagpabayaan. Jeje, kalinong sa imo oh. May problema ka bala, Gigi? Wala ah. Na-miss ko lang ang mga parents ko. Ano bala? Sino man abi nga anak ang hindi mga subukon sa pareho mga sitwasyon man? Class, sa finals exam ninyo, mag-focus gid anay kamo ha. Hindi ninyo pagdala diri ang problema ninyo sa inyo panimalay. Hala. Si Miss? Lagi na igo niya naman kuhaw? Focus on the matter at hand. Nakabati ka mo? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ay, kung sa bagay, hindi ko na mabalik ang kabuhi ni Mama kag ni Papa. Ang importante, amo ang subong. Oo. Ang importante, amo ang subong. Class, kung magpabaya ka mo subong, kamo man gihapon ang mabudlayan sa pila ka adlaw. Wala ko labot sa mga desisyon ninyo sa kabuhi. Pero samtang ari ka mo sa klase ko, focus. Understand?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Magabiyang, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Bas Paradyo Bombo! Payaw, ginasiling ang ining abahanon nangin popular sa itong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagkalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subong man sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa
Sa kapamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family Radio Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alma, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Subong, kag tugtog sa katugtuban. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Sang una, pinakaduga ng isa ka oras nga paglakatan. Kag makaabot na ako sa balaya. Apang subong, dahapuon na ako sang kainit. Antes ako makaabot.
Makita ko ng balay namon. Kagkaina. Tagsa nga may makita ako ng mga tao sa dalan. Nagalikaw ako. Hindi ako gusto nga hambala naman liwat sa mga tao. Gani, naglawig ang lalakton ko. Kagsamtang nagahilapit ako sa balay. Pabatyagan ko ang amatamat na pagbugat sa dugan ko. Do hindi ko na masarangan nga itikang akon mga tiil. Nakapoy. Nakapoy ng akon mga tiil. Mga mangod ko. Wala. Uy! Nan, Nagkasandad ang tiil ko sa ugat ng kahoy. Nawala ko na talupang dana. Dali ka lang. Buligang ka na mo niya makatindog. Oo na, maguyat ka sa amon. Oh, Diyos ko. Diyos ko. Oh, ba? Nang? Nang? Nga nagahibi ka? Oo, matuod nang. Sakit yung tiil mo, nang. Nang, di nang sakit mo. Wala na. Nang, nabalik lang tiil mo? Wala. Wala. Basi sakit. Inday, Nonoy, hindi ka mo maghibi. Wala ako maano. Di, nga nagahibi ka. Kung wala ka masakitan. Oo, manang. Nakadasma lang ako. Kag nahinalian gani ako eh. Amo ina nga nakahibi ako. Aba, nang? Uy. Gintulok ni Nunoy ang binagtong ko. Ay, dali na. Mapauli na kita. Ako na lang mapasaan sa dala mo, nang. Ay, salamat. Dali na. Ari na, napasaan ko na. Dali na. Nga, nagalakat ka lang ng haw. Sa diin ang ginagamit mo nga kabayo. Hindi ato akon. Iato sa asyenda. Ginhulam ko lang. Amo bala, nang? Abi bala na namon, imo na to kabayo. Ano ining mga dala mo, nang? Para balay ni sa amon? Hindi. Mga bayo ko, ina. Ha? May dala ka nga mga bayo, nang? Ngaw? Dire naman ako liwat, maestar. Uy, nga, nang? Nonoy, dito na lang kita sa balay masugilanon. Ate, sige. Nagbulagay na kami ni Junar. Oh, ano? Nga na ngaw? Ginsakit ka bala niya? Pareho siyang gibuhat ni tatay kay nanay? Aba, wala. Wala niya ako ginpadapatan sa iyang kamot. Uti, nga gimbayaan mong bana mo. Nonoy, madamo po sa mga bagay nga hindi mo pa mahangpan. Sa pila ka adlaw, mahangpan mo kit ina. Dako yan, nang. Dako. Mang pangkuyang yambal mo sa akon niya. Ugaling na lang. May mga bagay nga mabudla ihambal. Kaghangpon. Amo bala, nang? Tikon amo. Paano ka na lang? Paano ako?
Padayon gihapon nga magatiyog ang kalibutan. Bisan wala na si Junar sa kabuhi ko. Nabuhi kita sa to. Mabuhi man kita subong. Pero, ginasakitan ka nang? Hindi ka magkabalaka. Sa panugod lang ini. Apo, ang ginupod sang Ginoo, hindi dapat nga bulagon sang tawo. Lo, hindi gani ako sigurado kung bala. May bendisyon halin sa Ginoo ang kasal namo ni Junar. Alma? Ay, hindi pag-ihinambit ang ngalan sa namay sa wala sampulos nga bagay. Sa lain na apo ko. Nga nga nagbulagay ka mo ni Junar. Madamo sang rason, Lo. Kaganuin na nga mga rason. Wala ka mo nagahampanay? Sa primero lang ina. Ang tanan niya mag-asawa, nagaagi sa amo sina nga pagtilaw. Kinanglan niya matunan ninyo ang magpakigbagay sa isa kag isa. Hindi masulbar ang problema sa pagbulagay. Lo? Ano ang gusto mo nga buhaton ko, Lo? Mabalik ako sa balay asyenda? Bisan hindi nila ako mabaton nga mangin isa sa ila? Kalipot pa lang sang panahon nga nag-upod ka mo. Nga kadali sa imo mag-ampo. Sang primero pa lang. Sala na ang tanan, Lo. Dapat. Wala ninyo kami ginpilit nga magpakasal. Kaganong gusto mo? Inang mabulad ka na sang dalayon sa koy-anan. Apo, ikaw na lang ang nabilin. Gamay dungog sa pamilya nga ini. Anhon ko ang dungog, Lo. Kung tubtubuhi naman ako nga mag-aantos. Alma? Basurang panulok nila sa akon dito, Lo. Tubtubsan, oh. Hindi nila ako makabig. Nakatupong nila. Hindi ko mahangpan apo. Hindi. Silula sabel mo, ginbayaan ako. Tungod sobra ko no kabuot sa ako. Hindi na niya ko no gusto nga makaupo ng isa ka santo. Ang lason man ni tatay mo. Kung nga tama saya kahugot sa mga utod mo. Kaginapintasan ang inyo iloy. Tungod hindi sa gusto.
nga maging pareho si nanay ninyo sa asawa ko. Apang sang ulihi, ginbayaan man siya ni nanay mo. Ikaw, wala ka man siling mo ginasakit sa bana mo, pero nga ang ginbayaan mo siya. Lo, wala matuod ako physical nga ginasakit ni Junara. Apang mas masakit ang ginhimo niya sa akon. Mas masakit ang mangin taw-taw lang. Inang ginabaliwala. Ginkasal kami nga wala sang paghigugma. O kung respeto man lang sa isa kag isa. Alma, apo ko, sa sulod sang malipot nga panahon, sang inyo pag-upod bilang mag-asawa, wala mo gid bala nahimo nga higugmaon ang bana mo. Hindi ako makahibalo sa isupat ko. Mabutig ako. Kung isiling ko nga wala. Apong nakahibalo ako. Nga manugon siya sa natabo sa amo ni Junara. Kung isiling ko nga oo. Ginapamangkot ko ikaw, apo. Wala, lolo. Diyos ko. Patawara ako. Nagbutig ako kay lolo. Pwede lang paluparon kung kabayo ngayon eh. Agod makabot ako dayon sa balay ni Agustin. Buhaton ko. Makita mo gid karon nga tigulang ka. Makita mo gid. Ha! Ha! Agustin! Agustin! Toto Junan? To, ari ka man? Sa diyan si Agustin, Chay Vilma. Nagkatulog pa siya to. Madali lang ha, kay pukawon ko siya. Agustin! Agustin! Si Toto Junar! Agustin! Amoy. Agoy! Uy, nano ka man amoy man? Kasi sumbang mo ko. Agoy. Anong sala ko si mo? Amo matuod to. Anong sala niya, haw? Nga hinali mo lang siya ginsumbag. Pamangkutang gago ngayon na, Chay Vilma.
Man tama sa iya kawakalan. Na siya, nagburhot na. Agustin, malayo na siya. Ano ba lang sala mo sa iya? Ay, ambot na. Wala gani ko makaibalo si Nayanay. Hinali na siya nag-abot diri kag nanumbag. Wala ka makahibalo sa sala mo? Wala gani, Nay. Pero babae lang kayo sa saong ni. Sugiran ta kadayon. Oh, nga nakailis ka? Sa diin ka makadto? Makikita ko'y amoy na ya. Ha? Paano kung pasyon ka niya? Ati, pandan lang dadang lulubngan ko Oy! Agustin! Magbalik ka dire! Agustin! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga rin, sundas sa magpamati ang katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Alma, ngayagin pasakop, agaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Subong, kagtubtub sa katubtuban. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat na magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas.
Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Jewelry nga may sanga sa Dalan Guangco, Aldeguer, Terminal Market, SM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang Hot Panawagan! Trantaya 4 minutos na kaligada sa taknang alas 10 ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sang Liave Itom iya ini sang Mitsubishi Mirage ginapanagyahan ni Lea Rodriguez nadula sang Pebrero 2 sa subong nga tuig dira sa Silay City. Sa sinuman nga nakakita palog lang turnover diri sa Bomba Radio Bacolod o kon sa Silay City Traffic or sa traffic section sa Silaya City Police Station o kung mag-contact kay Lea Rodriguez sa cellphone number 0930-128-3449 0930-128-3449. Saliwat sa sinuman nga nakakita sang Liave sa Mitsubishi Mirage ginapanagyahan ni Lea Rodriguez na dula dira sa Silay sa Pebrero 2. Padog lang turnover diri sa Bomba Radio Bacolod o kon sa traffic section sang Silay City Police Station o kon mag-contact kay Lea Rodriguez sa cellphone number 0930-128-3449. Sa liwat ang nagpanawagan Lea Rodriguez sang Silay City, Negros Occidental. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita or kung nagkuha sang bag nga nagaunod sang duwa ka mga cellphone kaga cash nga 600 pesos. Ginapanagyahan ni Michelle Sancho. Ini ang nadula sang Pebrero 7 alas 7 ang takna sa gabi sa Tiangge niya dira sa Purok Pine Tree Barangay Bata diri sa Bacolod. Sa sinuman nga nagkuha palog lang turnover diri sa Bomba Radio Bacolod o kan mag-contact kay Michelle Sancho sa cellphone number 0912-806-6331 0912-806-6331. Magunang tag-iya willing gid nga maggagawad sa nga nasambit nga mga cellphones. Ang nagpanawagan Michelle Sancho sang Purok Pine Tree Barangay Bata diri sa siyudad sang Bacolod. Ginapanawagan kay Roland Rubio dira sa Purok Pagidait 6A Barangay Handumanan, Bacolod City. Palag magkadto sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod sa Gilayon bago datuman na gid ka importante. Sa liwat Roland Rubio sa Purok Pagidait 6A Barangay Handumanan, Bacolod City. Palag magkadto sa Public Attorney's
Office sa Hall of Justice sang Bacolod sa Gilayon magodatuman ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kag nakakilala kay Roland Rubio palog lang pahibalo sa iya angot sa sining panawagan o kon sa iyang pamilya o kon kakilala dara sa barangay Handumanan. Ang nagapanawagan Attorney Tricia May Castillo sang Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan man sa kay Mirna Villanueva sang Barangay Dos Hermanas, Talisay City, Negros Occidental, palagmagkadto sa Public Attorney's Office o kon manawag sa numero 034-431-3678 o kon sa cellphone number 0963-618-0824 0963-618-0824 bango datuman gid ka importante. Sa sinuman nga nakabati kag nakakilala kay Mirna Villanueva dira sa Barangay Dos Hermanas, Talisay City, palog lang pahibalo kon palinton sa iya sang sining panawagan. Ang nagapanawagan Attorney Cindy Delphine, Public Attorney 2 sa Public Attorney's Office sang siyudad sang Bacolod. Ginapanawagan sa liwat sa mga ginikanan sang bata nga lalaki nga ginbilin ninyo dira sa Purok Mahinang Panon, Barangay 23, Bacolod City sa nagabatigayon sila sang ilang fiesta sang Disyembre 30 tuig 2016. Disyembre 30 tuig 2016 nakita ini siya sang mga residente sang Purok Mahinang Panon, Barangay 23 nga nagapungko siya sa higad sa kilid sang stage alaunang takna sa kaagahon. Tungod gaway sang sinuman nga nagclaim sang sining bata ara siya subong sa paghinakop sang isa ka individual dara sa may banwa sang hinubaan sa Southern Negros. Gani ang Department of Social Services and Development sa Bacolod nagpanawagan sa ginikanan sang sining baby boy nga ginbilin ninyo lapit 10 years na ang nakaligad dira sa Purok Mahinang Panon, Barangay 23, Bacolod City, palog mag-contact sa Department of Social Services and Development sa Bacolod bango datuman gid ka importante. Pwede nga maggatawag sa cellphone number 0915-520-0223 0915-520-0223. Palog lang pangitaon si Christine May Drayas, Social Welfare Officer 2. Christine May Drayas, Social Welfare Officer 2 sa Department of Social Services and Development. Ginapanawagan kay Edmer Gulmatico sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Bacolod City. Edmer Gulmatico sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Bacolod City. Junjun Pabuaya kag Bobby Chavez. Junjun Pabuaya kag Bobby Chavez sa Purok Maninihon, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Joven Casabuena sa Totong 4, Barangay Felisa, Bacolod City. Kag Nelisa Agudelo sa Purok Kawayanan 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Palihog magkadto sa gilayon sa Public Attorney's Office sang Bacolod bangod tuman ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kag nakakilala sa mga natungdan palihog lang pahibalo sa ila angot sa sining panawagan. Ang nagapanawagan Attorney Daryl Shane Nardo sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. 42 minutos na kaligada sa tak ng alas 10 sa muyatong aton nga mga hot panawagan sa sining oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, siyudad sang Iloilo.
gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate. Number 1! Basta Radio Bongo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang ala-ala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito ulit kami upang magpasalamat sa inyong lahat
sa patuloy na pagsuporta o pagsubaybay sa lahat ng drama na ginagawa namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inihahandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang karugtong ng naisadulang sulat sa rekwerdo ni Elias na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Elias. I have loved you more than I could. Sinundan kita kaninang lumabas ka sa kwarto niyo, Nene. Parang umiiyak ka. Pinagalitan ako ni tatay. Pati sila Ate Isabel at Ate Lilibeth. Yung ate mong may asawa na at si Ate Lilibet na matandang dalaga? Oo. Nag-uusap daw sina tatay at Ama Armando. Nalaman daw ni tatay na may relasyon na tayo. Ano? Pinagbawalan na ako ni tatay. Ayaw ka na para sa akin. Sinulsulan daw siya ni na Ate Isabel at Ate Lilibeth. Naiinggit yata sila sa akin dahil ako lang nakapagkuleyo sa aming magkakapatid. Posibleng totoo ang sinasabi mo. Sinulsulan nila si tatay. Sayang lang daw ang ginagastos sa pag-aaral ko. Kaya binalaan ako. Patitigilin daw nila ako sa pag-aaral. Kung hindi ako makikipaghiwalay sa iyo. Ano ang desisyon mo? Hindi ko alam. Mahal kita, Elias, pero natatakot ako na baka tuluyan akong patigilan sa pag-aaral kung hindi tayo maghiwalay. Nene, kaya mo ba akong kalimutan? Hindi ko alam. Naguguluhan ako. Pangarap ko makapagtapos ng pag-aaral. Hindi ba't ganon din sa'yo? Oo. Pinagalitan din ako ni Itay patungkol sa pag-aaral na yan. Ang sabi niya, sinasayang ko lang daw ang oras ko at pera. Ano? Hindi ko na siya sinagot. Galit na galit siya. Lalo na kapag lasing. Mabait si tatay sa akin pero natatakot din akong sumuway sa kanya. Sa ibang araw na lang tayo mag-usap, Elias, ha? Mahuli na ako sa klase. Pinauwi ako ni Dosyo. Baka pumunta si Itay sa pantayan at matuklasan niyang wala ako ron. Ay naku, pag-agalitan na naman ako. Elias! Halika! Bakit Dosyong? Ano sasabihin mo? Nakita kitang dumaan kaya... Bakit? Hindi ka ba papasok sa pandayan? Doon sana ako pupunta ngayon. Pero nakita kong lumabas si Nene sa kanilang bahay. Kaya sinundan ko siya hanggang sa Tersena. Talaga? Palagi ka na talagang in love sa kanya. In love kang talaga. Bakit hindi mo pa kasi pakasalan para ganahan ka magtrabaho? Loko ka talaga, Dosyo. Oo. Mas maganda raw kung maaga kang mag-asawa para makita mo ang paglaki ng mga anak mo. At makapagpahinga ka na bago ka tuluyang manghina. Gusto nga ni Nene na makapag-aral Pero may problema. Nalaman ni Ate Isabel at ni Ate Lilibet na may relasyon na kami. Ay nako, maagang nag-asawa si Isabel. Samantalang dalagang matanda naman si Lilibet. Alam mo, sinulsulan daw nila ang mga magulang ni Nene na patitigilin na siya sa pag-aaral. Ay, inggit lang yun. Kapag pinatigil siya sa pag-aaral, o di, pagkakasalan mo na, ano pang ginagawa mo?
Oh, ako yatang tinitira mo Loko ka. Ang akala mo yata. Mang Armando, maga yatang inom niyo Hindi naman, pero napayanom ako. Kasi tinukso ko ni Usting Ay nako. Siya bang gusto niyong patamaan? Makakarating sa kanya ang sinasabi mo. At lalo mo ka nang alam mo na. Siyang magagalit sa'yo. Kung maayos lang sana ang ugali ni Mang Usting, ay hindi siya pabago-bago. Pero wala. Kasi pag nalasing, ay nako, iba rin ang ugali niya. Na nga tinutokso niya ako. Dahil kay Elias. Ayaw daw ni Usting si Elias para sa anak niya. Ano pang magagawa niya? Kung magkaibigan yung dalawa. Pagod na naman ako. Ano ba naman si Itay? Madaling araw pa lang Nakainom na naman. Mabuti naman at nandito ka na sa pandayan, Elias. Kung hindi lang talagang pagbabalingan kita ng galit ko. Bakit naman po, Itay? Ano po bang kasalanan ko sa inyo? Alam mo ba? Sinabi sa akin ni Usting ang tungkol sa inyo ni Nene. At ayaw niya. Hayaw ka niya para sa anak niya. Ano po? Pare-pareho lang naman tayong mahirap Bakit hindi ka niya matanggap? Nakausap ko na po si Nene tungkol sa bagay na yan, Itay. Sinulusulan daw ni Ate Isabel at ni Ate Lilibet na patigilin na lang po siya sa pag-aaral. At ano naman? Sa tingin ko, inggit lang daw yun lalo na yung si Lilibet na yan. Gusto niya yatang magaya sa kanya na magiging matandang dalaga. Di bali na. Kung ayaw kanila para kay Nene, si Lilibet na lang ang pakasalan mo para hindi na siya maging matandang dalaga. Ano ba naman si Itay? Kung ano-ano ang pinagsasabi. Lasing na naman kasi. Ano bang ginagawa mo, Elias? Galing ka pa sa bukid na nakatulong o tumulong sa pag-aani. Ayan. Medyo madilim pa pero nandito ka na sa pandayan. Bakit? Hindi mo ba sinabi na pupunta ka rito? Ititigil ko na ito mamaya, Dosyong. Kasi marami naman kaming gagawin sa pandayan ngayong linggo. Tuloy-tuloy ang trabaho kahit linggo. Mag-iingat ka. Hindi mo ba iniisip na baka ayaw ni Mang Usting sa'yo? Natatakot ka pang magpakita sa kanya? Di ko na alam ang gagawin ko. Si Lilibet na lang kaya ang ligawan mo? Joke lang. Siya bang kinakatakutan mo? Galit daw yun Nagalit daw siya dahil sa matandang dalagang kapatid ni Mang Usting, yung auntie niya. Nakatira yata sa kapitbahay nila Si Aling Tiling. Yung kapitbahay ni Ate Lilibet. Sinabi niya sa sarili daw niya, okay lang ba na makipagkapitbahay kayo? Baka anong masasabi mo? Kung gusto mo, kasama mo si Nene sa paglabas.
Ako ang nakakalam. Oh, akong bahala kay Mang Usting. Lasinggo yun. Ay, iniisip ko lang si Nene. Baka ayaw niyang pasyalan ko siya. Ay nako, Ilyas. Kung mahal mo si Nene, ay naku, gawin mo lahat para kang hindi ka lalaki. Kung talagang mahal mo siya, puntahan mo, patunayan mo. Ipakita mo na may tapang ka. Oh. Makikita mo rin. Pero pupunta ako mamaya sa Tersena para uminom. Ay nako, mag-ingat ka. Maaga akong pupunta sa Pandayan. O ikaw, sige. Mag-focus ka muna sa trabaho mo. Huwag ka muna manligaw. Hindi ka rin dapat maging matanda. Sayang pagkagwapo mo. Oh. Ang dilim naman ng madilim na. Kakauwi mo pa lang, Dede. Talagang ganitong oras ako umuwi. Gabi na kasi. Kasama ko umuwi si nanay. Mabuti kong ganyan. At nanariyan ka na. Siya nga pala, kinausap ko ang tatay mo kaninang umaga tungkol sa inyo ni Elias. Nakapag-usap na rin kami ni Elias kaninang umaga. At ano naman ang napagkasunduan nyo? Wala pa pong malinaw. Sina Ate Isabel at Ate Lilibet pa rin ang problema ko. Wala na bang paraan? Ikaw lang ang makakapagtapos ng koleyo. Lalo na kay Lilibet dahil matandang dalaga yun eh. Tumutulong naman si Auntie Tiling. Kaya nandito ako. Sige, alam kong pagbibigyan ako ni tatay pero mahigpit siya sa akin. Ayaw daw nilang pahintulutan si Elias dahil hindi daw siya nakapagtapos ng koleyo. Elias, ikaw pala. Nagulat ako kanina na may sumusunod sa akin. Dinalaw ako ni Dosyong sa Pandayan kaninang hapon. Pero hindi na siya sumama sa akin para mamasyal at kausapin ng itay mo. Ano? Pero sinabi ko sa kanya na ikaw ang dahilan kung bakit ako pupunta rito. Maunawaan mo sana. Kung pwede, hindi mo na tayo magkita. Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya. Kasi hindi ko na kayang hindi kita makita. Gusto ko lang na pasyalan ka. Elias. Alam mo, matagal na rin akong naghihintay dito. Hanggang nakita kitang lumabas. Kaya sinundan na kita. Pumunta ako para kumuha ng papel ko. O sige, maghintay na lang ako kay tatay. Pero sandali lang. Ano ba? Bitawan mo ako. May gusto lang akong itanong sa'yo, Nene. Mahal mo pa ba ako? Oo, mahal na kita. Kung ganun, magtanan na lang tayo. Ano? Ano ba ka? Ipakita mo lang na hindi tayo basta-basta makikita. Nene, mahal na mahal kita. Ano ba, Elias? Bitiwan mo ako. May makakita sa atin. Ay nako. Sunod-sunod ang pagtilaok ng manok. Ay nako. Napasarap ang tulog ko. Ano bang... Ano bang oras na dapat nasa Pandayan ka na. Ano bang ginagawa mo? Sige po. Alis na po ako. Magkakapi lang ako, itay. Kung hindi mo gagawin ang sinasabi ko, hay nako, marami tayong order, ha?
Kailangan mo tapusin yon. Kung kape lang ang problema, o sige, bibili na lang ako ng termos para makapagkape ka sa pandayan. Itay? Oh. O ano pang hinihintay mo? Oh, magsasalita ka pa. Nako, alam mo sasabihin ko sa iyo ha. Delikado ang relasyon nyo. Ay, Itay, wag po sana kayong magalit. Para rin naman po sa pag-aaral kong ginagawa ko eh. Magsisikap po ako makapag-ipon. Ano ka mo? Anong sinasabi mong aral-aral na yan? Mas maganda pa, magtrabaho ka na lang. Dun sa pandayan, mabubuhay ka naman. Si Itay talaga. Hindi ko maintindihan. Mas maganda. Para hindi na kami maghiwalay ni Nene. Susundin ko na lang sinasabi ni Dosong. Makakasalan ko na lang siya. Hindi kaya magtanan na lang kami. Talagang kakapagod. Ay, ang hirap talaga magpanday. Paano? Hindi naman ako tinutulungan ni Itay. Ang hirap talaga. Paano kaya matatapos ito? Pero ganun naman si Itay. Galit na naman siya. Ako lang naman ang nagtatrabaho dito sa pandayan. Pero kahit ganun pa man, buo pa rin ang respeto ko sa kanya. Imbis na sagutin ko siya. Ay, magtatrabaho na lang ako dito sa pandayan. Dito ko na lang ilalabas ang lahat. Oy, talaga namang masipag ka. Maaga pa lang eh. Magandang pagpipiga mo sa bakal at kahoy Para ito kay Nene at sa pag-aaral ko. Ay, alam mo, masamang loob ko kay Itay. Kasi kinausap ko siya kaninang umaga. Sana payagan niya akong makapagpatuloy sa pag-aaral. Para din sa kinabukasan namin ni Nene. Talaga naman mahal na mahal mo si Nene Oo, Dosong. Sobra-sobra. Kasi natatakot ka pa rin makipagkita sa kanya. Kaya iniipon mo pa ang lakas mo, ano? Makipag-usap ka sa kanya sa dilim, ha? Akong bahala. Ano? Kaya sa dilim, malalaman kung ano ang mangyayari, no? Sabi ko lang yon, joke lang, ikaw naman. Sa totoo lang, hindi ko na mapigilan ang nararamdaman ko sa kanya. Namimiss ko na siya. Oh? Naintindihan mo ng ibig kong sabihin. Oo, maunawaan ko. Ganyan ang tunay na lalaki. Kung mahal mo, hindi ipakita mo. Di ba? Nako. Hindi yun ang dapat iniisip mo yung pag-aaral. Mag-asawa ka na lang. Hindi ko maiwasan na humanga kay Elias kung gaano kanya kamahal, Nene. Yang kagandang mo niyan, naku. Kuya Dosong. Bakit ka nagulat sa akin? Hindi naman ako multo eh. Kanina lumabas si Ate Lilibet. Ay, walang problema yan. Hindi ako makikialam sa kanya. Ako lang makakaalam sa nangyari kay ate mo. Kahit na dalaga pa lang, kaso matanda na sa edad.
Ah, ayo, Oh, pinili niyo ako. kita mo. Napangiti ka pa. Kapag narinig niyo ang aking kapatid. Ay naku, walang problema yan. Pero alam mo, ang laki ng pagkakaiba mo sa ibang dalaga dito sa ating lugar. Masipag ka, maganda ka. Oh, siya nga pala, kumusta naman pag-aaral mo? Mabuti naman. Hindi na mamalayan ang paglipas ng mga araw. Malapit nang matapos ang semestreng ito. Mas lalo pang lumakas ang ulan. Kanina pa ako nandito. Parang di na yata titigil ang ulan na to. Oh, ano pang hinihintay mo, Elias? Hindi ka ba pupunta sa pandayan? Itay, malakas po ang ulan. Ano naman kung malakas ang ulan? Okay lang naman sa pandayan na. Makakapagtrabaho ka pa rin. Hindi naman bagyo yan di magpayong ka. Itay, baka hindi po huminto at mabasa po ako sa lakas ng ulan. Ano ka ba naman? Di magpayong ka. Sinabi ko na nga di bale. Pasasaan pa pag kumita ang pandayan, papaayos natin yun. Pabubungan natin ng mas maayos para doon ka na tumira o doon ka manatili kapag umuulan. Kahit hindi ka na umuwi. Lalo na kung ganito ang panahon at makakapagpanday ka pa. Ha? Nakita kong umalis si Itay Usting. Baka matagal pa siyang bumalik. Kahit sandali lang. Sana magkita kami. Si Nene. Makakasalubong ko. Elias, anong ginagawa mo dito? Nakita kong umalis ang itay mo. Ilang araw na rin hindi kita nakita Pumunta ako sa kabahayan, lalo na kanina pa'y umulan. Umalis ka na, baka dumating si tatay. Pinagalitan ako ni Ate Lilibes. Bakit naman? Ako ba ang dahilan? Kinuwento kasi ni tatay na huminto mo na ako sa semestreng ito. Umiyak ako at nakikiusap. Kaya dumating si Ate Lilibes. Pinagalitan niya ako. At umiyak ka na naman? Hindi ba dapat? Hindi nagtatampo ang kapatid ko na hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Mahihirapan si tatay sa gastos ko sa pag-aaral. Kaya umiiyak ako. Mga kaibigan, abangan bukas ang karugtong ng naisadulang kwento sa buhay o sa rekwerdo ni Elias na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. I will stay.
Bombo Radio Bacolod.